Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa oras nga. Okay, dahil ang get Bombo Kim, no? Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan, dirigid lamang sa Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. So maayong hapon kid ha sa ato niya mga kauturan sa liwat. Adlaw kita iya mga kabinansang Domingo, pet sa 9 kita sa bulan sang Enero, tuig 2022. Grabe. Second Sunday na subong para sa bulan sang Enero sa mga kauturan takag sa ato ni mga kabombo. Kag sa gihapon, ako ang inyo, alagad Bombo Ansindol Sorilia. Hope din naman ninyo kami no tob-tob. Last stress ang tak na subong nga hapon sa pagdiscuss na naman sa ipilaiyak ang mga tupiko legal, problema legal sa ato nga mga kauturan nga. Dugan na ni sila may mga concerns sila, no? Mga legal concerns na problema, no? Somehow, iba na naghalin pa niya sang 2021. Until now, unfortunately, wala ma-resolve. Sige. Kung mga concerns ka mo, may luyag ka mo pangayuan sang legal opinion, feel free, no? Sa aton yung mga kabombo, pwede niya ipalabot si sa amon. Pwede ka maka-comment sa aton sa comment section naton sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa ongoing naton nga Facebook Live. So kung hindi nyo kami makita sa Facebook, try nyo sa YouTube, no? Bombo Kim, sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. So pwede get dira, no? Sige, check nato na dugay-dugay, no? Sa mga subscribers man naton sa YouTube. Pero sa subong iya nga hapon, iyari ang aton iyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniagda, no? Hatagan ta siya sa nga ligwa nga makapanamyaw sa aton subong yang hapon diri sa aton nga pagpangalagad. Attorney, maayong hapon. Maayong hapon na sa imong bubuan kag sa aton pagpalamati sa imong programa sa Bombo Radio, ilabi na gining Duralex Sedlex. Maayong hapon. Kaliwat ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Taniagda, handa na mag-alagad sa inyo. Yes, Attorney. No? Sa liwat mayong hapon sa imo, Attorney, sa managapamati sa aton sa 630 kHz, sa inyong tinatag sa mga radio dial. So, kung di malabot sa 630 kHz sa Facebook. So, luwas sa Facebook, pwede ka mo makacheck sa aton sa YouTube. Kay live man kita. No? So, isearch nyo lang ang Bombo Radio Bacolod. You can catch us sa Bombo Radio Bacolod sa aton iyang sa YouTube naman naton. No? Diri sa aton iyang pangalagad. No? So, live kita subong, may pangalan Duralex Sedlex. So may naga-red nga live now. So pwede gid ka mo dira makatan-aw, no? So pwede ka mo maka-chat diri, no, sa YouTube account naton sa Duralex Sedlex, no, diri sa Bombo Radio Bacolod. Okay, Attorney, subong yang hapon. Nambal ko na gani. Kung isa may mga problema nga halin pa sang 2021, ginabit-bit naton sa 2022. Especially ining Attorney ang utang, no? May it be small or dako, syempre sa kalibutan, no, diri sa aton kung nag-exist kita, mayara gid ang ginatawag nga utang, Attorney Taniagda. Kung mayara ka, ari Attorney, kung di ba medyo damo ni ugtas, mayara ka sulukton, mayara nakautang sa imo, Attorney, sang 2021 nga nag 2022 na baway gyapon gabayad.
anong ma-advise mo sini sang nag-utang attorney sa kagsang sa nagpautang attorney Tanyada? Sa nagapautang, para nga pinatawag bala naton nga ma-default ang nag-utang sa imo, kinanglan nga mapadala kagid siyang demand letter. Okay. For example, ikaw bumbuan nakautang sa akon, sila ikaw nga bayaran nimo ini sa December 31, 2021, wala nagabayad. Why nakabayad? Kung hindi ako mag-demand sa imo, hindi ka pa masalinga default. Okay. So kinanglan tungod nga wala ka kabayad, mapadala na ako na sa demand letter. Okay. Okay, ang silisang lahi, demand letter, verbal o kung written. Pero mas maayo gid nga written. Kaya nga di mangita ka pa kung ano pang testigos, pero kung may written, permado, kag kinanglan mapaton gid sang amo nga nag-utang mo. Okay. So meaning, attorney, like for instance, ang sitwasyon bala, attorney, let's say, may nag-utang, attorney Tanyada, tapos, nagpautang siya, let's say, sa balor nga 20,000 pesos. Wala man kasulatan kay tungod nga kilalahay, no? So, and then, sang ginasukot niya, hasta subong nga nagbag-ong tuig na, wala gihapon nagabayad, attorney. Anong maayo niya nga himuon? Kaya siyempre, una, nag-trust siya or nagsalig siya, kay manti mag-abyanay man sila nga duwa mo, diba? Ang trust ba lang nga ginatawag, attorney? Kali yan, nalabutan na sang bagong tuig, way gabayad. Anong iya himuon? Anong ma-advise mo sa ni attorney sa nagapangayo sa aton sang advice? Kung ikaw ang inutangan, wala ka bisan anong wala kasing kasulatan, kaysa din sang lahi, hindi inaamo. Ay kung ikaw may transaction, 500 or above, kinahanglan nga isulat gid. Bisan sa bansel lang sa sigarilyo, basta iya nga gin kilala nga nag-utang siya sa imo sang amo na nga kantidad. Kung 500 lang kag wala ka abot 500, pwede man lang na yan nimo yang nga may verbal. Pero kung sobra sa 500, dapat gid nga may kasulatan. Okay. Para nga ikaw may ebidensya nga siya nakautang simo. Kayo panginwala na hindi ka man makakadto sa korte kag mas lingi akusar ko siya. Kay may utang sa sakon nga 20,000. Wala ako ginbayran. Di masiling diin ang imo nga ebidensya nga nakautang ini si A sa imo. Di wala kay pakita. Kaya masiling ang korte nagmando ang lahi nga kung ikaw may transaction nga 500 o sobra, 500 pesos sobra, dapat may kasulatan gate kumpan. Bombo Kim, na isla niya Bombo Kim ang pangalan. Okay, sige. So meaning, una best, foul na nga daan, attorney, kay ang ginahambal lang nga, kung abyanay lang. Pero, once nga it involves na sang, let's say, nagpahulam ka na kwarta, maski nag-abyanay pa ka mo, kinahanglan, maski sa papel lang, maski hindi na siya notarized kung ano, attorney, pero you put it into writing, gidya, attorney. Yes, that's correct, Bombuan. Okay. No rason, amo ina ang mando sang lahi. Para nga balido ang imo nga pagpautang, kung hindi siya makabayad, hindi mo siya maksukot sa korte, kinanglan gid nga may kasulatan ka mo. Gani man. So amugid na dapat number 1 no nga panumdumon naton kay ti basi magnada kung hindi na siya karong magbayad sa imo ti 20,000 is 20,000, especially abi kun hindi man gid na amo ka na kadamo sang kwarta, attorney, tapos kinahanglan mo, paano mo masakot sa iya? Abi karon niya mambal siya yang naging pautangan mo, bahala na dang friendship, basta tiway ko ibayad do mo sinabla, attorney. Pero attorney, may way pa siya. I mean, paano niya sukton? Pwede siya makasulat na demand letter nga amo sina. Paano, attorney, nga makumpel man tong isa nga magbayad?
masulat sa isang kasulatan nga ginakumpirma sa nagutang sa iya eh. Okay. May sa kasulatan nga Ga-acknowledge. ginakumpirma ka ginabaton o gina-acknowledge sa amo iya nga nagutang nga may ara sa existing nga utang kag dapat Oo. pirmahan man ina gyapon sa nagutang sa iya. Aha. So now, attorney, ma-proceed naman ta sa may kasulatan. Let's say, ano ni bala, sa mga lending na ni bala yung may mga, di ba, kung sa mga lending company, si attorney, permahan mo, gid na mo, may mga kasulatan, gid na siya. So, let's say, Abby, for example, nag-utang ka dira. And now, wala kay bayad, pero consistently ginasukot ka. Hasta subong nga 2022, nadala mo pa na. And syempre, attorney, kabalo ko sa mga nag-utang, may mga anxiety man ni sila. Kaya syempre, nangutang sila, tapos way sila ibayad, tapos ginasukot sila. Ginakulbaan man sila. Kahit may kasulatan. Sa ila naman yung part, attorney, nga, wala ka inhugbayad gali, no? Because ang pandemic man, let's say nadulaan trabaho ang isa sa ang bana mo or ang asawa mo, mapreso ka, attorney. For the sake of discussion, attorney, ha? Kung wala kay isang source of income, maampo ka lang sa ginutangan mo eh. Pero kung may propriedad ikaw, bisan wala sa kasangkita, kasi ikaw na kinagbayad, di magsampas ang kaso, iyang ginutangan nimo, kag magdaog sa kaso, ang imo mga propriedad ang iyang akwaon. Amo na ang konsekwensya kung ikaw nag-utang kag hindi ikaw makabayad, Kag hindi kag makabayad. nagmanda ang sa korte ang nagpautang simo. But as long as, attorney, nga you have this intention to pay, apisar pabi nga way kagabayad, pero nagaampo kagambal nga, ti sa amo ko ni bayran, hindi man na siya mga, amo na lang ginabal nila, attorney, amo insakto na, di ba, gina-discuss mo man nga, why man may nagkakapriso sa utang, basta gina-acknowledge mo, kag you have that intention to pay. Wala sing may na preso sa utang tungod kay ginmando ina sang aton nga konstitusyon. Aha. Klaro gina nga ginamando sa konstitusyon nga wala sang may mapriso sa utang. Oo. Pero imo gina siya nga bayaran. Mhm. Amoy na nga nagamando gidang lahi nga kung may transaction ka o utang man ako nanong nga transaction, kinanglan may kasulatan gid kung ang kantidad 500 and above mo. Oo. So, amo na, no? Pero ti syempre, kung nag-utang ka, may responsibility ka. So, dapat ya, kahit ginutang mo na, bayad ka gidya, attorney. Yes, dapat mabayaran nimo kag kung may kasulatan, may legal obligation ikaw. Oo. Pero kung wala kasulatan, iya mo ginasilingaton nga moral obligation, ang imo na lang na konsensya ang magsugit sa imo nga imo na siya bayaran ang imo nga ginutang Oo. Before we proceed further sa mga online naman nga utang kay damo gid ni subong attorney nga kabiktima. Ang inipagid bala usual ni siya because few days ago may nagsaka diri sa aton sa Bomboga pa isang legal advice attorney. Ano siya, pensioner siya, no? And then, unfortunately, naprenda yung iyang pension. De blaga katabo na siya, attorney. Kalabanan gid. And then, nagareklamo siya kay hasta ang iyang 13th month pay, ginkuha. Attorney tanya, dati ahambal niya, tinga kwaon abik, kay 13th month ko na. Ang iya yan, namin niya may utang pa siya, pero dapat, dito ya siya sa monthly, kagasulod, hindi sa 13th month. Insakto ng punto niya, attorney. Depende sa iya nga ginpirmahan. Okay. Kay man, usually, kung mag-utang ka sa lending, ang imo nga collateral or imo security, ang imo nga monthly pension, Oo. depende na kung anong kasulatan ng pirmahan nyo. Okay. Kung mag-select niya ang inyong naging pirmahan nga ang tanan nga imo benepisyo halin sa imo nga pensyon, pati Okay. ang imo commitment, pati ang imo nga bonus, Oo. pati ang imo nga increase diraya, kwaon tanan sang lending, Right, di kagid. amo na siya ang binding inang imo gitpirmahan. Oo. So kung ikaw nag-utang sa lending, ibutang nimo ya nga ang imo na nga monthly regular pension ang imo ibayad. Aha.
ang mga benepisyo other than imo nga regular ka pension pareha sabi sa 13th month Oo. or may bonus or Mhm. additional nimo yang nga pension Mhm. hindi na ipag-indra sa pagbayad sa imo nga utang pwede man lang ina iya bumbuan Oo. pagabutan sa inyo nga kontrata. Oo. So, meaning, dapat kabalo ka gid attorney no kung nagautang ka. Kay manti, ang ginatanaw dito, kulang ang, sa collateral niya bala, kulang ang monthly pension niya sa ginutang niya. So, it could be nga dira ginkuha sa 13th month ya, attorney. Hindi na makakuha ang lending, hindi makasiling ang lending nga ang iya nga monthly pension kulang sa iya nga ginabayad nga utang tungod kay dira sa kontrata nakabutang na nangadaan nga hatagan sa singa amo nga kantidad kag ina siya pagabayaran sa installment tuno sa iya nga pension. Oh. So ang kwenta dira bumbuan hindi iya makaklaim ang lending nga kulang ang ginabayad yung installment Oo. sa pension. Oo. So, amo man to gani. So, Kung ano ang dapat, nakasulat sila sa kontrata, dapat mo na ang sundon mo pa. i-verify niya gid sa contract, attorney. Yes, Oo. amo na nga ang mga mangungutang klabanan gani may klabanan pensyonado, klabanan sila mga senior citizen na. Oo. Ang iban mapirma lang siling nila kay hindi na sila kakita ng pirmanan nila, wala nila basa kay hindi niya makita. Oo. Ang iba naman ginapapirma nga hindi gani kabalo magbasa English. Oo. Kasi Kasubo kabalo na. magbasa English pero hindi nakaintindi naman kung ano ginaangkot sing ganon. Oo. Ilabi na gid nga sa kontrata sa pangutang klabanan da may mga Oo. terminolohiya nga ining legal. Oo. So ang ako ni advice sa pangungutang ilabi na gid sa lending Oo. inyo gid usisaon. Kung hindi ka mo kaintindi, hindi ka mo anay magpirma. Oo. Ang inyong ibuon, makita nyo anay sa nakaintindi kung ano ang nakabutang sa amo ya nga kontrata. Oo. Kay kalabanan ni attorney no, ang mga nagaprenda nga supposedly kung ara ka na, retired ka na, do medyo relax ka na, ugaling siguro sugo sang kapigaduhon sa gyapon, kinanglan nila nga magprenda sang ilang nga pension, no, attorney Tanyada. So, damo gina nagakatabo sina, no. And we'll now proceed, attorney, sa utang via online. Subong damo gina nagareklamo, attorney Tanyada, because asa sa online, subong attorney, pwede ka nakapangutang. And ang nagkakatabo gali, attorney, because there was this one case, no, nga ang iya nga pangalan ginahambal nga ang pangalan niya ginsend, attorney, may ara bala sang text message nga ginpalapta nga ang iya pangalan ginpang send sa mga kung sino-sino daw mga tao, mga friends man sining ano nga nang beware sining nga tawo si amuni kay scammer ni siya, kay amuni why ni siya ga bayad, hindi na namon siya malocate, why siya ga bayad sang supposedly utang niya. And sang gin-verify, attorney, sa sining nga tawo, tinagahambal siya nga ay grabe na sila gali ka sa ano bala taas nga manukot, hindi na tuod amo na syempre gin-deny to. Pero pag amo sina bala, attorney, nga kung ikaw abi may utang ka tapos ipalapta sa kung sino lang tong mga kilala mo, kung sino tong ginpangsendan, I mean ano na siya, attorney, nang may insakto na siya, attorney Tanyada. Depende na sa katuyuan sang pagpalapta sa Oo. imong ngalan. Oo. Pero kung ina nga pagpalapta sa imong ngalan may upod nga malisya, pwede na siya nimo yang makasuhan ng tao nga nagpalapta sa cybercrime. Oral defamation or libel depende sa Oo. nature sang sang action. Makasuhan mo na siya sang oral defamation kung ang iya tinutuyo iya pakahuyan ka. Oo. Kay man ang oral defamation or libel, pwede ikaw madibanda bisan ang imo ginahambal tuod, pero ang imo iya nga katuyuan ang mga pakahuyan Yes. ng isa ka tao, Oo. you are liable under the law sa libel or oral defamation as the case may be.
While it's Nagkaroon, yeah. because may bag-o kita nga lahi, Mm. ining cybercrime, Oo. di mas madalom-dalom gamay or mapurupugat gamay ang penalidad sang mga oral defamation or libel under the Mm. cyber law. While it's true, attorney, nga ining tawo nga ni may utang, pero hindi naman na iya dapat mangin rason nga iakusar mo siya nga scammer or pakahuyan mo siya sa pamaagi nga ipang-send mong pangalan niya sa kung sa kay sino-sino. Yes, Insakto. kung muna sa kay sino-sino magpadala, meaning to say, ang imo katuyuan nga pakahuyan. Pakahuyan siya. Ang nag-utang mo nga wala nakabayad sa imo. Oo. So, kay kadamo na nasubong attorney, no, mangin sa online, damo, grabe nga mga offers, attorney. So, mag-abot sa punto, may mga kauturan kita nga makagatgid. Especially kung dasig ang approval, kinanglano na nilang amo ni abi nga kantidad, attorney Tanyada. So, maybe attorney, lastly, anong mensahe mo nga gusto ipalabot, attorney? Sa mga kauturan, based aton topic, subong. Ang ako din nga advice sa mga online, halong kamo. Kay karon nga mga panahon, syado ka delikado, karisgo kayo mag-transaction ka sa online. Kay bisan gani nang ilang nga mga banking online kung sa isa, Oo. while ang bangko masaligan, pero damo sa mga hacker sa buwan. That's right. So kinanglan iya, parehas na. Ako, biktimawan ko. Oo. Nag-order ko online, ang nag-abot ba, Ay tuod. hindi mag-function. Hindi ma-function. Anay gitawagan kong supplier, siling, kwaon nila, propila pa kabulan. Oo. So, dako kayo na perwisyo. Nga, pwede man lang tayo kabakal niya, personal niya, Correct. kanamo na sinabaligyan nila. Insakto, kid. Oo. Manong masonson. Maayo gani kung COD tane. Bisan COD, delikado ng Japon. Kaya nga, hindi mo mabukad. Nga, hindi ka man Japon allowed magbukas sa Bukad. produkto Correct. nga imo kinorder. Correct. Kailangan bayaran mo gitanay pag-o ni bubuksan. Yes, that's right. Ang mga natabo sa akon. Oo. Amo na nga hindi na ko yung mag-order online. Sa Oo. ano pa na nga propaganda nila, it's because kabudlay kayo bomba. That's right, attorney. Kay, na bala ako, kis, ano lang mga ma-add to cart ka online. Nag-aabot ba rin sa punto nga, way untat lang pang add to cart mo, syempre, expenses mo, ang imo nga, gasto, puwerte man. So, why not? Pwede mo mula na siya mabakal sa gwa. Siguro nag-uso ni siya, attorney, especially sang tinalikdan nga, nag-lockdown kita, no? Hindi, sa bagay, hindi, why man gyapon mobility, no? So, meaning, why gidya rason nga, sige kita pa makal online, attorney? Yes, pero ako yung siling ko halong lang kamo. Kay may arag siguro yung mga legit yung mga online, may aragit man yung mga scam. Kay matisa ko yung kakwan, may experience itong sa akon. Kaya nag-online siya ganiya kwan, online itong iyang credit card. Nag-online siya using her credit card. Ang natabo, may ang iyang kadamo-damo sa transaction sa iyang credit card. Hindi lang amo to ang particular transaction pero sunod-sunod. May mga transaksyon nga wala yung gani kabalo kundi ito. Kaya mo na problema da, kung gagamit ka credit card ko, maghalong kagit. That's right. Tsakto, gid, attorney. No, we have to be very careful, gid. Anyway, Attorney Tanyada, thank you so much for your time. Sa subong naman, attorney. Yes, thank you so much man bubuan sa atong tikpalamati nga 2022 na nagasunod gyapon sila sa imong nga programa bubuan. Yes, salamat, gid. Salamat, gid, attorney. Sir Ed. Figueroa, mayong hapon. Sa kay Philip, sa Joseph, sa San Enrique, mayong hapon. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvic Tanyada, nagasaling, good afternoon and God bless. Basta radyo, Bombo. Okay, sige, salamat, gid, sa aton iyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. So, we hope nga madamo man kita sa mga na-learn, especially sa topic naton with Attorney Tanyada sa subong nga 2022, no, kung ano tong mga somehow medyo hindi man nami for sa aton sa 2021 ibilin ta na to, no, lainon ta na for 2022, no, especially it could be nga sa utang man na or sa ato man nga way of life, no, sa gawi naton kay di bala every tagsa ka 20 tagsa ka bag-o magbag-ong tuig bombom
Kim, no, sa aton nga mga kabombo, mayara man kita na sige natawag nga New Year's resolution. Anong akong dapat baguhon? Dapat amo na. Gani ba naton yung mga kauturan tinawag nga ate do kakada tuig naman lang ini, no? Pero sige lang, let's try, no, until nga somehow may ma-learn kita sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Di ba? Let's try harder naman para sa subong iya nga tuig nga do hindi ito naman pakta ng aton iya nga sitwasyon, no? Pero hindi kita magpatis ang lockdown, ha. Negative na siya, so hindi hindi na matabo sa aton diri sa why na sa aton diri sa Bacolod. I'm not saying nga hindi matabo, no, pa hindi ta kabalo kung ano in the future, pero sa subong niya wala sang kamatuoran na siya. Kabalo kay hindi kita magpati na sa mga nagapatalang nga mga impormasyon kag mga balita. Pamati ka mo sa bombo kay nilihit mo ning balita, no, sa mga kauturan natin. Okay? Sige, why naman kita nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Lianizil Minato. Sige hapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dulsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko, may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1.
Nagbalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. We all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, kag bugos kalibutan nga sarang malabutan sang aton programa. Yari na liwat nagapangalagad ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sang aton nga problema tuhoy sa ginabatsag o sa aton nga ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Inisarang mabatian sa 630 kHz ang frequency sa lilisuan sang inyo nga mga radyo kag sarang man makitaan sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod kag sarang pagmatan-aw sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kamusta ang aton nga Domingo mga kabombo? So simba na ang tanan, no? So happy and a blessed Sunday gid sa aton nga tanan. So subong nga hapon, no, ginaabi-abi ginaton dira ang tanan nga tumalanaw sa diin ka man subong kag kung anho man ang imo dira nga ginaobra. So maayong hapon dira, no, sa Cabancalan City, especimente sa barangay Magbalyo, Purok Gamao, sa tanan nga amon dira nga pamilya kag kasubong man sa mga pumuluyo sa nga Purok Gamao, Erabon family kag Villarosa family. Maayong hapon sa aton nga tanan. Subong isa naman ka mabinuligon nga tupiko ang aton nga pagadiskusyonan mga kabombo, no? Kung ano bala ang epekto sini sa nga pagadiskusyonan naton nga tupiko, spesimente, no? Ang positive parenting. Kung ano kadako ang impact sa nga positive parenting sa mental health kag physical health sang mga kabataan. Subong, mas maintindihan ta ini kag mas manami ini nga tupiko kung mangin kaupod nato, no, ang isa sa mga eksperto na hanungod sa aton subong nga pagadiskusyonan. So wala sang liwat nga mangin kaupod naton, isa ka Master of Arts in Education with a concentration in Psychology and Guidance, a Doctor of Philosophy in Psychology. Wala na sang iba ng aton nga guwapa, no, kaga passionate gan nga doktor, si Dr. Lisa Ana Marte Gayoles. Doc, maayong hapon. Kamusta ang aton nga Domingo, Doc? Hello, good afternoon. So, I hope na ang aton signal subong okay. Unlike to sang December na nagaulan. So, good afternoon again. It's very nice. Again, thank you sa kay Bombo Liani. Nag-invite niya naman ako na mag-talk kita sang aton na topic na positive parenting.
So again, I hope na may learn ka mo sa aton na topic this afternoon. And so I give again the floor to Bombolyani to start our discussion. Doc, no? So, ini ang positive parenting subong is mahambal ginaton nga kadako sinisang role, no? Sa kabuhi sang mga kabataan sa subong, Doc. So, ini ang positive parenting gani, Doc, no? Una-una, gid, aton sini Doc pagatalakayon kung ano bala maghambal kita nga positive parenting. So, isa-isa ho naton kung ano ang buot silinong sang positive, kag ano man ang buot silingon sinisang parenting, Doc, Lisa? Okay, so ma-start kita sa kung ano ang parenting. Kaya siyempre, I mean, masugod naman lang talk about positive parenting. Sugod kita anay kung ano ang parenting. So when we talk about parenting, ano siya? Process. So ano nga process ini siya? Gina-promote naton, kag gina-support ang aton na mga kabataan. Sa ano? Sa ilang nga physical, sa ilang nga emotional, sa ilang nga social, and intellectual nga development. So kung lang tamo naton ang kabilugan gidya sa growth and development sang bata halin sa infancy, halin sa pagkabata niya, hasta sa mag-adult siya. And tatlo ni ang aton, pag maghambal ta anay isang parenting, tatlo ni ang goals naton nga naga-parenting kita. So ang mga goals ni is kailangan number 1 is ma-make sure naton na ang ato mga kabataan healthy kag safe sila. Yes. So ang ilang nga health kag safety kinanan number 1 man na sa ato na ano ganito na ginapanugdong para sa ato mga kids. And then ano pa gid gina-preparar naton ang mga kabataan naton na maging productive na mga adults. Okay? Siyempre ang aton gila nga i-expect sila sila mag-grow sila and ma-develop. So kailangan productive sila. And then the third is kung ano ang atong kultura, kailangan i-share taman na sila, especially what ang aton na mga values. It brings to mind nagaano sa akon mind subong ang mga Filipino values naton. Yes. So very important gini ang parenting kay process ni siya. And so ang specific sa mga Filipino na mga parents when maghambal kita parenting, may specific kita sila sa mga Filipinos. So kung ano mga themes, mga tema sa Filipino nga parenting. Okay. Kung Filipino ka, is ang gina-expect sa mga kabataan is that may authority gidya ang mga parents naton. May authority kag may control. And expected na iya ang obedience. Okay? Yes. Next, ang number 2, family cohesion and interdependence. So grabe ang pag-support. So ang gagwa sumong na mga ginapang-share ni Bombolyani ng mga pictures na gaupod ang mga ang parents kag ang ilang mga kabataan. And then the next is for the Filipinos, para sa mga Filipinos, importante gidya ang mga obligation sang aton mga family obligations. So that is what parenting is all about. And so, before that, may ara kapag gusto nga i-clarify before go into positive parenting na ako. Bombolyani. Yes, so Doc, no, ini ang positive parenting gani, no. So gina-define man siya gali as a continual relationship of parents kag asang kabataan man, Doc, which is included gid ang caring, teaching, leading kag communicating, Doc, no, sa pag-provide sini sang ilang kinahanglanon sang kabataan consistently and unconditionally, Doc. Oo. Amo gina ang may mga iban gidya ng mga books na naga-specify gidya nga unconditional. Ang parenting is, ang hambal gani naton, hindi naton mapili kung sino aton na parents. Hindi man ta kapili kung sino ang atong bata. So one thing is kailangan when we love our children, it should be unconditional.
Yes, Doc, kay ang positive parenting isagid ka powerful ways no para ma-raise ang healthy ang kids, Doc. Hindi lamang ang ilang physical health kundi mangina ang mental health nila, Doc. Oo. Amo gina ang very important. Kay kung lang tawon mo gani subong maghambal kita parenting, may ara gina ang mga problem subong like maghambal sang parenting. Ang gasulod na sa ulo nila ay kahapos or else may iba naman ano ina siya, ano na ang parenting. So ang mga parents gani subong tatlo na ka mga problems nila amo na ginahambal nato na ang pinakadako ng mga problems sang mga parents subong ang parenting today ano na sila. Ang iba ng mga parents, so i-share ko lang sa inyo sa inyo tanan ang three biggest problems ang ginatubang subong sa ato na mga parents. Number one is, ang abi nila sa parenting, it is a race. Do contest siya na kailangan na magwa kita victorious. Kita gid ang winner. Amo gina sa iba ng mga parents. So hindi na siya ang sign of success nato. It's not a predictor, rather, of success. Ang pinaka-importante gid sa mga kabataan na ginahambal mo na is what? Relationship sang bata kang ang iyang nga mga parents. Ang number 2 na problem, ang kita na mga parents is kung hindi gani kay termi kita ginambalan, dapat amo ni or else ay dapat hindi amo ni. And then kung hindi nato mahimo, ang isa ka problem is ang mga parents gag-guilty sila kung hindi nila masunod ang ginahambal na mga kailangan kinahanglan amo ni, dapat amo ni, or else mahambal sila hindi dapat amo ni. So it is ang should and the should not. Kung hindi nila mahimo na gag-guilty sila. Yes. So ang ginahambal ko gid sa ila panungdumon nyo, there is a difference. May lain na nga gusto mo ang best para sa bata mo, lain sa gusto mo nga best ang bata mo. So kinahanglan gid na ipaintindigid sa mga parents para hindi sila mag-guilty. Maglain bala ang buot nila. And then the last na especially subong nga COVID-19 pandemic. Termi ko na ginahambal sa mga parents, ang inyong mga expectations base kaman kataas. Yes. So ina siya ang dapat nila i-remember is if masyado ang imo nga expectation, ang effect sina sa bata ano ko sa ginhambal mo coming from ato sa ginhambal mo sa beginning of the segment. Very important ini kay kung masyado kataas ang imo expectations, grabe ang ginatawag naton bala nga hyper-parenting, grabe gid bala ang pagbantay mo sa mga bata mo. Yes. Ang mga bata mo, it becomes negative na naga-cause na sang ila nga depression, naga-cause ang ila anxiety. Kaya siyempre grabe ang stress halin sa ginikanan. So really is kita na mga parents, ang pinaka-importante gid is what? Ara kita para sa ila. Ara kita mag-protect sa ila, mag-guide sa ila, and above all, to love them unconditionally. So amo na siya ang gina-focus ko gid every time na may ara ako nga mga work seminars o mga workshops on parenting. Yes, Doc, no? So, kanami, Doc, kay amo ni balakis, Doc, ang hyper-parenting ginatawag naton. Kikis ako ng tama, bala, Doc, ang kataas, ni isang expectations ng isa ginikanan, no? Ilabi na gid sa mga, may mga estudyante, pabala, Doc, nga kung kikis, mahambal gid naton, Doc, na inchak, nakuha ko ang point kagina, nga maghambal, nga lain ang gusto mo, nga best para sa bata mo kaglain man nga mangin best ang bata mo, which is gakatabo gini sa mga may mga estudyante nga mga kabataan, Doc, nga ara balang gusto nila ang gusto sang isa ka bata lain
kaysa sa gusto nila nga matabo. For example, magpili sang isa ka kurso, Dok, nga makuha ya ang bata niya sang teacher, pero siya ya hindi gusto kay ang gusto ya siya be police. So may ara kong kakisa no nga hindi pagkaintindihanay dira ang bata kag ang ginikanan, Dok. Oo, gid. Oo. And then from ang sa ini na problem, amo na dayon nagwa kung ano ang positive parenting. So, with your permission, masugod na ko hambal kung ano ang positive parenting. So, ang positive parenting sa title, sa ano pa lang sa term niya, positive. So, that means ang gina-expect natin maayo na mga outcome. So, ano ini siya ang positive parenting? Kay ginaano tani siya sa mabutang tani i-introduce ta ang term now nga discipline. Okay. So kung naistorya ta sa positive parenting, ang tawag sina sa iya is positive discipline. Okay? Or gentle guidance. So ang ato naman idea sang ginatawag na disiplina, sometimes lain siya sa ginatundo na sang gusto sa mga experts, especially in mga mental health mga experts. Sometimes lain ang intindiya shall I say, the regular na person, lain ang intindiya sang discipline. So that's why kinahanglan sila itunuan kung ano ang positive parenting. So ang positive parenting is what? Ginatagaan naton guidance ang aton bata. Pero ano na klase guidance? It is loving guidance. Para ang ilang pag-grow nila, pag-develop nila sa tsakto nga paagi. The right path. And it is done positively. Without what? May hambal naton. At so anong namin sini? Ano gidya? Dapat i-treat naton ang mga bata naton even at a very young age. Maski ka bata pa sila sa ila, dapat i-treat gini sila with respect, and there should be no violence. Dapat irespeto sila maski bata pa sila. Dapat walang violence sa balay. Hindi naton sila pakahulian. And then, ang mag-encourage na kita sa ila, dapat lovingly gihapon. And so, ini siya ang positive parenting. Halin ini siya sa theory sa isa ka psychologist. Ang ngalan sa psychologist na ini ay si Alfred Adler. So early pa lang in the 1980s, na-realize na ni Adler how to go about the parenting ang isa ka bata na maging productive siya kung mag-adult na siya. And ang ginhambalyagid is this: ang experiences, kung sang gamay ka, amo ang naga-affect gidya sa aton when we grow old, kung maging adults na kita. And ano ina siyang experience? Ang ginahamba mo na basic needs. So amo giniya ang kinalat, makuha sa isa ka bata. They should be connected. Feel gina nila ya, part gid sila ya sa ila nga family, and significant sila ang ila kabuhi, may purpose dili sa world na ini. So kinahanglan gid sa mga parents ipabat siya ginila sa ilang bata na they are part of the family and they are significant. Ikaw ay isa gid nga may purpose ka gidriya nga na bata ka. Ikinahanglan gid naton sila paintindihan sila, and they should really feel it, mabatsagan gid na dapat nila.
Yes, so Doc, no? Amo gani kagina speaking sang respect ni Doc, no? Ang ginahambal gani permis sa mga ginikana ni ang respect wala ni siya impound kundi ginagain ni. So kung ang parents nagapakita man nga ginarespeto niya ang iya bata at the young age pa lang, so mag-gain gini sang parents man ang respeto sang iya nga bata, Doc. Oo, gid. Ang kay kung lang tawon mo sa ang ginhambal, bago mo lang ginhambal, gasulod din na siya sa mga parenting skills na specific sa positive parenting. Apat ini sila ng mga skills. Number 1 skill is kinahanglan mo i-promote ang positive relationships. Ang tudlo gina sa ako na father, ang papa ko, used to my dad, my father, yes, is a psychiatrist. And ang gintudlo ya ina sa akon sang new parent pa lang ako, always give special time sa imo mga kabataan. Let's say 4 bata mo, each one of them may ara gid na sila sang ila nga special time. Kay ang ini siya nga ang special time, pero may ko ginatudlo ang special time. Kay dira sa special time, ang gina-promote mo da is ang love and respect nga para sa bata mo, nga ang message dira is gaspend ako time sa imo kay palangga ta ikaw. The number 2 na skill na dapat na ang ginatudlo namon diri is dapat i-encourage mo ang desirable behavior. Ano na mean sina? Kinalan ka na mag-deal ka sa imo nga bata. Ang gusto mo nga outcome, ang matabo is ang maayo na batasan ang matun-an nila. Through what? In what way? So, ang pinaka-importante gida is what? Hashtag, words matter. So, ano ang ginahambal mo sa imo nga bata? Kinahanglan positive gidya gihapon. Next is what? Ano ang maghambal kita? Positive parenting. Tudluan mo sila sang new nga ginatawag naton skills and behavior. So ano na mean sina is ang dapat makita na nila si imo. So nagwa na gani ang saying bala nga values are taught. So ang ato na ang value sa isa ka tawo na maging maayo siya is makita iya gid na iya sa iyang mga parents gid. And the last one, ang termini na dira na atong hambal ko bala si imo na do naga-contradict sa pagkaintindi naton sang discipline. Yes. So this one is, it means manage, dapat kabalo ka mag-manage kung nagwaay na sila ga-behave properly. So, ang importante daya is kailanlan ka, may rules kita. Okay? And then, dapat consistent ang mga rules natin. Hindi ya kay, kung maayo siya subong, hala, ihatag kung anong gusto niya ni baby girl natin. Kung mag-ingos-ingos na siya, ay kay nag-good siya, di tagaata. Tapos, pero may ara siya gali sang naging violate siya, may ginubra siya nga sala. Galing doon natabunan sang maayo na ginhimo. So, kinahanglan, consistent kita. Kaya na-notice na sa mga mental health professionals, kung hindi ka inconsistent, ang message na makuha sang bata mo, hindi man consistent. So, ang mugi na ang dapat natin tubluan sa when we do ang positive parenting. And kinahanglan man natin ma-differentiate kung ano ang ginatawag nga discipline, ang disiplina, kag ang punishment. Yes. Kailain na sila. Hindi ba? Kay mama siya, kaya ginamo mo ni siya ang bata mo, kay ginadisiplina ko, nagasunod sa ulo ko, do hindi man ang disiplina ang ginahimo mo, punishment na ina. Yes. So ano ang discipline? Ang discipline halina sa root word na discipere. Okay? That is the Latin word for discipline. Ang namin sina is
to teach. So kung gahambal kita ginadisiplina naton, ginatuluan naton. Amo na gani nga may guidance na ginatawag, positive discipline, loving guidance. Ano naman niya si punishment? Punishment comes from the word punire. Ano na means na? To inflict a penalty or cause pain. In other words, tinahan naton or kinala naton na ano sila na masaktan sila kay tungod may ginhimo sila nga sala. Di kinahanglan maintindihan na man sang parent. Kay ang bata once gani maka-eskwela na, kaintindi ni sila sang difference sang discipline and punishment. Kaya ginatudlo na naton sa school. I think it is called ESP, I think, edukasyon na, pagkatao, amo na I think ang tawag. Yes. Tidira na, kabalo na. May araman, Dok, edukasyon sa pagpapahalaga or sa pagpapakatao? Yeah, oo. Okay. Ang sa una, ang tawag sila, good manners and right conduct. Yes, Dok. Nadula na siya. And then, gin-islan sa values education, nadula naman. And ako, very glad gid ako nga nagbalik na siya. Ang nagsulod lang sa ulo ko, si ESP. Kaya mo na, gitudluan pa ako sa isa ko ka client na, actually, Doc, may ara kami subong. ESP ang tawag. Tido nakibot ako, ano na ang ESP? So, very nice kay at least ang mga bata ginatudluan man. But everything should start at home. With the family. Amo ginayang pinaka-importante. Parents should know. Yes, Dok. Kay amo gina ang masami naton gani ginahambal no ang education begins at home first ginaya, Dok. Kaga maghamba kita nga discipline ni bala, Dok, no. Kung kisadri man naga-conflict ni ang both parents kay ti ang nanay kag ang tatay lain-lain magdisiplina, Dok. Mayara kung kakisa ang bata bala no kakasubrahan na inisa nga bakol. So may ara yang gahambal nga ginadisiplina lang para magtadlog, which is kung insyindihon ginaton ang meaning sang punishment kay sang discipline, subali kung bakulon mo nagid ang bata nga, Dok, grabe nagid is punishment nagid saya, Dok. And amo na siya ang reason na kung naga-misbehave ang bata, siyempre ang una nga ang reaction ginaya sang parents kung ga-misbehave ang bata, siyempre makakig, okay? Amo na bilang hambal naton, abdik kamot man ang iba ng mga parents. Yes. Pero dapat nila maintindihan nga nag-misbehave, nga I don't know if this is the word sa Ilonggo, na nagtinundo ang imo nga bata. Yes, Doc. Na nag-misbehave siya, okay? Kay, hindi siya nag-feel, wala man gipa-feel sang parents, nga, ano ka namon, wala connection. So, wala na-feel sang bata. Amo na nga hamba nato na, ano na lang ako, ganina, KSP, kulang sa pansin, para pansinin niyo ako. Maski negative, at least, napansin ako. So, those are the reasons na amuni ang misbehavior. Kay wala nila na feel na connected sila. May connection ba ako sa akon parents? Ginaano ba ako? Significant ba ako sa aamon na family? So, kung hindi na ganit mabatsyagan sa bata, maano gina siya, ma-misbehave gina siya. And then, ina siya si KSP, that's only one type of misbehavior. Damo pa kita nga mga types of misbehavior. At the end, kuni RD, ang sa beginning na part, si ano lang na, nag-KSP siya mga bata. Ay, kulang ka lang sa pansin. Sa punta sila, ang another na misbehavior na pag amo na gidmigan ka severe na bala, grabe na gid. Ang ano lang ginatawag naton bala nga self-harm. Tapos na may mga suicide thoughts na sila. Amo na siya ang pinakagrabe nga misbehavior. So hindi dapat nga hulaton ta pa naton na maggrabe. Gamay pa lang kinahanglan i-ano na naton
tutukan na naton para hindi na maggrabe pa ang case sang misbehavior sang isa ka bata. Correct yun, Doc, no? Kay ti sa nasambita kagina, Doc, ang pag-identify man ni, no, sa research, Doc, ang parenting, no, ang pinaka major o kan ang isa sa factor is ang communication sinisang ginikanan sa kabataan kung diin, Doc, mabalaan man sang ginikanan ang problema sa bata kag kabudlay gid kung wala sini sila sa maayo nga communication ang ginikanan kag kabataan, Doc. Oo. Kaya ang sa ginambal mo bagulang, ano na siya ang mabalik kita na sa aton nga na kultura regarding sa parenting. Kasi sa aton sa Filipino, ang Filipino parenting, ang aton na pag-ano sila is may obedience ang bata sa parent. So whatever ang gusto sa parents, masunod gidya even if though ang duga mo na ni sa throat plus ang bata, do hindi na malamatik sa bata. And so, that's why they're now, nag-misbehave na sila. So, those are, amo na siya ang mga things na dapat natin, kita man as a parent, kinalan man natin, mabalaan. And then, kung kulang kita sa ihibalo, then, mangita kita, sang paagi, nga, kabalo kita, sang tsakto na parenting na mga na skills. Yes, Doc. Kag nahambal man ni Doc nga ang positive parenting, Doc. So kinanglan nga high responsiveness and low demandingness, Doc, na nga hindi nga dapat kung may kinanglan ang bata, so kung kinanglan o kung may problema, dalay gayan sang ginikanan, hindi nga siling hambalon ang bata nga dapat amo kani pareho kato sa o compare pa sa iban nga mga kabataan, Doc. Yes, oo. Baoy na gid siya kung pwede. Ang ginatudlo ganit namon sa mga psychology students, sa mga ara sa even sa sa high school. May ginatawag nga individualism. Tapos i-compare mo siya. So hindi pwede kay ang ila personality lain. So hindi ka gid dapat as a parent kung pwede, hindi kagyan mag-compare sa imo mga children sa ilang mga uton or sa mga ibang pagid na mga kabataan. Kinahanglan gid naton i-avoid ang atong balang nga batasan na ma-compare kita. Kay ano ay na ang message sa bata kung i-compare kita ay hindi ikaw significant ang sa Ilonggo ay pigaw ka. Okay? So that's why naga-fight na ang bata nga ang pananaw sang parents ay maayo ako nga bata. So amo gina ang gusto sa mga kabataan nato. Yes, correct gid, Doc. Kag ang sa bata bidok, no, kung bata pa so hapos pagid na sila sa wayon kung kisa ganit mag-alabot bala sa disiplina, Doc. May pipila ako nga nakilala nga mga kabataan daga kabala na bala ang term, Doc, which is kung mabakula na wala na nagahibi pero ang ego sa nga words kung akigan sang ginikanan is ara gid, Doc. Oo, gid. Syempre ang hindi man lang hindi lang because kay Filipinos kita sa kultura naton. Ang sa English wala ginahambal nila nga spare the rod, spoil the child. Meaning kung hindi mo siya i-punish, mag-spoil ang imo, dugi na spoil mo ang bata mo. Yes. Pero ang sa ginahambal mo pa lang, ang kakabala na sila. Okay? Because sige lang kay karon wala naman na siya, ang sakit madula lang. Pero ang effect sina, ang negative effect, grabe gina ang negative effect sang punishment. That's why ang positive parenting ni galing kay unfortunate, nag-start lang siya in the 1990s. So we are trying in the Philippines. I don't know kung saan nag-start dire ang positive parenting. Pero ginsuburan na siya sa the US in the 1990s. Ay madumduman ko gid na. It's because my father
in the county of Los Angeles in California. Yes. Gin-ano-gin na sila, gin-task gin na sila, gin-ask gid sila sang government na maghimo gid sila sang parenting na mga classes. In 1990, I remember ginaiya, nagsugod gina in 1990. Yes. So that's amo na siyang isa kang how do you call this, movement. Amo na siyang isa ka movement na nami tani idalpon man naton diri sa Philippines para mabuligan naton ang aton mga parents and ang mga kabataan na para kung sila na maging parent, kabalo na sila kung anong ibubuo nila. Yes, correct yun, Doc, no? So, dapat i-educate gini ang parents, Doc, paglabot, sinisa ginatawag naton nga positive parenting, which is, daw amo ni ang lack, no? Diri sa aton, sa pungsod Pilipinas, may arabi iban nga mga parents, Doc, nga makadisiplina lang is okay na sila, Doc. Oo, kay ang ano nga na ang ginhambal mo kagina kay kinanlan kay para kay discipline ni pero you know sometimes ang amo lang na ang because kay nakaano ako sa parenting kay tungod sa ako nga na father and then of course ang ako na training sa buwa do ano makabati ka bala nga ginamo ako sinikati ang paagi man na bala sa pagdisiplina sa akon hamba ko ay do hindi pagid kabalo ano gid ang namin sang disiplina kay sa aton ang disiplina punishment pero lain din na sila kay ang disiplina is teaching tudluan ta ang mga kabataan. Yes, Doc, i-compare naton bala ang culture naton diri sa Philippines unlike sa other countries, Doc, no, nga pareho sa Amerika nga 18 years old, may ara mga 18 years old nga mga kabataan wala na sila sa poder sang ilang ginikanan is ano na sila, Doc, independent na pero sa aton nya 18 so ga eskwela pa niya kag amo na ginalaygayan pa nga maninguha gid. Oo. Pero ina siya, ang pwede ka na mahimo isa pag ka-topic, ina siya mga 18 years old to 25, lain naman na sila na group of people. Nasa una, na hala kinalang ba 18, independent ka na ha? So amo na ginadalian man sa iba na parents, nga kinalang ba 18, independent ka na, pero ang kabalo na ang ako mga estudyante na hindi tani sila ma-expect. Kaya ini sila, ang ginatawag naman ni sila, mga emerging adults. So ina siya namin, siya na topic sa mga 18 to 25-year-olds na mga ginatawag nato mga emerging adults. Sa una, young adults na by ano ginaya, by 18, huy, ano ka na? Ako ito ang kinalan, ano ka na, independent ka na, but kulang pagali. So this ina sila is another group of ang atong mga kabataan nga kinalatagaan man naton sang guidance pero different type naman of guidance. So amo na gali hambal namon, ang parenting does not stop when your children maglabot 25, hindi ka maghambal ay mauntat ka na parenting. Kaya ang parenting masigig na siya hasta mag-adult na ang imo ng mga kabataan. Even maglabot 35, lain lang galing na paagi, pero may parenting skills kagidya kihapon. So, parenting is a lifelong process. Yes, Doc. So, lifelong siya kaga continuous gino nga relation sang parents ini kag sang kabataan. So, Doc, ano ini, Doc, kadako ang impact sang positive parenting sa mental health, Doc, sang kabataan? Okay, so ini siya ang mas start pa anay ano ang impact sang punishment, okay? Then makatulong sa positive parenting. Ang impact sang anong ganito wag sila sang punishment sa kabataan, grabe na mo na damo gid kita mga studies on that. So ano ang mga butang ta ang kagrabe amo na ginatawag nato magnitude ang kagrabe
ang DepEd naghimo sila study in 2015. Yes. So dugay na like how many years ago na in the Philippines 85% sang aton mga kabataan ga-experience gina sang punishment. And ano na mga klase punishment? Physical. And then may ara kita na ginatawag na non-physical. Ang grabe bala nga, kung makikbabatian ko na, mag-ano bala sa bata ba, na pakahuyan, tapos sakit mo lang mga words ginusar nila. Yes. So grabe gina, ano dayon ang effect sina? Ang effect sina is ang bata mo, ang ilang mga ang risgo na sila na maging aggressive sila. Magdako sila taas, ginatgataas. Ang risgo na maging delinquente sila sa school kag sa ato ng mga komunidad gataas pagin. And ang isa, ang risgo nga ma-injure sila kataas. Yes. And ano pagin, ang ilang success academic sa ilang pag-eskwela, manubo gina siya. And ang ilang ginatawag natin nga self-esteem, ang pagpananaw nila sa lawas nila, manubo gina. So now, ari si positive discipline. Ano ang mahimo ni positive discipline? So because ang atong gusto sa positive discipline is magmaayo ang relationship between ang parent kag ang child. Yes. Ang bond sini, ang ginatawag naton, siya na ang predict kung ang mental health sang bata magmaayo o hindi. So ano na kung maayo ang imo nga relationship sa mental health, less ang chances na hindi sila kabalo mag-handle sa ilang mga depression, Yes. sa ilang mga anxiety, kag mga emotions nila whatever. So mas kabalo sila mag-handle. Amo na ginatawag naton nga ang parent-child relationship, ang bond sina is ang pinakadako nga ang intervention factor na gitawag na gina-protect naton. It is ang protective factor so gina-protect naton ang atong kabataan from any mental health problems. So again, ibalik naton, it all starts at home. Being mentally healthy, being physically healthy, all of that starts at home. And with that, ang ginahambal natin is kailangan mas-start with positive parenting. Yes, Doc. So, kanami isang explanation mo, Doc, no? Sa kabay pa sa mga nakabati sinih nga mga ginikanan, Doc. So, i-apply gini nila sa ilaman nga mga kabataan, no? Which is gani subong ang mga kabataan, ang iban to ka budlay na gid sa wayon. Kay sa subong amo nang ginahambal ba, Doc, nga ang mga millennial na kun mga pamatan-on daw lain na gid kaysa sang una, Doc. Nga tulukon mo lang yan sang una, no? Kung nag-eskwela, kung sa wayon ni teacher tulukon lang maka-intindi, pero subong ang mga kabataan yung may ara nga nagasabat-sabat pa. Oo, gid. Tsakto ka gidera. So it start syempre ang amon na generation, ang Generation X. Tulukong ka lang sa misto, ay kaintindi ka na. So nag-start sila nagdagalain sa millennials, and then sa mga Gen Zs, and then sa subong ang ginatawag na naton nga nga Alpha Gen. So Yes. kita ang older from 1980 to 1965, okay? Kung dira ka na years na bata, ang Gen X lain ang way nila man. Even ang mga parenting lain man at that time. So daso nag-abot si X, Y, Z. Si Y millennials lain naman, si Z lain naman, and subong ang mga kabataan again, ang mga from how to call this, from
2010 hasta subong tawag naman na sila mga alpha generation, lain pagid na sila because of what? Because of the digital world. So kinahanglan man kita ang atong mga skills maging relevant, but it's still nagabalik man na gihapon sa parent-child bonding, and that means that is now part of positive parenting. So maski ano ka na generation, parenting skills will always be the same. Because ang gusto naton na mga values sa mga kabataan naton, wa ay naglain. Yes, so kanami just ang words of wisdom ni Doc Alisa. Doc Alisa, no, bago ko lang nabalaan nga ang tawag gali subong sa generation. Sang nabata ni Doc, no, confirm ko lang from 2010 to as of now 2022 is Alpha Gen ini sila, Doc. Oo. Ang nagwa na ang Alpha Gen, kiti natapos na kita sa Z eh. And then so, babalik naman ta sa A. So, amo na siya, si millennials, I think ikaw millennial ka, from ano na siya from 1981 to 1996, amo na siya mga millennials, and then 1997 to 2009 amo na siya ang Gen Z, and from 2010 kay ara na nga ang gintawag na sila nga ang Alpha Gen, kay dira na siya ang sa 2010 dira nagwa ang ginatawag nato bala nga iPad bala. So sometimes ang tawag ni sila the iGen yon. So nagalain dain ang mga ang exposure nila is different. So the means paano sila tudluan may be different, but the lessons should be the same. Yes, so kanami gid ya Doc sa word of wisdom sa naman speechless ko subong, no. Doc, ang pinaka ulihi Doc, no, ang mahatag na lang nimo Doc nga mensahe sa mga ginikanan na Doc. Okay. So ang ako ni since the last time nagkambal si Bombol yan Doc, may words may last words kagina, and then so ano ko gina siya ko ano ang gusto ko na message ipaabot sa aton ng mga parents subong. Number one is ang parents waay kita na we were not born with the skills. Yes. Bali pagbuan naton ay parents ay kabalo na ta kung anong brahon wala. So ang importante gid is to realize nga ang parenting is a lifelong process. It is an ongoing process. And kita na mga ginikanan dapat open kita to new learnings. Okay? Kaya ang mga parenting skills ang una lain na, kaya ang mga kabataan naton subong depende sa ila generation, lain din sila. And ang very important thing to really remember, if mabalaan mo ang right na skills of being, through positive, the skills of positive parenting, you will become better parents over time. Because ang nami na quality of parent-child relationship ang critical gidya for the healthy development of our children. And with that, I would want to say, basta radyo, bombo! Yes, Doc. So, Doc Gayoles, no? So, madamo gid nga salamat, Doc. Bag-o naman kag madamo gid kami subong sang natun-an, no? Kaga kasubong man, Doc, for sure ang mga ginikanan nga nagapalamati subong nahanungod ini sa aton nga tupiko nga positive parenting, Doc. Yes, and thank you again for the invitation. Although I some of my friends who are here, I would want to say hello. As far as Antique, as far as Los Angeles, yes, in the US,
thank you for listening to this show. And then ang may ara man ko gani na friend, tani amo naman ni mga topics, ti ang haba ko sila i-request niyo kung anong mga topics niyo kay para mabuligan man namon kamo kung ano ang gusto niyo man na mabalaan. And then this is really ang amon gid man ni ang show ang objective ni Bombo Llani is para makashare kami sa knowledge namon sa aton na mga nagapamati sa iya nga programa. So thank you again. Yes, Doc. Madamo gid nga salamat no kag dako gini nga bulig man Doc sa amon kay syempre sa mga taga-Palamati ta which is expert kamo Doc paglabot sa mga amon ni nga tupiko Doc. Okay, so thank you again. For Bombo Llani, until the next time, and then for our viewers, kung may atong galing listeners, not viewers. Viewers and listeners kasi may Facebook Live ka. If may ara ka mo ng mga topic of interest sa inyo, feel free to message si Bombo Llani, and then pwede ginanapon ma-discuss sa inyo para mabuligan magkamunamon. Thank you very much. Yes, Doc. So, Doc, maayong salamat gid liwat no sa pag-accept sang amon nga imbitasyon. So, mga kabombo, ato nabatian no si Doc Lisa Ana Marte Gayoles. So, ang Doctor of Psychology, mga kabombo. So, sa subong nga hapon, dako naman, o na madamo naman kita nga natun-an na hanungod sinisa positive parenting para sa mga kabataan. So, mga kabombo, maayong hapon sa liwat kag madamo gid nga salamat sa pag-ubod ninyo sa amon sa sininga hapon. Ginakulabos na kita sang oras, liwat kita magkita ay sa dason naman nga Domingo. Diri sa programa Tuhoy sa Ikaayong Lawas, ang Dr. Bombo. Kag nagapahanumdom gid kami nga kung ikaw may ginabatsyag na kag indi mo na gid kaya ipakonsulta na. Ini si Bombo Llani Zilminardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko, may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila ng 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 4 sa hapon. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Sa 9 sa bulan sang Enero 2022. Domingo karon nga adlaw, Domingo nga pagpangalagad sa siniya nga palatuntunan. Pagkadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdum kita sa tag ng alas 5:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong hapon, pag-updang kita sa atong mga Bombo reporters. Subuman sa atong mga Bombo correspondents nga na-assign, sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa atong matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa atong website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa atong Bombo mobile app. Kag subuman makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinakarong ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, ginatutukan naton mga kabayan ng ining kaso nga pagpatay sang leader sang Aki Quadra Group kag sa tatlo niya pa sila ka mga kaupdanan. Kag amo ni ang ginapadalman karon no sa investigasyon sa aton mga kapulisan ang kung ano ang rason, ano ang motibo sang pagpamatay sini sila. Kag ano ang pagkabig sini sang Bacolod City Police Office sa sining grupo. Kay ang Bacolod City Police Office may mga record sa siniyang sa pila ka mga krimen nga ginapasibangod nga may kaymuan ang ini nga grupo.
So ibalo naton karon dugay-dugay mga kabayanan ang latest update sini. Kag subong man mangin kaupo daton karon dugay-dugay si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Okay, magkuha kita sa latest update may kang tanan sa sining natabo nga insidente kagapon kuning pagkasapo sa mga bangkay sang leader kag miyembro sang Aki Quadra Group. Kag subong man sa pinapig ka mga balita lokal, may ongoing meeting karon ang aton nga City Mayor kag subong man ang Emergency Operation Center kag ini ang ginaistorya na may kang tanan sa update na banwa sa sining padayong pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas kag subong man diri sa syudad sa Bacolod. Initially ginpayag ni Mayor Bing Lunardia nga wala sa nga maturan na nagagulo ang report nga may matabo nga lockdown sa syudad. Wala sa nga kamaturan ini. Bawo kadamo lang sa mga Filipino, kadamo lang sa mga kultura naton nga inabalang amo na ning sitwasyon, mahilig pa magpagwa sa mga istorya nga makatugas sang kakulba sa mga pumuluyo. May ara ganiya nagapagwa man sang voice clip nga nagapayag nga magpreparar na kamo, magpamalaklon sa inyo kinanglanon, kay pila ka adlaw makaligad subong, madeklarar sa martial law, dumay nga maamo na nga mga pahayag, kag nagalapta sa social media. Daw nagapadayon banwa ang iniya nga mga ginahimo sa pila naton ka mga kauturan, kay way man abi masampulan mo. Kung sampulan isang gobyerno ini mga nagapalapta sa mga fake news, pangdakpon bla kag pangprisuhon. Kay subong way pagkikita si may nakita nga pangdakop ang kagintutukan abi sa gobyerno ang ini mga nagapalapta pirmi sa mga fake nga mga balita. Ano pa way magyapon mauntat ang iniiya nga mga aktibidad sa social media. Sa balita nasyonal banwa, ginatutukan man subong kag karon dugay-dugay makuha kita sang update sa Department of Health kung pila naman ang recorded nga kaso sang COVID-19. Ilabi na gid dito sa NCR. Kay perti ka dasig sa paglumpat sang kanamuon sang kaso mo. Masubra pa ini banwa sang sa nagligad nga tuig nga sa pag imbukada gid nga nag-ibwal ang COVID-19. Sus subong nagsubra pa ang kadasigon mo. From 300 plus ang nagligad nga bulan, naglabot sa 900, nag 1,000, hasta nga nagsubong banwa, sa kagapon nga reporting, masubra na 26,000, no? Masubra 26,000 ang na-record nga paggasaka sang kaso sang COVID-19. Kabay pa nga sa siniyang adlaw sa Domingo, karon dugay-dugay, makita na naton ang pagnubo-nubo naman abi. Kabay pa nga mo na lang tong pinaka-peak ang kagapon nga report. Samtang sa piyakabahin sa pinakamangan nagapangunang mga balita international, 22 ang patay, lakipan sang napulo ka mga kabataan bangod sa snowstorm sa Pakistani Highway. Kami natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato rin ka pangalagad karon sa Domingong edisyon sa Sinipalatuntunan Bombo Reports Sunday edition. 25 minutos na nakaligad sa takna nga alas 4. Dumalang-alang siguro ang report, unang report ni Bumbo Carla, Bumbo Kim. No, basi pwede mo na ito masend ang link no, sa Zoom sakay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang aton nga City Director diri sa siyudad sa Bacolod. No, kaya magakuha kita siya sa update daw sa sining pagkapatay sa leader sa Aki Quadra Group. Kaga pinapay ka mga latest sa investigation sa siniyang kaso. By the way, may ara na sang identity atong kagapon nga ginkilala sa kay alias Kugan. Ano niya mag-pronounce, alias Kugan o kun alias Kugan? Ano ginman kay lain magbutsingingon sa kwan mo. Sa paghambal mo siya katinaga,
may mga nakalinlain iya nga butsilingon. Alias Kugan gid man o kun alias Kugan. Kugan. Ano kun ang butsingonon sang Kugan? Nga nag-alias Kugan siya. Ito doon kay man sa mga alias may mga rason na mo. Masinabi nga alias Palak, kay may Palak yang ulo. Masinabi nga alias ano pa gito? Alias Scarface. Okay, may Scarface iya guya. Tiyang alias Kugan niya, ano na nga nag-alias Kugan siya? Okay, sige. 26 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Sa iyang kwan siguro Bumbo Kim, no? Base sa iyang pwede mo masend ang link, no? Sa iyang Facebook account or sa ara na. Okay, nasend mo na. Okay, sige. So, itry nato na bi, no? Karon na banwa nga makapagigangot sa kay Colonel Thomas Joseph Martir. No? Kay naistorya natin siya mag-ulang. Daw makadto pa ni siya sa simbahan. Pero sige lang, sir. No? Bisan nga gamay lang nga oras. Kuha kami sa pila ka mga update sa siriya nga kaso. No? Isa to ka medyo masubo-subo nga adlaw kagapon, adlaw sa Sabado, sa pamilya sa natungdan. Sa social media, sa Facebook, gani, may mga post dito. Ang lula daw nagalalain ang lula sa sining duwa ka magpakisa nga napatay nga mga raffles kay wagi kuno sang kilabtanan na salaan lang. Di ko nanong manaya matutod ng istorya dra, way naton may baluan ini, no? Pero ang record sa kapulisan nagapakita nga ang ining isa sa napatay amo ining si alias Aki Quadra. Amo ni sang leader iya sang grupo kag may mga kaso nga ginapangatubang kag sa pagkamatod may pending warrant of arrest ini siya. Kaya pamangkot may pending warrant of arrest nga wala madakop. Kay may pending warrant of arrest. Ano ang natabo kay nga ang daw kalibre daw kahilway man lang siya maglagaw-lagaw diri sa siyudad sa Bacolod. Okay, kung gindakop ini siya kag napatuman atong pagserbis ang mandamiento di aresto, may mo ba no nga hindi siya mapatay kay ato siya sa sulod sa prisuhan, unless nga dito mismo sa sulod sa prisuhan himuon ang krimen. Di samtang aras sa prisuhan kag samtang may ginapangatubang siya nga kaso kag hindi man siya wala sa kapiyansa ti aras sa sulod prisuhan. Pero pamangkot paano natabo nga hindi siya madakop kung may ara man siya sang pending warrant of arrest sa pila ka mga kaso nga ginapangatubang niya. 29 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Sige. Tibasiwan niya makwan i-forward sa iyang kwan sa iyang number. I-kwan na to abi si Carla na nabato niya naman sa iyang number. No? Ang link bala i-forward sa iyang number. Sa iyang number na forward. Okay, sige. Anyway, kung daw alang-alang sa pagkatapos nga na forward kag way pagyapon kasulod ang ikaduha nga himuon amo ang tawgan ang number kung magring, no? Kag kung magring ka magsabat siya, ipaybalo nga ara na saya na send na ang link, no? Daw man lang automatic naton nga himuon siguro. Kay kabudlay ko pagulat-ulat kita kag way kita si may ginahimo yang pamaagi kaya ang guwa sinakaron daw wala kita yasang ginatawag bala yang sentido común, no? Sentido común ang tawag sinamo. 30 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Kung daw alang-alang siya sa Zoom, may ara time kung isang daw hina ang signal, pwede man naton ma-interview si Sir Colonel Martir pagi sa telepono. Pwede sa dayon matawgan, okay, para nga makuha naton siya sang pahayag. Okay, pagkadugay-dugay, kuha ko man ang report ni Bumbo Carla May Defensor sa pila pagi ka mga update mga kabyanan, no? Pila pagi ka mga update daw sa
siniya nga kaso. Okay, sige. 31 minutos, Banwa, ang nakaligad sa tag ng alas 4. Kung nabudlayan ganisa sa telepono na lang, automatic telepono na lang kay basi alang-alang iyang signal. Okay, parang mahimos na yun. Okay. Bala nyo, Banwa, ang aton nga internet connection, pamatyagan ko, ang linya iya sang kuryente amat-amat na nga nakabalik, no? Pero ang aton yang internet connection daw hindi pagid makabalik 100%, no? Do may ara pagid mga area o may ara pagid mga tinion nga daw nagakwansa daw nagapiraw kung sa mga suga pa daw nagkulang na iya sang gas lang nagapiraw-piraw ng signal naton. Okay, sige. Sa piya linya ara si Bacolod City o BCPO Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sir, mayong hapon. Dan, mayong hapon. Mayong hapon din sa listeners ng Bombo Radio. Oo, daw video na lang alang kita sa Zoom. Daw kung gisabi daw nagahina ang signal sa internet, no? Oo, sir. Kaya isa pa kayo, hindi ko pa sagad mag-sum-sum. Hindi wala ko abis sekretarya di. Mugali. Amo ginang mabudlay to, sir, kung daw ang mga pangidaro naton daw mo na sinisino kito na natakaan tayo sang zoom no? Amo nga sir, kita wala pa rin sa una sang simpotay. Magluwas na gilang kung may arak ka na sekretarya nga mo mag-set up lang sa imo nga cellphone. Anyway, nintindihan ko, sir. Anyway, ano nang update sa sining kaso ning pagpatay sa leader sang Aki Quadra Group kag sa iya sining mga kubdanan, sir? So far, sir, nag-coordinated naman kami sa akon ng mga station commanders sa area ng Station 7 nga ginasa ilap nga ginarintahan nga balay kag ang sa Piak sa Suba area naman sa Station 4. Oo. Atong dito sa Aki na Titan, Aki Quadra. So as far as investigation, no, ipalaapan naman nato ng mga CCTV. So far, wala man CCTV abis sa mga area nga to. But sige na pamangyapon investigation and lead siguro sa salakyan nga gingamit. Okay. Mo na, sir, kagang we were able to account may apat sa warrant of arrest. Apat sa warrant of arrest. Duwa sa drugs, robbery hold up, may isa pagid siyang warrant. Okay. Oo, sir, nga ang may warrant of arrest ini siya nga ang why ni siya madakpan. Yes, sir. Sa pagkabalo ko, sir, no, 3 months pa man lang ako dito. Sa una pa man isang gapang igo. Sinidere, subong lang gid ni sa siguro na timingan sang mga upod yaman ni guro ni. Kadugay naman ni siya mo sa mga 2016 pa siguro ni siya nga gapang igo. Di grupong man ni sila mo. Amo gani, sir, kay sa akong pagkaintindi mga 2017 may ara na gani na nga isa man ka miyembro niya nga gin patay mga dito sa may area sang Granada mo. Yes, oo. Amo man ang may mga info madiga sulod sa amon at info sa mga station commanders kuman kay Major Bonilla. Nga may mga grupo man isa kuno nga gusto na matiwalag do ginapaano niya, do away-away na siya. Oo. So bali, sir, curious lang ko sa warrant of arrest kay although nga daw dugay na ni siguro napapanaog ang warrant of arrest. Kay ang sakon lang nga ang may warrant of arrest siya, pero nga daw libre lang siya bala hulag-hulag di sa Bacolod daw. Amo nga ni actual bumbudan, no, kado kasagad gini sa iya manago. Mga iba niya mga upod gani do nakaladak pa naman pero si Aki naman danlog ni siya kuno. So, hindi pa lang danlog siya. Ang warrant niya pero may ara pagid sa sige-sige nila kuno nga pang igo dire way back pa pilap nagliligad pa nga tuwid. May mga warrant pagid nga na file. So, siguro mo nagawa pagid ng mga warrant of arrest. In fact, ang inipagid ang salakyan balangagin karnap, identified man siya kag mga upod niya. Itong Suzuki ng itom, after to sa incident, nag-responde itong pulis sa area, nalibot itong pulis, nakita ito, na-recover itong isa kasalakyan ng Suzuki. Okay. Sige, ining mga iban pa nga nagkalamatay, positive gidi yang miyembro sang iyang nga grupo. Ang hindi lang kami kasyura bumudan sina, pero si Aki lang yung grupo, siya lang yun siguro na ma-identify na mo, and the rest siguro, basi makakilala man siguro na. Kaya pagkabalo ko do, iba na do, hindi man ganit taga dito.
Aha. Taga dito sa area nga ginaistaran nila, doga arkilama lang sila dito. Pero sa inyo iyang at teorya, ining nagkalamatay ni konektado ni sila. Most probably, bumudan. Of the 9 na sila siguro, or base nag-inay sila buot, o base nag-unsihanay, wala nang takapat. Aha. So mahimo sir nga magluwas abi sa tikon magsiling kaya nga Aki Quadra group kag siya ang leader tapos siya man ang napatay, may posibilidad nga lain pagin nga grupo ang nagtirada ni sila. Most probably, base ilan mo lang grupo, or base nagilinaway sila bumudan, wala matakabalo kung ano gid ang natabo sila, maramo pa nang ginapadalman ta. Aha. In fact, may mga damo ni sila, kaya ang modus ni nila kuno is garant ni sila mo, may mga van, may mga salakyan man ni sila ginadala, tapos kagahon ginasulod ni sa panulod balay gapang hold up. In fact, may January 1 may igo sila to sa area sang Bakatri. Uy. Kayaan lang ang ang tagiya, ginasulod ang balay yung kuan TV. Amo nigil isla kasupog. So may ideya may posibilidad man nga may naigo ni sila nga medyo may kuan man, may guts man nga magtumba sa ila. Posible man bumuda na mo man ang ginatutukan tagani basi amo mo nang isa ka dahilan nga nagamo na. Aha. Pero why man sang posibilidad sir kay mga amo ni nga klase sang insidente may ara mang pagid isa ka teorya nga basi kuno otoridad man ang nagbirada kay iti daw hindi gid madala sa kun ano ang nga kaso ipasaka daw mo lang mangyapon basi gintirada na lang kuno. Wala man takabalo sina bumuda na mo pa na isa man na sa aton nga ang gulong ginatutukan man, but so far do wala pa man tayo info about that. Aha. So okay. So sa ining tanan nga nagkalamatay, magluwas abi sa kay Aki Quadra, ang iban sir ano ang mga background sini? May mga previous criminal cases di? May mga charges ni sila o kung wala? Basi siguro may ara man bumudan kay in fact suno sa mga tao mo sa palibot, damo na sila kuno nga kalambay da pag may naigo sila dira na sila gakaladto. Oh, so na-identify nga ini mga nagkalamatay ni nakita gid man at one time abi nga upod ni Quadra. Hindi lang yun kami ka-sure sila, Okay, sige. So sa subong sir, ano ang pinaka-latest na bali wala pa gid sang may nagilap kamo nga probable nga mga suspitsado kag kun ano gid ang matudtod nga motibo nga agin pamatay ini sila sir? Yes, bumudan so far wala pa man, but may mga info man kami na receive, may isa pa gid sa kunong ka group mga upod a certain Spider-Man kuno na. I don't know kung sino nang mention sa ako ni Major Bonilla nga may ginkak na pagin ako no isa ka salakyan. Yara pagin na siya kuno, tinatalo up. So amo pag na itay natutukan base amo na sila nagalainay sila buot. Aha. Magsiling ka sir nga damo ni sila sa grupo, mga more or less, mga ano sila kadamo man, mga pila ka bilog sa ilang grupo. Iban siguro bumuda na mga 6 to 8 siguro. Ang iban gati walag naman, ang iban gani gahalali naman ako naguro pinaawayan nila. Aha. Okay, sige. So basi may posibilidad man nga may latest sila nga naigo kag amo na daw hindi mag-intindihanay sa tinungaay amo na nga ginpamatay sila. Basi siguro bumuda na mo nang ginatutukan ta kay sinilang New Year gani ni ara sa uno. Area sang Bakatri no. May ara pagidiban siguro. Okay, sige. So ano ang matabo karon sir? Ano sa inyo nga paglantaw ang ining kamatayon ni Aki Quadra kag sa ginaligar nga mga kaupdanan niya? Ano ang mangin epekto sini para sa aton nga syudad sa Bacolod? Yes, so siguro bumuda no, yung mga amo na nga mga modus operandi so kadugay na nga ginaobra nila. Siguro basta hindi man mayong ginaobra mo kasi balikin man mo. Mga paano bala, way matakabalo kung ano nang sila mala na iyang dalom-dalom da nga ginahimo. Aha. Makasiling kita nga basi daw at least daw mabuhin-buhinan ng kakulba sa mga pumuluyo. Yes, siguro pwede taman na mambal bumbudan kay dadamo ng kitman reklamo na sa iyo. Aha. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. Yes, bumbudan salamat kag New Year. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa BCPO, mga kabiyanan naghatag sang update no may kantanan sa siniya nga kaso sa pagpatay sa kay Aki Quadra kag sang ginaligar nga mga kaupdanan niya sini sa Aki Quadra Group no.
konfirmar nga may aras ang standing warrant of arrest. 4 ka warrant ni, no, ang standing warrant para sa kay Aki Quadrati. Hindi na masirbi kay tungod nga paano pa sirbihan kay wag tang na. So amo na sining kog ina. Ambot ano ang natabo nga ang may 4 na kawaran of arrest ay pagyapo manakpan kag daw ka hilway lang yala kay libre lang ya maglagaw-lagaw sa syudad sa Bacolod ining si Aki Quadro kag ko na dakpan ini siya sulod sa prisuhan mahimo nga wa ni siya mapatay subong o galing kay ti ula sa madakpan kag padayon nga nagpulo palagyo tubtob nga nagabot ang tion nga wa na sang palagyuhan tiya mo na ginang katapusan. Ayo, sige, 41 minutos badnoa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report sa Sunday edition. Sa ato nga panumbalik, no, kuha nato na ang report ni Bombo Carla May Defensor kay ang banwa ang ining upod nila nga si alias Kugan ang nakilala na. No, hibalo nato nabi kung sino ang kagano ang identity sa sining isa pagid nga ginpatay nga ginkilala sa kay alias Kugan. Balikan lang naton, no? Pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada. Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 46 minutos sa nakaligad sa taglang alas 4 this time. Kung ano na itong report ni Bombo Carla May Defensor. May identity na to ang ining si alias Kugan. Yaring report, Bombo Carla, please come in. Yes, Bombodan. So mayara na ining identity si alias Kugan Bombodan, no, nga nasapuan sa barangay Antipuluan na barangay na barangay Antipuluan, Bago City, Bombodan, no. So same date naman sang nasapuan man ini si Aki Quadra adri sa may area sang barangay Villamonte, Bombodan. So ining si alias Kugan ginkilala kay Renny Boy Desilio, Bombodan. Renny Boy Dasilio, ini siya taga Vista Alegre, Villa Homes Vista Alegre, Bombodan. No? So sa subong, padayon pagid ang investigasyon sa mga kapulisan kung ano pagid ang background sinisang biktima o kung niingding kilala kay Rene Boy alias Kugan Bombodan, kay bangod niya ang gina-feed man nga information o kung nakuha man nga information sa Bago City Police Station. Ini siya miyembro, ini siya sa Aki Quadra Robbery Group, hold up group, Bombodan. So amo pa lang ini ila sini nga information kag ang information nga nakuha nila ko na ang ila sining investigasyon gin-salvage gid ini nga si alias Kugan Bombodan dito sa area sa Bago City. So Bombodan ang nag-identify ni sa kay alias Kugan amo ang iya sining pakaisa. So kay tungod nga parehas ini sila kuno sang apelyido at claim ini sang iya sini nga kung ginatagan ini siya sang identity sa iya sini nga pakaisa, Bombodan. So sa subong yadto pa dito sa gihapon, no, sa isa ka punerarya dito sa Bago City ining si alias Kugan Bombodan. So Bombodan, yung pangligit gid sila sa lain-lain nga lugar ba? Amo gani Bombodan, no. So posible man nga dito pero man si ini Kugan dito sa Bago, no? Yes, Bombodan dito ini siya sa may amo niya ang daw dito ginya gintira kay daw dito niya nabatian gid ang linupok gid. Yes, oo, Bombodan, mayara dito sa nabatian ng mga pumuluyo dito sa may Purok Malipayon na barangay Antipuluan na may nabatayan ini sila yung lupok, Bombodan. So posible nga dito inigin na tiro ining si alias Kugan Bombodan. So Bombodan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy sang Bago City Police Station. Kagapon mga alas 6 sang hapon ang iya ni pakaisa nagkadto dito sa Baxter Funeral Homes. Kag identifyan ni si alias Kugan nga amon ini ang totoo sinigaling nga ngalan niya. Si Boy Dasilio, Asuelo, 30 years old din siya, single, kag residente sang Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Sa initial background natin, masunog man sa mga dito, sa mga report kag feedback sa aton mga counterpart dira sa BCPO sa Bacolod City Police Office, si alias Kugan, member ni sa sang Aki Quadra
hold up group. Kaya mata, siyempre ma'am, mga reservation, hindi sila, wala ni sila may sugid party nga against sa ila nga himata. Luwas na gid lang sa identity sinis sa iya nga ngalan na mapakaisa niya kay pareha sila sang apelyido kag nambayaman nga first cousin nga si Rini Boy alias Kugan. As of the moment, maragyapon sa Baxter ang iya sini nga bangkay tungod na ang problema sa iya nga mga imata ang bayad sa iya sini sa balahiran nila sa Baxter Funeral Home. So sa subong wala pa ini siya nakuha dira sa may area sang Bago, sir. Yes, ma'am. Kay so yaman nila siguro ang ang tagiya kapon sang Baxter kung ano ang ila sini nga agreement or ano man ang ila nga plastada para na nakuha nila ang bangkay sang ilang ay mata. Sir, kamusta yung sir inyo sining investigasyon nga aging dala dira siya, sir? Kag dira gin patay? Siyempre siguro para hindi ma-trace up ang sini mga bala kung ang sa identity sa aton nga suspect o sa mga suspect naton isa ini ka daw basta amon sini nga initial gid kag daw conclusion sini. Yes, sir. Victim ni siya sa salvaging. So padayon ang inyo siniya nga investigasyon kung ano gid ang rason kung agin na patay ini siya kagin dala dira siya sa may area sang Bago, sir. Yes, ma'am, padayon sa gyapon, ma'am. Bomodan, so mo to ang pahayagi kay Police Lieutenant Joseph Haro regarding sa identity ni alias Kugan, Bomodan. So, Bomodan, i-apid ko na lang ini, Bomodan, bangod nga ining si Aki Quadra, Bomodan, ini siya residente, ini siya sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City, Bomodan. So, gisekere naton ang Police Station 2 kung ano ini ang background sini ni Aki o kung ang monitoring sa Police Station 2 sa iya, Bomodan. So, ining si Aki Quadra, Bomodan, o kung din kilala kay Arnold Quadra, ini siya, Bomodan, iara sa top 3 most wanted sa Police Station 2, Bomodan, kay niyara ini siya pending nga mga warrant of arrest nga may sa akong kaso nga pagbayula sa RA 9165 o kung sa drugs, Bomodan, illegal drugs, Bomodan. Kagsuno kaya Police Captain Paul Vincent Pendon, ini dako gid ini nga kawalan o kung dako gid ini nga kawalan gid sa police station o kung dako ini nga bulig man na Bomodan ang pagkadula kay Aki. Bangod nga dako gid ang ginhalit ni Aki sa area sa Barangay 2. Yes, Bomodan. Daw nagtuga ini abis ang sakit sang ulo sang aton niya nga mga kapulisan. Yes, Bomodan, no. So subong kumbaga daw nagabutan tunok ang aton nga mga kapulisan ang BCPO. Yes, Bomodan, kay ining si Aki madugay naman ini nila nga hunting nga pagadakpon, Bomodan, galing kay kagahapon na disgrasya gid ini siya, pagod na siguro, Bomodan, sa iya so, mga lugid sabi kay mo man ang hambal ginagani ni Colonel Martir nga may 4 sa kapinding warrant of arrest kay do may mga iban paging mga kaso pa ni Siagle. Yes, Bomodan, no. So siso naman nga kay Police Captain na Pendon nga medyo na gid ini sila kay Aki, no. Madamo man sang information nga naga-feed sa ila, madamo sa mga pumuluyo nga naghatag mang information kun din ini si Aki. Galing kay hindi nila madakpan gid, Bomodan, kay ining si Aki, Bomodan, nagasaylo ini siya sa nga area, Bomodan. So ang ginasaylo-sayluhan ni ginadira perni ang Barangay 1 kag ang Barangay 2, pero residente gid ini siya sa Barangay 2, Bomodan, dira sa may area sa Purok Sigay, Bomodan. So may information man nga tao ini si Spider-Man, Bomodan. So amo ini ang nagapanaka bata ini siya, pero naaresto na ini kuno sa Police Station 2, Bomodan. Ini siya siguro kay tungod nga naaresto na ini siya na ini siya sa illegal nga akon sa legal nga age, Bomodan. So amo ini siya kuno ang nagapanaka sa mga panimalay kung anong kawaton niya, amo ang ginapasa niya sa nagahulat man nga upod niya sa pader sang balay nga ginasakaan nila. So amo na information. Yes, Bomodan, amo na ang information nga nakuha sa Police Station 2, Bomodan. So before hindi pagid ni masyado kilala ila sini nga Rabiri Group o Conhudak Group, Bomodan, bangod nga gapitik-titik pala kumbaga, Bomodan, hindi sila masyado kilala gid bala, Bomodan, kay ang before nga nakilala gid amo ang Ipugon Group, no. So sa subong ini nga mga kawatay diri sa syudad sa Bacolod, involvado ini sila, Bomodan. So Bomodan,
pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Una sa tanan mayong hapon sa atong pagpalamati no. Si Aki Quadra nga ni or si Arnold Quadra. Amo ni siya ang leader sang Aki Quadra group nga naga-focus sa mga robbery hold up nga ginaobra akyat bahay kag sa pagtulod man sang illegal nga droga. So kahapon na sakwan nga patay si Aki Quadra sa may area sang Barangay Villamonte sa may alikod sa Trinity Christian School sa Villangila Subdivision sa Barangay Villamonte no. So si Aki Quadra nga ni gapangidaron 30 anyos ni sa kag dugay na ni nga gina hunting man or ginapangita sang otoridad. Before kuya mag-abot diya sa Bacolod, sikat na ni sila mo. So sang chimpo ko sa CDO kag sa CIO, ginapangitaan ko man paging nga madakpan ni siya. Galing kay siya dogit sa kadanlog no. Kag amo na diri ang station 2 may record gasulod ni siya sa top 3 sang station. So sulod station level nasa most wanted person. Tapos nakuha man na nabotang man na si Aki Quadra sa top 10 sang Bacolod City Police Office. So Ano nga case na sir? Sa paglapas sa RA 9165 no, bali may apat ni siya ka warrants nga standing warrants nga iga-serve sa iya. Amo na nga hindi man siya madakpan sa mga panahon yan eh. Naubos lang gid siguro ang swerte kahapon kung sa diin nga natirhan siya. Amo na no, salamat man ko sa effort sang komunidad naton kay bisan pa paano naghatag sila sa impormasyon nga gilayon nga madakpan kun tani galing kay nagpangita gid sa paagi nga makapalagyo kag I don't know kung nagbato pa siya no, pero basta nakapalagyo. So sir, diri gina siya sa Barangay 2 naga-stab. Bali may pamilya gid di siya. Bali do isa sila ni niya compound diri sa may proxy guy mo. Okay. Na. So pamilya ni sila ni na Gerald, day Jagger, day Dudoy, Quadra, mga Quadra na da sa may proxy guy Barangay 2. Okay, so relative sila sa mga nagkaladakpan kage napatay sa previous years. Relatives do di lang ko sure kung mga magtiyo or magplakaisa na sila. So sa Barangay 2 gid na siya. Oo, pero si Aki ganumpat-lumpat ni sa. Amo na nga hindi namon mo pattern, hindi namon makitaan paaging makuha sa isa lang ka lugar kay shadow gid siya kadanlog no. So amo na sa nga maayo man sa mga informasyon sa aton nga komunidad na kabuligid nga malocate si Aki. So sir, bali ini siya, sir, pusher man ini siya. Gatulod ni siya sang ginadumilian illegal nga droga. Kag isa man na sa ginapundoya sa pag-organize ng iya nga grupo no. Kung sa diin may mga nga nasari-sari man nga mga nga style sila. May salakyan sila, masaka sa balay. Isa sini sa unang sikat gid si alias Spider-Man nga bata. Masaka ni siya sa balay, makuha sa tawo yan na. Na-aresto naman na sa masaka sa balay, makuha sa mga appliances. Tapos idagdag sa tawo nga golan sa gwa. Kag maglumpat naman, yung magsakay sa van. Ng mga ano nila, mga ginagamit nga salakyan no. Kag gagamit pagid sila sa bolt cutter para i-otdon ang mga chain or mga kabilyadas ng mga manigpis mo ginagamit nila para makasulod may entry sila sa balay. So maayo man na ano si Aki no na discuss siya sa kahapon. At least maganaga na yung pagipangawat diri sa Bacolod City. So sir, dako kay impact para diri sa police station 2 no ang pagkadula sa nini Aki. Sa pag-assess ko diri sa station 2, may dako gid nga bagay nga nadula tungod kay wala na si Aki. Kay
nadlok ang mga tao da sa area sa barangay to nga magsugid sang matuod tungod kay ara gani si Aki. Kumbaga mas ginakadlokan nila si Aki kumpara sa mga kapulisan. So mayo man nga na-eliminate siya. Kagi may may mga hostisya na sa mga nagkatabo diri sa station to. So kay dako gid ang kalitan nga na halit ni gid sir. Una-una nga daan sa pagtulod sa droga na mo damo kung bataan gid yang maguba ang kabuhi mo. Kung sige-sige lang. Yes. So why ko man ginakalipay, balaan ko man ginakasubo ni isang pamilya ya. Galing kay ti mas ginpili yabi ang muni nga klase ka dalan. So far sir mula ng records niya diri sa police station 2. Yes, ma'am. Pending niya diri gid na nga warrant. May pending siya kage may ara man sa ibang station. So drugs ang iya nga pending. Violation of sections 5, sections 11, 12, Japon 5 kag 11, 12. So ang sa ini naman niya sir ang sa mga raffles nga ni sir. Ilang taon ko danay ma'am no? Kay ang listed sa nakaptan ko yung listahan, wala ang raffles kanimo. So, ibat background check ko danay ang mga raffles kung anong involvement niya diri sa grupo ni Aki. So far ako ma'am, wala pa ko idea kung sino ning mga raffles nga sa grupo. Kay ang akon diya, ang balaan ko, Nom Kabilog, niladakpan sa grupo yun mo. Tapos may si Toby nga bata-bata yan, na eliminate naman isa. Before pa ako mag-abot din na pananisa, na project na isa. So, muna, ara pa Japon sa may mga aktibo pa Japon sa membro ya. Hopefully, hindi na sila na magipadayon sa ilang buluhaton tungod kay wala naman ang ilang leader. Okay, Bumbo Carla. So amo na bombadan no ang assessment no kag monitoring sang police station 2 regarding kay Aki Quadra bombadan. Di amo na no ang tanan may hantungan, ang lahat may hangganan, Bumbo Carla. Amo gid gani bombadan no kay kuno man kay Pila ka mga kwadra nagkakalamatay man no? Amo gid gani bombadan nga sa sinetoid siya bombadan din last year do duwag ito ka kwadra ang napatay bombadan. Kay may ara pagingara sa prisuhan. Yes, bombadan so may ara man sang parente nila nga na preso man bombadan regarding man sa pagduso sang illegal nga droga bombadan. Sige. Yes, bombadan so may nang report gikan sa patrolyo ni si Bumbo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kasi sa overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 3 minutos Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 5. This time ko ano man naton ang report ni Bumbo Lianizil Minardo. Kag dugay-dugay makuha kita Bumbo Faith basi may ara update ang Department of Health. No ma-break ta didayon kon ano naman kadamo abi ang mga nagkala-infect sa siliang adlaw as per report sang Department of Health. No, kay imbes nga wala na kita nag-atali kada adlaw ay banwa liwat na makita nagtali-tali sini. Kapasaway ginabi yung mga taga-NCR no. Kung sa bagay hindi taman sila mabasol kay ginhalugan man niya sa aton gobyerno ang restriction mo. Kag wala man to sila yagin hambalan nga hindi lang anay kamo magparty-party ka mag tinumpok-tumpok sa pagdamo ka ng mga tao to sa NCR. Damo gito ang ginakuan subong, amo gito ang lubos nga napiktuhan. Pero balikan ta na karon dugay-dugay kuha ko na yung pila pa dugang nga mga report di Bumbo Lianizil Minardo. May madamo nga mga kapulisan nga may mga pwesto ang pang-relieve na subong. No, ginalikipan ini ni Colonel Asibutse kag subong man sa aton nga bitaw chief no si Kulanag, Colonel Kulanag no nakpan man ang na relieve man no sa iya sini nga plangakuan
kag subuman ang aton nga provincial director si Colonel Palgi, no, na relieve man. So, apart ni sa reshuffling kag basta mag-chimpo eleksyon na amo ning ginahimo mga kapulisan ginapang relieve ang mga election officer, ang schools division superintendent, dumduman yung banwa sa nagligad gin sa iluman si SDS, schools division superintendent Gladys Sales, no? Kay bago naman subong ang aton nga schools division superintendent diri sa siyudad sa Bacolod. Amo gina basta chimpo eleksyon na ang mga reshuffling. Yari na ang report, Bumbo Liani Zil Menardo, please come in. Yes, Bumbo Dan. So mayara nga bag-o no nga provincial director ang Negros Occidental Police Provincial Office no ginkumpirmar sa ini kay Police Regional Office 6 spokesperson kay Lieutenant Colonel Arnel Soles Bumbo Dan kung sa diin no effective sang January 8 ini sang Sabado no nga kung sa diin si Colonel Rome Palge ang provincial director diri sa Negros Occidental Provincial Office naga-serve ni siya no bilang officer in charge kung sa diin bayluhan na ina siya subo ni Police Colonel Leo Pamitan Bambudan no kaga buwas nga adlaw sini Lunes patigayunon ang turnover of command sa Regional Police Office 6 headquarters ang pagabaylo sini sa kaya Police Colonel Apalge no kabahin sini sa organizational enhancement and development sa mga police officials kay si Bambo Dan so no gani na sa kada interview tani nga which is may ma-relieve is a regular shuffling ini ang ginahimo sa Philippine National Police na kung dirang isa no ka police nga nakadestino sa isa ka police station no kon sa isa ka probinsya no ginabalhin sa PIA kagamay kabaylo man ino ang si Colonel Leo Pamitan ini Bambo Dan no so halin ini siya sa Camp Crame no so no, man kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Soles Bambodan. So amo na boss no dito sa may PRO 6 so patigayunon ini ang turnover of command Bambodan. Okay, pero hindi pa niya ginambal kung taga diin gining aton nga bag-o nga police o kon nga provincial director. So wala pa Bambodan no. So aton ina Chikero no. Ano katong apelyido niya? Pamitan? Pamitan, yes, double T, Bambodan. So, subong, si Sir Palge, no? Ako ni si Police Colonel Palge, gahulat sang bag-o sini nga assignment pa Bambodan. So, sa subong, palang na ang klaro, nung na-relieve na diriya si Police Colonel Palge, Bambodan. Yes, sa Bambodan, dugang sana lang ni, no, bago natin pamatian, inyong pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang pipila ka mga hepe pagid sa Negros Occidental Police Provincial Office nga nagkala-relieve man na Bambodan, kung sa diin si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, no, outgoing chief na sa San Carlos City Police Station, nga pagabusla ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr. Kung sa diin previously nga na designation ini sa Chief of Provincial Investigation and Detective Management Unit sa NOCPO, Bambodan. Ang isa pa si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, no, outgoing chief sa Himamaylan City Police Station, pag-islan naman no ni Police Lieutenant Colonel Renante Humukan, no, nga previously naka-designate naman sa Chief of Provincial Community Affairs and Development Unit sa NOCPO, Bambodan. So si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, outgoing chief sa Victorias City Police Station, pagabusla ni Police Lieutenant Colonel Joseph A. Fajardo Jr. No nga kung sa diin no isa ini siya ka Provincial Personnel Holding and Accounting Unit Bambodan. Si Police Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, outgoing chief sa Kawayan Municipal Police Station, pagabuslan ni Police Major Roberto Indiapi Jr. nga sa previously nakadesignate sa Calatrava Municipal Police Station no hepe sa una sang Calatrava Municipal Police Station. Si Police Major Jake Barila, outgoing chief sa Hinigaran Municipal Police Station, pagabuslan ni Police Captain Ryan Villasario, sa diin ini previously nga designate sa Deputy Chief of Escalante City Police Station Bambodan, pero sa nabalaan nato nga si Police Captain Ryan Villasario sa subong daw ara siya sa may
nagligad sa may Isabela. So sa Subong, dira na si Police Major Jake Barila. So si Police Major Roberto Indiapi Jr. sa mo ng outgoing chief sa Calatrava Municipal Police Station sa nasambitan na Bombodan, pag-aislan sa ni Police Major Jovito Bose. No, kung sa diin yung previously designation ni Sir Bose is the Chief of Provincial Learning Doctrine and Development Section sa Nokpo. Si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang outgoing Chief of La Carlota City Police Station, pagabusla naman ni Police Lieutenant Colonel Luel G. Garinganao. No, kung sa diin na previous assignment ni is sa Capiz Provincial Police Office as the Chief of Provincial Police Strategic and Management Unit Bombodan. Si Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar, na wagapungko biskan Chief of Escalante City Police Station, nga ginabuslan siniha Bombodan na ni Police Lieutenant Colonel Hill John Despe kung sa diin na Bombodan, no, mangin officer in charge sa Sangkadi City Police Station kag si Police Lieutenant Colonel Albert C. outgoing chief sang Sagay City Police Station, pagabuslan naman ini ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe sang La Carlota City Police Station na Bombodan. So samtang si Police Lieutenant Colonel Corpus si Police Lieutenant Colonel Baybaya no ma-assign ini sila Bombodan sa Provincial Administrative and Resource Management Unit sa Nokpo. Kasi Police Lieutenant Colonel C na mag-assume sang Office of Provincial Human Rights Affairs Office ang Nokpo, kasi Police Lieutenant Colonel Vargas will be designated as the Chief of Provincial Investigation and Detection Management Unit Bombodan sa Nokpo, kasi Police Major Barila na magapungko bilang Provincial Learning Doctrine and Development Section Chief sang Nokpo Bombodan. Okay, daw kadamo gid no? Yes, so Nagla-relieve. Karabanan gid Bombodan, gid pang relieve gid. So daw gid pang-reshuffle. tiyog naman sila gid para reshuffle sila Bombodan. Sa Bacolod may ara man oh. Yes, sa Bombodan, pero wala pa nakahatag sinisa nga data sa aton ang Bacolod City Police Office. Checkeron tama na Bombodan. Sa Bombodan pamatian bala nato no ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Order kita no, ginatapusan ni Police Colonel Yes, sir. Leo B. Pamitan, ang aton na current Provincial Director nga si Police Colonel Romy Palgi. So, ang effectivity sa ilang order is January 8, 2022. Okay. So, sir, sa diin ini nagikan, sir, si Police Colonel Leo Pamitan, sir? Paghibalaw na to, nahalin niya siya sa Camp Crame, no? And amuna ang order niya nga siya ang magiging bagong acting Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sir, si Police Colonel Romy Palgi, diin ini ang iya sini nga bagong assignment? Sa Subong, wala pa kakakita po na mag-start yung assignment. So, hopefully, pasipwad maibaluan na to. Naibaluan naman natin sa PNP organization ang transfer sa ating mga personnel, normal lamang ina. And ini ang mag-outgoing, pag may mapulot naman, ito only part sa ating career enhancement and development sa ating mga officers sa PNP. Yes, ma'am, no. Wala ang kita dugay no sa mga assignments natin. And always na may mga may mga transfer. So sa aton nga mga kapulisan dira, so suportahan lang nila no ang kaming acting provincial director naton kay still the same ikapadayon niya ang mga programa nga naopisahan sang outgoing provincial director. Bumulya ni Bombodan sa nabatian nato ng pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, no. So gid pa nga shuffle na gid no. So para sa lang no information man sa aton nga tig-Palamati Bombodan no nga nasakupan sinisang mga police station nga ara sa probinsya sa Negros Occidental Bombodan. Sige. So Bombodan sa dugang pagid naton nga balita no diri sa may Bacolod City Police Office mi ara man pipila ka gid pang relieve no, pero hindi pa concrete gid ini ang data nga nahatag sa aton, pero may information kita no suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir ang isa diri nga na-relieve is si Police Major Ruel Colana kung sa diin na balaan man naton ini nga isa siya no sa naga-supervise sa Bacolod Traffic Authority Office o kung sa mga bitaw sa mga traffic enforcer diri Bombodan no. So nagatag man sinisang mensahe si Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir nga wala man ini sila nalipay nga nagmahalin diri si Police Major Colana ket isang papaano Bombodan no nakahatag man inisang serbisyo niya sa Bacolod City Police Office kag diri man mismo sa may Bacolod
City, Bombodan. So, way Bombodan. pa sang kuan na samtang wala pang papel, daw hindi pa gid papagawa officially ang way pa patod kung saan gid sila mabiya. Bombodan effective na sa January 7 sini Bombodan kay mag sugod subong no January 9 January 9 Bombodan na so subong. hindi na pwede effective ini sa January 7 so January 9 dapat Bombodan no ara na sila sa ilang mga area sini Bombodan kay election period na kag may ginapatigayon na gun ban. Yes. Oo, may banning na sa mga transfer kag kunadang mga reshuffling. Yes, correct ka Bombodan. So, Okay, Bombodan, sige. pamatian naton ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Agin relieve diri nga mga pulis sa may Bacolod City Police Officer nang may data kung sino ni sir ang mga personnel nga gipangbalhin sir. Sa pagkabalo ko no, pero wala pa man ko naka-receive sang order. I think si Major Kulanag. Si Major Kulanag, kay other mga PNCOs man ng ibang daway pa ko with the information regards to reshuffling. Amo pala na ma'am. Effective ni sir ang reshuffling nila sir? Siguro the effective 7 ng order daw nakita ko order the 7. Sir, ng head sa nga bitaw, Major Kulanag. Sa subong sir may newly installed na o may nakaabot na nga bag-o nga head sang bitaw. So far wala pa man kay ang bitaw na yan na isang civilian na office. Major Kulanag is only na assignment na siya by virtue of orders ang pwede mo lang na yan mauyatan ba sa mga civilian. Okay. Subong si Major Kulanag sa diin siya ma-assign sir? I think he's assigned with Iloilo City Police Office. Sir, bilang isa ka City Director, sakop naman sir si Police Major Kulanag. Mensahe para kay Police Major Kulanag, sir. Yes, so no, hindi man ta na sadyahan nga na-relieve si Major Kulanag, isa man mapisan niya police officer diri sa Bacolod, dadamo naman siya na buligan na serbisyon diri. So, baka because siguro of election period, ako na siguro, sa Nopo, gani kadamo man siyang na man. Yes. So, basi after election period, mabalik. Bumulya ni? So nabatian naton ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ng si Police Major Kulanag dito na yan sa may Iloilo Provincial Office na Bombodan. Bombodan para sa pagpangalagad sa Bumbo Reports Sunday Edition, ini si Bombo ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. Ari na ang ginpagwa nga report sa Department of Health as of 4 p.m. January 9. Mga kabiyanan ang Department of Health naka-record sang 28,707 new cases. No? Panibago nga kaso sang COVID-19, 28,707. Amo na ni kadamo. Kadasig magdamo ba? No? Di pa magkuton taman ng Department of Health. Sa sining kadaadlaw nga amari kadamo nga mga kaso sang COVID-19 nagpositibo, ano kadamo di pila ka porsyento ding bakunado kag hindi bakunado? Kag ano na ang sitwasyon nila subong? Halimbawa sa naglikad nga adlaw nga naka-record kita 26,000 plus, ano ang ilang kondisyon sa ilang lawas? Kag ang subong ano ang kondisyon sa mga lawas ini? Asymptomatic, nagbatyag sang mild symptoms or naglala ang sitwasyon sa lawas? Now kay man balanyo banwa, numbers man ni makita kay mabatian naton diri mo nga kadamo ang nagkala-infect. Pero wala man gin isa-isa sa Department of Health ang sa sining 28,707 ang pila ka porsyento sa diri ang wala gid man sa may ginabatyag, positive lang galing, kag pila ka porsyento ang may ginabatyag, kag ang mga pila ka porsyento yang gin ICU. O kino ka kulubaan banwa kada magsiling kita 28,000 na dumakulbaan kita no. Pero sa nasiling na naton amo ni kataas ang numero pero hindi man gid siling amo ni kataas ang fatality, ang mga nagkalamatay
tugas sa COVID-19. 20 minutos sa kiligid sa tagnang alas 5 magabalik kita. Pagkaligid lamang sa pila kami importante yung mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon. Paradyo Bumbo. Pabalik mga kabenan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa ito. Bumbo Report Sunday Edition. Pisar ko na Lunes subong. Bumbo Report Sunday Edition. Kung ano yung agawang ko lang yung report ni Balik Report ni Bumbo Carla May Defensor. May interview sa kay Wilfredo Yulingo. No? Kag ini parte ni sa basura nga daw kasuya gini Mayor Bing Subong sa IPM. Dito man Mayor hindi kaya masuya. Sang Domingo pa lang niya pag-interview ko sa kay Mr. Horace Yap. Sa rason niya to kung nga way makot ng basura sang pagkatapos New Year. Daw galalain ko to mo kung ano. Amo na yung trabaho niyo nga dapat ipasiguro niyo yan nga pagka pitsa uno may mahakot. Irason talang niya nga naghalide mo. Kinapoy yung mga managakot sa basura. Ano pa may makot? Ano pa ang bali Mayor Bing siya? Unacceptable. Di karon ipatuman sa siyudad sa Bacolod nga hindi lamang persahon ang IPM magakot, kundi pati mga pumuluyo. Pangdakpon ko na makita nga nagalaptalan na sang basura, maluoy ka mo, hindi nyo paggalapta ang basura. No? Laptahon yung basura tapos ibutang naman karon niya nga ang Bacolod ay nagini kapuslanan kay damo nagalapta nga basura. Hindi man ibutang nyo sa tama nga bulutangan ang basura. No kay para nga kumagagi ang manughakot ng IPM mahakot sa gilayon. Yari ang report. Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Abamadan, no? So may bago nga igakod Abamadan nga task force basura. So kay tungod nga nagliligad si Mana Abamadan, dumadamo gid sa mga basura ang nagatinumpok lang bisan diin diri sa syudad sang Bacolod, Abamadan. So amo ni ang gipatukod sa subong sang LGU sang syudad sang Bacolod amo illegal dumping of garbage RA 9003 as per memo ni Mayor Bing Bambadan dated January 4, 2022. So ini Bambadan magasugod ini ang full implementation sa by Wednesday Bambadan kag pagpangunahan ini ukon na ang head diri amo si Sir Wilfredo Julingo Bambadan. So Bambadan ang ini nga task naman Bambadan, no? Another task, no? Another assignment ni Sir Wilfredo Julingo ang pagpanakop naman sa mga pumuluyo, no? Nga nagahaboy bisan diin lang, no? Ang kapinpagin nga nagahaboy pagin sa mga inter-island, mga islands bala Bambadan diri sa syudad sa Bacolod. So may haragid din sila nga nakita nga nagaboy gid Bambadan. So ini gitagaan lang anay nila sang warning para at least sa Bambadan no, mahibaluan sang pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga mayara sang
panakop bombadan kung ikaw bisan diin lang naghaboy sang basura bombadan kay tungod nga sa una amo man ang ginhimo bombadan nga hindi maghaboy no bisan diin dapat may ara gyud sa designated nga mga areas nga di dira lang pwede makaboy. So ang barangay bombadan amo man ang ginbalikan sa nga task force basura ay bangod nga may-ari gini sila dapat nga mga designated nga mga areas kung sa diin pwede makahaboy. So ginaayo lang diri ni Sir Wilfredo Julingo nga kung magbutang ini sila sa designated nga mga basurahan o kung habuyan sa basura sa kada barangay, ibutang ini nila sa sulod man bombodan no ang inabala nga hindi sa kilidalan nga para hindi man maganilapta ang basura bombadan sa ila sining barangay. So ang bombadan ang magbayular sa ining Republic Act bombadan nga gina sa regarding man sa memo ni Mayor Bing, so magpakatubang ini sila sang penalty. So isa na diri ang community service bombadan kung nga hindi sila makabayad sang 500 pesos. So amo ini ang penalty bombadan no. So kung hindi sila makabayad, community service ini sila sa ila sining barangay bombadan. So effective ini by Wednesday bombadan ti amo na pabalo ini siya sa pumuloy sa syudad sa Bacolod nga may ara sang task force basura nga magapanakop kung sino man ang magbayular o kung sino man ang magaboy bisan diin lang nga basura sang basura diri sa syudad sang Bacolod bombadan. So bombadan pamatian nato na pahayag gikan kay Sir Wilfredo Julingo. Task force sa basura. Pero kang current duwa ang dala ko task force disiplina, additional assignment ang task force basura. Ate rampant ang inulaay sa hindi sa proper place no. Labi na sa mga center islands ang atong syudad sa Bacolod, ara sa mga center island ginapangula at the same time sa mga main roads ta. Sa nakita ta gina-abuse no. Kay tikalaw ay natulokon kasi na alarm na ang aton alkalde sa syudad sa Bacolod kay bisan diin na lang ang pumuluyo maula no. Ginakarga sa tricycle sa mga ginakwa sa balay tapos iula nila sa highway. Subong man sa mga tricycle kag kunano pa nga mga vehicle ang ginagamit kinanglanon gid nga i-implement ang Republic Act 9003 illegal dumping of garbage and in city streets, highways, vacant lots, and mga aton center island. Yes, sir. So, sir, ano diri ang atubangon nga mga penalties ni isang mga magbayular diri, sir? At may kwan siya, no, ining may penalidad ni siya, no, dasun multa ka 500 pesos, tapos kwan ka, ining ano na bla, nang mahimo ka sa kwan, ining talon ka sa barangay hall, record ka o kung sa nearest police station para mag-kuhan ka, ining maghibo ka da sang ano na o maninlo ka. Amo na siya. So, kung hindi ka pasakaan ka kaso, mabulubog at ng Republic Act ang City Ordinance ng ordinansa. So, sir, may first offense, 500, ano diri, sir? Oh, may kwan na siya, may corresponding penalty na siya nga amount. Pero kung hindi ka magbayad, na makuha ka lang ining kwan ka gid sa, ma-detain ka gid sa 8 hours sa makuha na community service. Mga mapol, kwan gid sa mapol operation by Wednesday, mga December 13. Okay. Separate na ang personnel mo sa disiplina, separate sa personnel, makuha niya, ma-conduct operation. Okay, so at the same time, yes, ang ating koleksyon Panginoon-anon ta sa IPM nga ibalik sa normal ang ilang mga scheduling. Tapos nga para nga ang complaint and action center i-activate man suno sa mando sa aton alkalde para nga ang reklamo sa pumuluyo ma-action agad ta. Nang pag-complain mo, sina mismo nga adlaw makuha ang imo nga complaint. Pero kung mag-complain ka nga ang schedule dyan sa truck, normal na siya nga sundon sa truck as per schedule. Pero kung wala makuha sa schedule, makonsider na siya nga complaint, i-actionan ta na. Kason
tipunon ko na ang complaint na by 8 o'clock hasta 9 o'clock. Pagka 10 o'clock, palargahon ko na ang truck kwaon na siya. Sa mga complaint nga i-verify na magtawag ka ng ngalan kung legitimate ang complaint mo nga amo na ikaw ang tao na sundi katuan na siya. Kag idalaan sa truck kwaon na imo complaint within that day. Alcalde, Mayor Bing Ronaldia, aware akwan gid siya ng gatutok gid siya sa mga problema sang tagsubong sini nga gusto ya maaksyonan gid no ang mga reklamo sang pumuluyo as well nga gid meeting man ang IPM nga i-normalize nila ang ilang operasyon nga ang schedule masunod nila no kay tungod nga sang natabo sang December nga nagbagyo amo nang mga rason na ang mga tawo pero hindi ta na rason sa pumuluyo that's why nga ginambalan sila sa aton alkalde nga i-try gid nila ya asar kung ano ang dapat nila himuon kay silang kontraktor bilang kita sa syudad ma-assist kita sa pag-implement sa mga illegal dumping ang rason na nila kuha nila ginulaan nga pagkakwa sa IPM dason ulaan naman may mga rason man sila kag ako gina naka-witness ko no kay pagtinluan namon ginang highway tapos kana tinluan ginulaan gid man ang mga tricycle kag tricycle inwardingan ko lang sila anay kay mag-iloy so nang isa lalaki tricycle kadamo sa ila ginula sili ko bag-o lang nakwa ginulaan nyo naman first warning na nanay sa ila pero kung magsigi-sigi na silang amo na ato na sila nga ipagadalon sa mga nearest police station kag tagaan sa penalidad. Oh, and then sir magabutang kamo sir sa designated nga mga areas kada barangay nga dira lang pwede makahapoy sang basura sir. Yes, ang mga barangay sa may mga ginatawag nga mga recovery materials nga supposed to be amo na siya ang butangan dira nga i-pick up pero hindi na siya allowed sa mga main roads like mga highways nga nakita sa lihis no isa na lang nakita ko ang ila para sa kinidalan sa highway supposed to be mangita na sila sa mga MRF nila medyo sa sulod doon man kag hindi balaya masakit sa mata sa mga pumuluyo kasi balo ka basura na hindi mo na dapat i-display mo isa na siya nga aton nga pagabuhon sa Republic Act bawal na ang mga highways na may mga basura istikaran ka na mga barangay captain ta nga as much as possible ang ilay marit imutang nila sa nagakaigo nga lugar hindi kay sa mga highways tapos ang aton markets titingwaan sa aton nga city legal enforcement team nga hindi man nila paglaptahon lang nga iula lang sa dalan kundi nakaputos sang mga sako nakabutang sa kaing kagulaton ang truck na mag-abot para mahapos kay yung style nila sa mga marketa binabasya lang sa kwan, sa simento itiyawan ng aton nga kolektor kay galinapta that's why bag-o na no pagi sa bulig sa aton mga city legal enforcement team nga ginabantayan nila nga masituate nilang mga markets nga ang mga basura nga ginapagwa nakaputos sa sako o kung nakabutang sa kaing nagahulat sa truck amo na sa mga pagbag-o nga aton nga ginatingwaan nga ma-implement liwat kay super na implement na sa una kailan kasi nagsako kita sa pandemic medyo nalipatan ang concentration ta pandemic sa basura medyo napabayaan sa aware naman ang atong nga gobyerno that's why balikon ta naman ang ilang sistema nga gusto list of meetings ni siya no nga mga kakalatabo no sa aton alkalde kapatawag sa mga meeting no sa mga concern nga mga IPM, mga supervisor, mga sa amon kung ano ang mga madasig na mga solusyon nga mabalik sa normal ang tanan-tanan. Buwas may mga meeting naman ang mga kapitan kantuan ta naman ni sila kag i-involve ta sila ka sisituate nila nga ang ilang area hindi man maglinapta ang basura hindi man ang padayon kani himuon mabalik ta sa normal basta nga aton lang kooperahan tanan-tanan ang IPM gatingwa man nga makuha nila subong man ang sudad sa Bacolod naga-monitor sa ilang operasyon. Yes.
Kaya mula lang aton ayo no sa mangayo lang ana kita sang kooperasyon sa aton pamuluyo sa nagsalatabo nga delayed sang mga palukati may mga reasons man na behind ng like sa nagbagyo ang mga tripulante sang IPM na biktima man sa bagyo, mga truck nga nagkalaguba na dali-dali kuha pisas. Pero rest assure nga ang city government sa Bacolod si mayor no lisdan mayor kagina naglibot gid no sa mga highways kag ginaupod yang IPM kag siya mismo nagapakwa sang basura gina-instructionan yang IPM nga itiwaan gid nila nga as soon as possible time ma-normalize ang tanan-tanan ni barangay captain series of meeting kag binuligay ni hopefully mabalik na sa normal ang tanan-tanan. Yes, sir. So, sir, haboy sa pamuluyo, yes, sir. Hindi lang maghaboy sa mga kundiin-diin, para sa nga island. So, luya, hindi naman na guro proper nga ang island ng city. Bacolod, may mga tanom, imo iba siya ang basura. Hindi. Sige, Bumbo Carla, anyway, di klaro na naiya kung maghaboy ka sa basura, bisan sa dindin lang. Basi sa butahin na siguro. Hamugigan ni Bombadan. So, Bombadan, kung gusto ka nila sa mga complaints nila, may padulungan sa isang complaint, ari ang number, Bombadan, 445-6579. Iwatan ka, Bombadan, 445-6579. Ang number sa Sige, Bumbo Carla. Bombadan mo yung report, nagikan sa petroleum si Bumbo Carla may sa Pilipinas. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 41 minutos sa giligid sa tagdang alas 5. Ginakulabos kita banwasang oras. Diri sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan. Bumbo Report Sunday Edition. Obdanay naman kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod yapon sa inyo, Anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisa Radio Bombo. Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sa randigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pare, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan.
Pangantis kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong hapon sa inyo nga tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Ari naman kita sa aton nga programa, ang Pamilya Karon. Kakaupod naton si Sister Ninia sa aton nga programa. Kagsubong nga sa tanan naton nga mga kinanglanon ka aktibidades sa aton diri nga programa, ang Apostolate on the Air, most especially sa pamilya. So, si Father Francis, nagatamyaw sa tanan, kag sa inyo nga tagpalamati. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagtamyaw, ilabi na gid sa tanan nga matutom nga nagapamati, kag kaupod naton sa sini nga programa. Upod kay Roberto, aton ipangamuyo ang iabugos nga pamilya. Mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Roberto, kag ginapangayo man namon ang kasanag sang huna-huna sang iya nga adopted son. O Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubu ang imo grasya. Paagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpunga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang palaligban ni Roberto sa iya adopted son. Ngagindangop diri sa aton programa. Aton inipamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Dear Padre, mayong adlaw sa imo. Tawag lang ako kay Roberto, nagapanuigon sang 45 anyos, may asawa, apang wala kami nakaangkon sang anak. Ganina pinsara na mong nga mag-adapt na lang. Isa ka bes, samtang nagapamati kami sa radyo, naghambal ang announcer, nga may isa ka babae nga gusto ipa-adapt ang iya anak na lalaki, gani dali-dali kami nga nagkadto sa among istasyon. Kag ginistorya na mo ng mga babae. Hindi ha magkakalipay ang among nabatsyagan nga mag-asawa, tungod sa katapusan, nakaangkon gid man kami sang ginatawag nga anak. Sang nag-edad pa lang sang 5 katuig ang bata, didto ka nagdesisyon ang akon asawa nga marakat siya sa abroad. Kagibilin sa akon pag-atipan na bata. Agud lubos ninyo nga mahangpan ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Ano? Marakat ka sa abroad? Oo. Uti paano ya si Tuto? 5 pa lang gani sa katuig. Paano ko siya maatipanan? Kaya nag-aobra man ako kung adlaw? Sige lang Ibili lang anay naton siya kay nanay. Kuhaan ta lang siya sang mabantay sa iya. Kag sino naman ang kuhaon mo? Si Neneng Ang akon bala nga magulang. Total, wala man siya sang obra. Kay dako naman ang bata niya. High school naman mo. Ate sige, ambot sa imo Ikaw na daw mahibalo. Nagligad ang 8 katuig, nagpauli si Nora, kag nag-edad na sa si Tuto sang 13 anyos. Kag wala na nagbalik pa ang akong asawa sa abroad, tungod nagmagsakit man ini. Kag madamo man siya sa nabatian nga mga istorya, halin sa iya pamilya, nga may babahay kuno ako. Kag samta nagaligad ang tinuig, nagalain man na batasan sa amon anak, tungod gina-brainwash ini sang pamilya sang akong asawa. Sa pagpadayon ko pagid, to, karon nga madali ka na lang makatapos sa imo pagtuon. Magtinguha ka gid nga makagraduate ka, ka makakita ka man sa obra. Para bisan paano,
makabuli ka man sa amo ni mama mo. Tanawa ba si mama mo, nagamasakit sa kadaan? Ti ang akong sweldo, gamay man lang. Ay, tika nami eh. Ginpa-eskwela nyo lang gali ko? Para nga makabulig sa inyo? Anak, hindi man sa amo sinaa. Ang ginapangabay man lang ni papa mo, nga kuntani, makaobra ka, kag makabulig ka man sa amon. Kayo sa inyo ba? Ginpa-eskwela nyo lang gali ko? Para pangipuslan? Kuntani, wala nyo ako pa-eskwela ha? Kuntani, wala nyo ako ginpunag? Kay pabudlayan, manggalin ninyo ko? Ano ka mga klases ang ginikanan man? Bay, tuto? Nakaibalo ka ba na sa ginapanghambal mo? Kung nga masiling ka nga ano kami nga klases ang ginikanan? Oo, sugiran ka na mo sa matuod. Kung ano ka nga klase sa pagkatawo. Para makahibalo ka, hindi ka ginaman namon matuod nga anak ni mama mo. Bay, Roberto, gusto na, ano ka bala? Hindi paghihambal ina sa iya. Hindi. Ano siling mo? Hindi niyo ko tunay nga anak? Ang matuod. Adoptibo ka lang namon. Ginkabig na namon nga daw tunay nga anak. Apang amo pa sinihimuon mo sa amon. Wala kang gigmatuod sa kabalastan. Amo kali. Amo kali. Toto! To, magbalik ka dire! To! Roberto, ano ka bala? Nga, ginhambal mo to sa aton anak. Diyos ko, tungod sa kaki ko, do hindi ko na mapunggan ang kagalingon ko kung gaan nahambal ko ato sa aton anak. Daw hindi ako magkapati nga nahambal ko ato sa amon anak, Padre. Naghinulusol man ako, apang nahambal ko ng matuod. Ginpalangga namon siya subong isa katunay nga anak. Kag masakit man para sa amon ang natabo. Paano ko ba na ipahangop sa iyang tanan, Padre? Agud mapabalik ko ang maayo namon nga pagtamdanay. Tugod na kahibalo kami, nga nasakit gid namon ang iya balatyagon sa nahambal ko sa iya. Ano ang himuon ko, Padre? Laygayi man ako. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid ka salamat. Ang tagpadala, Roberto. Subong adlaw aton ginpili ang sulat ni Roberto, 45 anyos, kag wala sila sang bata sang iyang asawa. Apang nabatian nila sang isa ka adlaw, nabatian ninyo sang aton nga gindrama sa sulat subong ni Roberto nga nakabati sila nga may bata nga ginapa-adapt, no? Kag gin-announce ini sa radyo. Kag ang ila dako nga kalipay nga sa ulihi nakaangkon gid man sila sang ila nga anak. Apang ila gid ayhan, pero ginkilala kag ginpalangga nila nga ilang anak. So, sama-sami, labing hinigugma nga mga kauturan sa pihak sang kapigaduhon, kag agud man nga maka bulubutwa sa mga kapigaduhon nga ini kag sa palaligban kon kisa di nagalakat nagapangita sang trabaho sa iban nga lugar kag amo man ini ang natabo sa asawa ni Roberto, no? Naglakat siya nagtrabaho sa abroad. Kag si Roberto siling niya may obra man siya kag maayo man ang iya nga sweldo gani. Di kay bangod kay ang bata nga ilang gin-adapt ara sa idalom sang iya nga pag inakop. Ti kag may obra pa siya, ti kinahanglan gid iya may matipan sini. Amo na nagdesider sila nga ipa-atipan sa ilang nga iloy kag subo man sa iya nga tiya kung sa kay nining ang utod sang iyang asawa, no? Ti okay man lang, no? Ang relasyon nga pareho sini. Kag hindi gid man sa tanan nga kahigayonan nga ang tanan nga nagatrabaho sa gwa hasta mintras didto na gid sila sa gwa. Tagtulad sang kinaandan nagpauli 8 years. Nagpauli ang asawa ni Roberto kay nagamasakit kag sa iya nga pagpauli lain naman ang nag-welcome sa iya. Ginhiluan man ang iya nga panghuna-huna sang iya nga pamilya kag subong man butangan nila sang istorya nga ang iya nga bana samtang ato siya sa gwa nagapangin babae diri sa Pinas diri sa aton. Kag subong man gina-brainwash nila ang bata, agod nga maglain ang iya nga
panguna-huna sa amay kag suman sa iloy kag agod maglayo ang iya balatyagon sa ila nga mo ini no ka premature nga mga ugali sa sulod sa aton nga panimalay gani nanutaran gid nila nga duha no labing hinigog mga kauturan kay mabasahan naton ini sa mga movement sa aton kabataan kung ano ang iya nga reaksyon sa aton nga ugali kag attitude kung malain ang ilang nga panulok sa aton malain ang ilang nga movements kang ilang nga matawag naton nga language body language na ang ambot ko sing ganon dira ti mabasahan gid naton ina ti amo ina nga ang amay si Roberto yang handom gid niya iya nga magdako nga mangin responsable sa ang iya nga bata nga ginadoptar kag gihambaran pangilay gayan pa nga ayuhon gid pag eskwela kay para ini para sa iya nga palaabuton sa buwas damlag kay basi makabulig man siya sa ulihi kung magtigulang na si Roberto ang iamay kag iloy ano ang reaksyon kalain sang reaksyon negatibo ang reaksyon sang bata. Bati ato sa drama, gisingin pa eskwela niyo ako gali agud makabulig sa inyo. With emphasis pa. Katigdas nga tinaga. Akig siya. Ano klase ginikanan ka mo? Kag madamo pa nga mga tinaga tong ginbuyan sang bata, no? Nga makita gini mo iya nga way gid iya sang pagpalangga sa mga ginikanan nga amo ang nagpadako sa iya. Di natural may balatyagon man si Roberto tao man siya amay siya nagpadako sa iya ha? Di natural kundi may reaksyon man siya kag ang balatyagon niya nag-ibwal akon kwaon ang sulat ni San Juan nga siling niya the truth will set us free siling ni San Juan sa ebanghelyo kag way na napunggan ni Roberto ang iyang emosyon kagin prangka na gid siya nga indi ka namon anak waay kakabalaslan. Ti abi kun ikaw ang hambalan sing straight to the point nga pareho sina, anong imo nga buhaton? Siguro daw sa malumpat ka siguro sa kahuya kagkalain sang buot ay no? Ti amo ining natabo sa bata. Naglakat siya, gwa dayon. Kag pagkatapos lain na iyang ugali. Abi niyo, pareho man bala sini Roberto? May isa ko sini ka-eksperyensya sa isa ka parokya. I will not mention ang ngalan sang parokya kag kundiin kag may eskwelahan man gani. May isa ka bata nga ay kaalam gid nga bata kag kaayo gid nga bata. Kag running for valedictorian siya kun tani sang pag-graduate niya. O galing sang pag-assist na sang honor roll, nagtupa na lang siya sa salutatorian. Kay nga wagin siya sang entrada nga mga extracurricular activity sa eskwelahan. Tiya mo ina, kag nagpadalagan pa siya iski, no? Kag nagdaog siya. Kag sa sina nga status ang iya kabuhi, daw nagbulto ang iya nga lawas. Si one time ginhambalan ko siya. Siling ko to, sa imo subong nga standing, basi kun you will become a sinner or saint. Basi magdako ang ulo mo, kay bangod kay kilala ka, kaalam pa sa imo, kag dason, bangod kay iski president ikaw, ti automatic ikaw, kay sa banwa ikaw, ti isa ka gid sang councilor, ikaw ka representar sang bilog nga kwan mo, nga kabataan, abi nyo labing hinigog mga tagpalamati, pariyo gid. Ining sulat ni Roberto, kag inang akon nga eksperyensya sa sina nga bata. Sang nag-amo na to, eskwela man siya sa isa diri kay universidad nga class nga universidad, damo na siya sa mga amigo, damo na siya sa mga friend, kag lagting ang iyang ngalan. Kag matuod gid. Pareho sa natabo kay Roberto, nagbato siya. Kag Roberto amo gid ang natabo. Ginprangka siya sang tatay pareho sa imo nga indi ka namon anak. Gin-adapt ka lang namon. Amo pa sini ang buhaton mo, hindi ka na magpamati, kag at the same time, inang mabato ka na sa amon. So, sa mga kabataan bala, no, sa sining sulat ni Roberto, kadamo sa mga bata nga gin-adapt lang, kag ginapalangga, ginakilala, sang nag-adapt nga ilagid kaugalingon nga mga bata, ginatago lang ang sekreto, nga hindi niya kaugalingon nga ginikanan ang iyang kaupod.
kay hindi sila luyag nga magsakit ang ibalatyagon, kag amugid ang natabo. Abi nyo, pagkatapos adto, naglayas ang bata. Way na siya katapos ng eskwela. Tigin pamangkot ko ang ginikanan, di na siya. Nyati kabati kami ginpangita niya kuno ang iyang matudtoon nga ginikanan. Way na kami dayon communication. I don't know what happened pagkatapos adto. Di masakit. Amo inagani siling nimo Roberto nga naghinulsol ikaw nga ang ginhambal mo ato. Kag daw hindi ikaw makapati nga imo tong nga gibuyan nga tinaga. Ang problema karon, paano nimo mapabalik ang inyo matahom nga relasyon? Ilabi na gid kay nakahibalo na ang bata nga hindi ikaw kag imo asawa Roberto ang ila matuod-tuod nga ginikanan. Mabulabudlay ini. Pero Roberto, kung akseptaron lang kung tani sa ang ining bata mo nga sinaguran, ang ginadapt nimo, kag hinulsulan niya ang iya mga sala, kag kambyuhan niya ang iya nga ugali, di may dako nga rejoicing, may jubilee year sa inyo nga panimalay, kung ang isa ka tao may acceptance sa iya mismo kaugalingon nga mga sayop, ilabi na gid ang iya nga pagkabugalon. So sa inyo tanan, labing hinigog mga kauturan, kabay pa nga isa ini kadako nga leksyon para sa mga kabataan, kag sa mga ginikanan man mismo, agod nga makita naton sa ulihi ang maayo nga pagsinalayo sa aton panimalay kag subuman sa bugos nga katilingban. Si Father Francis sa gihapon, kataupod naton kay Sister Ninia, nagapaalam sa inyo tanan, sa aton nga istasyonan, kag sa inyo tanan nga tagpalamati, kag salamat gid sa inyo nga mga sulat. Si Father Francis sa gihapon, nagapaalam, kag nagatamyaw sa inyo nga nagasiling, may God bless us all. Salamat gid nga madamo Roberto sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Nahanungod sa imo problema sa imo anak nga adoptibo. Paagi sa imo pagpasakop sang inyo panaysayon nga ginhatagan sang kabuhi, paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabulig gid ini sa inyo kag kabay pa nga ma-reconcile kamo sang imong anak kag maathagan man ang paminsaron sang imo bata kag mangin mapinasalamaton sa tanan nga kaayuhan nga ginhatag mo sa iya sa sulod sang 8 ka tuig nga pagsapupo ninyo nga mag-asawa sa iya. Kagabay pa nga bendisyonan sang makaako ang imo bug-os nga pamilya sang grasya sang pagpatawad kag paghidait. Kabay pa. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Roberto, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sini nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyon ni Roberto kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Ipangamuyo man naton sa Dios ang tanan nga pamilya nga nahalitan sang nagligad nga Super Typhoon Odette. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon. Bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton sa pagbalay sang amon pamilya ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon.
Amen. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kumisosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan ko rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Where is humanity heading? Toward what goal is it aiming? Humanity is like a great river flowing into eternity. Will it be saved? Will it be lost forever? Be a modern apostle and lead others towards heaven. The Daughters of St. Paul are missionary sisters serving the church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street,
5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos. And kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, Petsa 9 sa bulan sang Enero sining ito'y 2022. Kagkaroon kadto na kita sa aton mga headlines sa balita lokal. Alias Kugan nga biktima sang shooting incident sa syudad sang Bago nakilala na. Fast Scrap operators ginatun-an pa ang biyahe kun buhinan. Napulo ka mga police station sa probinsya sa Negros Occidental may bag-o na nga hepe. Mga nagpositibo sa COVID-19 nga nagpadulong sa syudad sang Bacolod, kalabanan may travel history suno sa EOC. Kahalitan ni Bagyong Odette sa sektor sang agrikultura sa probinsya sang Negros Occidental nagdangat na sa 4.9 billion pesos. Sa balitan national, Presidente Rodrigo Duterte nagpagwa sang mensahe sa pagsaulog sang kapistahan sang Black Nazarene. Election gun ban hugot nga ginapatuman sang National Capital Region Police Office. Supply sang paracetamol nagbalik na suno sa Department of Trade and Industry. Sa balita international, 2 ka milyon nga daily COVID case ang bugos nga kalibutan na record sang Enero 1 tubtob Enero 7. Sa balita sa hinampang, Filipino pole player Dennis Orculio wala ginpasulod sa Estados Unidos bangod sa issue sa visa. Sa balita sa entertainment, 12 anyos nga Filipino singer daog sa Italian TV singing contest. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Kaya gini ang pagpangalagid sa Bombo News and Views Evening Edition, kagkarang kaupod ninyo, Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kakaroon kadto na kita sa detalye na sa atong mga panguna nga balita lokal. Nakilala na ang biktima sa pagpanglutang sa Purok Malipayon, Barangay Atipuluan, Bago City kahapon. Ginkilala ini kay Rene Boy Dasilio,
30 anyos residente sang Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Naibaluan nga una nga kilala ang biktima kay alias Kugan. Madunduman nga launa ay medya sang kaagawon sa nagluntad ang pagpanglutang sa ginatudlo nga katapos ang Aki Quadra Robbery Group malapit sa regasyon sa nasambit nga barangay. Matapos ang halos 5 kalupok, nasapuan sa mga kapulisan ng bangkay sang biktima nga nagahapaon kay ginaya may suksok nga face mask, wala sang tsinelas, nakasuksok sang itom nga shorts kag blue nga t-shirt. Si alias Kugan ang madamo man sa mga tattoo kag nakasulat sa butkon sini ang Richard Mayor kag Pudadero. Suno kay Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief sang Bago City Police Station, ginapahayag nga ang bangkay ni alias Kugan ang gintumod sang iya nga pakaisa. Apang ang bangkay sini nagapabilin sa Baxter Funeral Home sa syudad sang Bago, bangod wala pa ginkuha sang pamilya. Suno kay Haro, santo sa ilang nga pagpangusisa, kabahin sang grupo ni Aki C. Dasilio. Kagapon mga alas 6 ang hapon ang ni Pakaisa nagkadto dito sa Baxter Funeral Home kag identifyan ni si alias Kugan nga amon ini ang totoo sinigaling nga ngalan niya si Boy Datilio Asuelo, 30 years old din siya, single kag residente sang Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief sa Bago City Police Station. Samtang ginatun-an pa sa karon sa mga fast craft operators kung panubuon nila ang biyahe sang barko sa isa ka round trip o kontemporaryo nga untaton gikan sa 3 ka round trip Bacolod Iloilo vice versa. Suno kay Frank Carbon, Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, dako ang maapektuhan in kaso madayon ang pag-require sang negative RT-PCR test results sa mga nagikan sa Iloilo padulong sa Bacolod kasunod sang pagpaidalom sang Iloilo sa Alert Level 3. Suno kay Carbon, mahimo nga untaton nila temporaryo o kon panubuon na lang sa isa ka biyahe bangod sa restriction tugas ang pag-require sang negatibo nga RT-PCR test result. Nibaloan nga ang Bacolod City kag Negros Occidental ang lunsay nag-require na sang negatibo nga RT-PCR test sa mga nagikan sa Alert Level 3 areas antes panugutan nga makasulod sa syudad kag probinsya. Ang pagpatuman ang ginalantaw sang negosyante nga mga one way lang o kon sa mga gikan lamang sa Iloilo nga magatabok sa Bacolod samtang hindi naman required nga magpakita sang negative RT-PCR test ang magatabok padulong sa Panay Island. Dugang pa ni Carbon nga ang ini ang magatugas ang pagkadula sang sweldo sa mga empleyado, income sa mga porter kag kasubong man ang iban nga mga negosyo sa palibot sang pantalan, kaangay sa mga tindahan, tricycle kag tricycle drivers. Suno diri kapin 1,000 ang mahalitan apang kung iupod pa diri ang ila mga pamilya nga wala man sang makaon bangod sa pagnubo sang ila income, magadangat sa 7,000 ang maapektuhan kung magnubo sa isa kontemporaryo nga mauntat ang biyahe. Dugang pa ni Carbon maapektuhan man sang restriction ang pagtiyog sang kwarta sa bilog nga Western Visayas kung sa din ang kwarta nga gikan sa Panay ang hindi na makatabok sa Negros Island vice versa. Pahayag pa sa negosyante nga dako man ang mangin pagnubo sa sales sa mga negosyante bangod wala sang negosyo nga makatabok sa kada isla. Ginalantaw ni Carbon nga magatuga ini sang liwat naman nga pagpamuhin sang empleyado o kon pagpanubo sang oras sang trabaho, ilabi na sa bahin sang hospitality kaangay sa mga restaurant. Sunod diri madamo sa mga negosyo kag individual ang amat-amat na kuntani nga nakabawi, apang liwat naman nga mabuhinan o kon madulaan sang income. Ginalauman naman ni Carbon nga tubtob sa Enero 15 lamang ang restriction kag magabalik man gilayon sa Alert Level 2 ang Iloilo. Nalantaw namon, una kon bala, ining 3 namon sa round trip, bala si Iho namon hindi, tungkol si restriction naman kapag ikuha sa ating test. It looks like most likely one way naman yung pasayro. Ang alinan sa Bacolod, 5 kilo, from alin sa Iloilo Bacolod, Malunin ni Duro. Nalantaw namon either we just drop the 3 bako 1 round trip na lang or totally stop. Nabatian si MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, operator sa Wisam Express. May bago na sa karon nga hepe ang napulo ka mga lugar sa probinsya matapos nagpatuman sang reshuffling sang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO. Ginpangunahan ng turnover ceremony ni NOCPO Director Police Colonel Romy Palge, kaupod si Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo sa Kapanalig Hall, Camp Alfredo Montelibano Sr., Bacolod City kahapon. Apektado sang reshuffling ang mga San Carlos City. Ginbusla ni Police Lieutenant Colonel Jesus
Misahon Jr., ang anay head sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nocpo Provincial Investigation and Detective Management Unit, si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Sa Himamaylan City, ginbusdan ni Police Lieutenant Colonel Reynante humuka ng anay hepe sa Provincial Community Affairs and Development Unit nga si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Sa Victoria City, ginbusdan ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr. nga assigned sa Provincial Personnel Holding and Accounting Unit sa Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Sa Kawayan, ginbuslan ni Police Major Robert Enjape Jr. ang anay hepe sang Calatrava Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Norbert Barnizo. Nagbulos naman bilang Chief of Police ang Calatrava Municipal Police Station si Police Major Jovito Bose nga anay pinuno sa Provincial Learning Doctrine and Development Section sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa Hinigaran, si Police Major Jake Barilla ang ginbusla naman ni Police Captain Ryan Villasario nga anay Deputy Chief of Police ang Escalante City. Sa La Carlota City, si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe ang ginbusla ni Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao nga anay pinuno sa Provincial Police Strategic and Management Unit sang Capiz Provincial Police Office. Si Police Lieutenant Colonel Guadalupe ang nagpungko naman nga Chief of Police sang Sagay City kung sa diin ginbuslan si Police Lieutenant Colonel Albert C. Samtang si Police Lieutenant Colonel Rocky Dishar ang nagpungko nga hepe sang Escalante City Police Station bulos kay Police Lieutenant Colonel Heljan Despi nga officer in charge sang Cadi City Police Station. Gin-assign naman sa Police Lieutenant Colonel Corbus kag Police Lieutenant Colonel Baybayan ang gin-assign sa Provincial Administrative and Resource Management Unit, samtang si Police Lieutenant Colonel C naman ang gindestino sa Provincial Human Rights Affairs Office. Si Police Lieutenant Colonel Vargas naman ang gindesignar nga pinuno sa Provincial Investigation and Detection Management Unit, kag si Police Major Barilla ang bago nga head sang Provincial Learning Doctrine and Development Section Chief sang NOCPO. Samtang kadungan sang reshuffling sang napulo ka mga hepe, gin-relieve naman bilang Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office si Police Colonel Rome Palge Santo man sa pagginpanaog nga relief order nagikan sa Campo Crame. Ginpahayag sang Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director nga kalabanan sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa karon ang kalabanan nga mayara sang history sang travel. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay M. Ang, ginpahayag sini nga mayara sang isa ka pamilya nga nagtabok nagikan sa Iloilo via Dumangas Port nga nagpositibo sa COVID-19, kasubong man 12 sa 18 ka mga empleyado nagikan sa Manila nga nagatrabaho sa syudad sang Bacolod. Suno kay ang mga ini ang gindala sa Medalya Isolation Facility. Suno diri gintest sang mga ini okon gintest ang mga ini sa okon na gintest sang mga ini ang 18 ka mga empleyado nga nagikan sa Manila, iban diri ang unvaccinated kag iba naman ang partially vaccinated. Dugang pa sini kalabanan sang mga nagapositibo sa virus ang may mga travel history. Nahibaluan nga sumugod subong adlaw Enero 9 tuig 2022, mag-require na ang city government sang Bacolod sa mga inbound passengers nga nagikan sa alert level 3 pasaka sang negatibo nga resulta sang RT-PCR test nga ginkuha sa sulod sang 72 ka oras regardless ang vaccination status sang pasahero, S-Pass kag valid personal ID. Ini ang santo sa nakasaad sa Executive Order No. 1 na ginpagwa sang alkalde sang Biyernes. Samtang nagapasalamat man ini nga mataas na ang numero sang nabakunahan sa syudad sang Bacolod nga isa man sa nagbulig agod nga maproteksyonan ang mga pumuluyo sini. Ginpahayag man ni ang nagapadayon man ang paghatag sang booster shots kag ginathag man sini nga wala pa ginarekomendar sa karon ang pagkuha sa ika-4 nga dose ng COVID vaccine. Nagamat-amat naman abot ang mga bakuna ginbakal sang alkalde gani bastante ang supply sang bakuna. Problema at sa buong Bombo ang daily situational report saka ang ato nga case na ang nanutaran ta nga dako na nga porsyento naman ang mga nagabiyahe, no. For example, may isa diri ka kompanya nga 18 nila ka mga empleyado workers abot diri nagsulod diri halin sa Manila, 12 out of 18 positive. Nabatian si Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Ginpahayag sang Regional Technical Director for Operations ng Department of Agriculture sang Regional Office 6 nga nagdangat sa 4.9 billion pesos ang balor sang kahalitan sa sektor sang agrikultura sa Region 6.
Sa Good Morning Philippines, ginpahag ni Albert Barugo nga sa bilog nga rehiyon nagdangat sa 4.9 billion pesos ang balor sang kahalitan nga gintugan ni Bagyong Odette sang ini ang nagwaswas ang Disyembre 16, 2021 as of January 8, 2022 nga data sa Department of Agriculture Regional Office 6. Suno kay Barugo, ang probinsya sa Negros Occidental ang mayara sang pinakadako nga naagom nga kahalitan sa sektor sang agrikultura. Sunod diri ang may pinakadako nga damage sa commodity ang nagikan sa high value crops kung sa diin out of 100%. 35% diri ang damage. Ginsundan sang rice nga 30% ang damage kag corn, livestock kag poultry kasubong man nakaangkon man sang damages ang infrastructure. Ginpahayag man ni Barugo nga labi nga naapektuhan ang rice farmers nga nagikan sa syudad sang Kabangkalan, Sipalay kag Hinubaan. Samtang sunod pa sa Regional Technical Director for Operations ng Department of Agriculture sang Regional Office 6 nga apektado man sa livestock ang mga broiler nga manok nga nagdangat sa 6,000,086 nga ulo sang manok nga nadula gani ginalantaw ni Barugo nga mahimo magsaka pa ang presyo sang manok nga ginabaligya sa merkado. Samtang nagpatigayon man ang Department of Agriculture sang immediate interventions agud niya mabuligan ang mga mangunguma kung sa diin ginahatag sang 5,000 pesos nga cash assistance sa mga apektado kung sa diin nagapadayon na ini sa karon. Suno kay Barugo, ginatungaan nila sang land bank nga makapanagtag sila sa mga apektado nga mga mangunguma sa probinsya sa Negros Occidental sa madason nga semana samtang naka-offline. Bangod ang kabudlayan nga ila nakita amo ang internet connection. Magluwas ini mahimo man ang mangunguma nga mag-loan sa Department of Agriculture Agricultural Credit Policy Council para sa dugang nga cash assistance apang ginadihon pa sa karon sang Department of Agriculture Regional Office ang pagsulundan agud nga makaloan ang mga apektado nga mga mangunguma. Ginpahayag man sini nga ginahimuan na sa Department of Agriculture Region 6 ang mga provision agud ma-realign ang budget para sa rehabilitasyon sa mga na-damage nga high-valued crops. Kasubong man ginahimuan man sang provision para sa fuel sa mga machineries kag para sa mga fertilizers. Samtang bastante naman ang mga binhi sang humay bangon mayara sang ginahatag ang Region 3 kag Region 4B sa piya ka bahin ginpahayag man ni Barugo nga duha ang gina-manage ang DA Regional Office 6 ang apektado sa bagyong Odette sa probinsya kasubong man ang COVID-19 nga nagasaka naman ang numero sang kaso. Right now, kung lang taon naton ang sa pinakadako nga damage considering given na gid pa ng Occidental naton sa Andro. But right now, by commodity ang ginahawiran ko diri nga data, I forgot to bring sang for province naton nga diri at Negros, Iloilo, Antique and Guimaras. Pero mostly ang ari gid ang observable gid nga damage diri naton na agom sa Negros. Ang kabayan sa pagpahayag ni Albert Barugo, ang Regional Technical Director for Operations ng Department of Agriculture Regional Office 6. Samtang nagdangat naman sa 399 million pesos ang kahalitan nga ginbilin sang bagyong Odette sa fishery sector sa probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Marian Jill Abeto, OIC sa mga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Provincial Fishery Office Negros Occidental, ginpahayag sini nga kalabanan nga apektado ang yara sa aquaculture kung sa diin nagdangat sa 300 million pesos ang production lost. Suno kay Abito dako ang production loss bangod madamo nga mga fish pens kag fish ponds ang nag-awas kag kalabanan diri ang harvestable stock na kag mayara man sang fingerlings ang nag-alalawas. Nagdangat naman sa masobra 100 tons sa mga isda ang nadula sa aquaculture. Dako man ang production loss ang mariculture kung sa diin ginalakipan sang talaba, bangros kag iban pa. Samtang ginbuligan man sang BFAR ang mga apektado nga mangingisda paagi sa paghatag sa mga repair materials sa mga naguba nga mga bangka kag ginislan man ang mga na-wash out nga mga bangka. Ginpahayag man sini nga nagdangat naman sa 1,000 food packs ang nahatag sa mga mangingisda kasubong man kandila ang mga typhoon victims. Sa karon ginadihon naman nila ang mga alternatives para sa recovery sa mga nabiktima sang bagyo. So when it comes naman sa municipality nga may haya sa records ng damage sa aquaculture naton, so ini naga-involve na sa mga fish ponds nga nagkala-wash out, may mga stocks nga harvestable na, kumbaga inog harvest na gid nagkalaawas na sang baha. So naka-record ang ilog around 300 million nga mga damage, cause of damage sa stocks and sa structure, and followed ini sang sa mariculture naton or mga fish pens, fish cages.
Nabatian si Marian Jill Abeto, OIC sang BFAR Provincial Fishery Office, Negros Occidental. Ginkumpirmar sa Chapter Administrator sa Philippine Red Cross o PRC Negros Occidental Bacolod Chapter nga nagapadayon ng ilang relief operation sa mga nabiktima sa bagyong Odette sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Chapter Administrator Rita Benita Mirasol, ginpayag sininga sang Disyembre 16, 2021 nagbutang na sila sang Field Operation Center. Sunod rin magluwa sa relief operations, nagpatigayan man sila sang psychological assistance, ambulance service, first aid treatment kag feeding kung sa diin nagahatag ang Red Cross ang hot meals. Ginpayag man ni Marasol nga kahapon nagpadala man ang national chapter sang duha ka two-wheeler trucks nga nagaunod sang non-food items kalakip sa mga lugar nga nalabutan sang bulig sang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod Chapter, ang Himamaylan City, Kabangkalan City, Kawayan kag Sipalay City. Naghatag man sang water bladder ang Philippine Red Cross agad nga may gamiton nga tubig ang mga typhoon victim. Gina-assess man sang PRC kung ano ang kinahanglan sa mga residente nga biktima sang bagyo kag ang ilang nga ginahatag. Nagapanguna naman sa kinahanglanon sa mga typhoon victims sang bugas sa piyak nga bahin. Nagnubo naman ang blood collection sang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod Chapter kag jutay naman ang demand sa mga nagakinahanglan sang dugo. Kasunod man sini o kon kasunod man ini sang pag-untat man sang dugong bombo nga isa sa nagapadamos ang blood collection bangod sa COVID-19. Samtang nagpanawagan man ini sa mga magakinahanglan sang dugo ang magdala man sang blood donor agad nga ma-replenish ang dugo nga ginkuha. Ginatahag man sini nga ang mga naga-request ang dugo ang kinahanglan man nga magbayad sang processing fee. Ang National Headquarters and to the leadership man ni Senator Gordon, pagabi nagapadala na sa nga duha ka 10-wheeler truck nga unod ya mga food mga non-food items pareho sang shelter toolkits, blankets, mosquito nets, tarpaulins, jerrycans, and may ginhatag man sila sa aton nga food packs para ipanghatag man. Ang kabayan sa pagpahayag ni Chapter Administrator Rita Benita Mirasol sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod Chapter. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa humiliya subong nga Domingo nga dapat kita nga mga tawo ang indi magkabuhi kaangay ni Ginoong Hesukristo. Sa humiliya niya Felix Pasquin, ginpahayag nga si Ginoong Hesukristo ang nagupod sa mga makasasala nga magpabautiso kay San Juan. Ini ang nagapakita nga si Jesus ang wala nagakondenar sa mga nakasala, sa baylo nagpadulong ini sa kalibutan agud tubuson ang mga makakasala nangikan sa ila mga sala. Ginatudlo man sang humiliya nga ang Dios ang padayon nga nagahikot sa aton nga pagpangabuhi, gani kita ang dapat mga buhi nga Kristohanon. Kag ang nagapalabunyag mga tao nga nagahinulsol sang ila mga sala, magkampyo sang ila nga pagpangabuhi kun sa aton pa mga tao nga mga makasasala. So ginabunyagan sila, tanda, ginahugasan ang ilang talag, ginabago ang ilang kabuhi. Nabatian si Monsignor Felix Pasquin ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon kadto naman kita sa detalye na sa ato nagapangunang balita national. Nagapanawagan si Presidente Rodrigo Duterte sang pag-ugyon kag padayon nga pagpangamuyo para sa recovery sang pungsod kag pag-ayo sa mga katawhan. Ini ang ginpahayag niya sa ginpagwa nga mensahe kadungan sa pagselebrar sang Feast of the Black Nazarene. Santo sa mensahe ni Duterte, apisar nga wala sa ginapatigayon sang nakaandan nga translasyon activities bilang markas ang selebrasyon sa sulod sang pila na kadekada, dapat nga padayon naton ipakita ang aton nga pagtuo pagi sa pagpangamuyo para sa recovery sang pungsod kag para sa pag-ayo sa mga pumuluyo ilabi na sa mga natapikan sang COVID-19. Sa piyesta sang Black Nazarene ang ginaobserbar Domingo Enero 9 pangbangod sa nagasaka ang kaso sang COVID-19 ang tuigan nga translasyon ang prosesyon sang imay sang itom nga Nazareno nagikan sa Quirino Grandstand padulong sa Quiapo Church ang ginkanselar.
Samtang ginpasiguro sang National Capital Region Police Office nga hugot nila nga ipatuman ang election gun ban sa Metro Manila humalin subong adlaw Enero 9. Suno kay NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao Jr. nga tanan nga klase sang pusil nga mayara sang lisensya kag permit to carry ang indi dapat nga ipagwa sa balay sang gun owners bilang pagsunod sa gun ban sang Commission on Elections. Madumduman nga nag-issue ang COMELEC sang Resolution 10728 nga nagadumili sa indi otorisado nga paggamit sa mga pusil kag bodyguards samtang nagahilapit na ang Mayo 9 tuig 2022. Ginadumilian sa nasambit nga resolusyon ang pagbitbit, pagbiyahe sa mga firearms o deadly weapons sa gwa sang balay o kon mga negosyo kag sa tanan nga pampubliko nga lugar humalin sa Enero 9 tubtob Hunyo 8 tuig 2022. Ang gun ban ang mayara sang kabuusan nga 150 calendar days. Sa idalom sang resolusyon, ang PNP, Armed Forces of the Philippines kag Philippine Coast Guard kag miyembro sang law enforcement agencies lamang ang exempted sa gun ban. Apang kinahanglan anay nila nga magkuha sang authorization nagikan sa COMELEC kag kinahanglan man nga magsuksok sang agency prescribed uniform samtang naka-duty sa election period. Nagbalik na sa normal ang supply sang paracetamol kag iban pa nga bulong sa trangkaso kag sipon. Suno kay Trade USEC o kan Undersecretary Ruth Castillo, may commitment ang mga nagahimo sa mga bulong nga mangin normal sa karon nga weekend ang supply sa mga butika. Sa piyak sini padayon ang pagbaton sa mga reklamo. Ang DTI agud nga mahibaluan ang matuod nga sitwasyon sa nagkalain-lain nga lugar. Iga-monitor man sunod diri ang iban pa nga bulong kag bitamina nga mabakal sa mga butika kung sa diin nagtaas man ang demand sa mga nakaligad nga mga adlaw. Samtang matapos na nangin mataas nga demand sa anti-flu nga mga bulong nga nagtuga agud pila ka mga drugstore sa Metro Manila ang madulaan sang stocks. Nagpasalig ang Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines nga mat-amat na nga iga-replenish o kon gina-replenish ang supply sang paracetamol. Suno kay PHAP Vice President Janet Hako Salem, pila ka mga butika ang temporaryo nga out of stock sa pila ka mga brand, ilabi na sa mga kilala nga brands ang paracetamol, analgesics. Pasalig sini nga ang sa mga brands nga mayara ang ilang nga katapo. Ginasiguro gid ilang nga gilayon ma-replenish ang panginahanglanon sang mga drugstores. Ginpahanumduman ni Hako Salem sa publiko nga magbakal sa mga medisina sa mga lisensyado nga butika o kon aprobado sang Food and Drug Administration kay Department of Trade and Industry. Una naman niya nagpasalig si Trade Secretary Ramon Lopez nga manormalize ang supply sang paracetamol apisar sang mataas nga demand sa Metro Manila. Posible nga ipagwa na sang Commission on Elections sa COMELEC ang desisyon sa disqualification cases nga ginpasaka bato kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos sa Enero 17 tuig 2022. Ginpahayag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga sa Lunes pagkatapos nga i-raffle ang kaso, posible nga ipagwa ang resolusyon sang First Division sa nasambit nga petsa. Madumduman nga sang Biyernes ginsalang na sa preliminary conference ang tatlo ka disqualification case bato kay Marcos. Gindeklarar na nga submitted for resolution ang disqualification case nga ginpasaka ni Abubakar Mangilin nga ginpagwa nga chairman sang Partido Federal ng Pilipinas kag luyag nga ma-revoke ang Certificate of Nomination and Acceptance o kunaso na nga gin-issue kay Marcos. Nagpresentar man ang mga petitioners sang certification nagikan sa QCRTC nga nagapakita sang hindi pagbayad sang multa, deficiency taxes para sa iya nga tax cases. Ginpresentar man sang kampo ni Marcos ang certificate nagikan sa Bureau of Internal Revenue kon BIR nga nagabayad na inisang tax apang luyag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga magpakita ang kampo sang anay senador sang official receipt. Kadungan sini ginhatagan sang COMELEC ang mga petitioners sang tubtob udto subong adlaw agod nga magpasa sang ilang nga final nga sabat sa mga pending nga mga kaso. Kag sa ato na katapusan nga balita national, nagsaka ang numero sa COVID-19 cases sa mga personal sa Philippine National Police o PNP kung sa rin nagdangat ini sa 43,288 matapos madugangan sa 240 kabago nga infections nga na-report subong nga adlaw sa Domingo. Nagdangat na sa 1,455 ang aktibo nga kaso santo sa data nagikan sa PNP Health Service. Samtang nagdangat naman sa 41,708 ang naka-recover matapos madugangan sa napulo ang recoveries. Ang death toll ang nagapabilin sa 125
Ang Pilipinas ang nakarecord sang Sabado sa 26,458 ka panibagong nga kaso. Pinakamataas nga daily tally humalin sa nagumpisa ang pandemya kung sa diin nagdangat na ang nationwide COVID-19 tally sa 2,936,875. Ang una nga pinakamataas nga daily case count nga na record mo ang 26,303 sa tinilik niya Setyembre 11, 2021. Humalin sang Sabado kabugusan nga recovery sa nagdangat nasa 2,782,723 cases, samtang ang death toll na nagsaka nasa 52,135. Kabugusan nga 102,017 cases ang nagapabilin nga aktibo. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapangunang nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Pakistan. Nagdangat sa 22 ang napatay kalakip na ang napulo ka mga kabataan bangod sa snowstorm sa Pakistan. Ang mga napatayan na trap sa ilang mga salakyan samtang yara sa Pakistani Highway. Suno kay Atik Amid, police officer sa Islamabad, kadaman sa mga napatay bangod sa hypothermia. Kasunod maninis ang snowstorm malapit sa Mori, isa ka kilala nga vacation destination nga napahamtang sa nabukid nga bahin sang lugar nga may kalayuon nga 40 milya sa northeast sang capital. Ginpayag sang mga 8 sa mga napatayan nagikan sa pamilya sang parehong opisyal ni Amid nga ginkilala si Navid Iqbal nga napatay man bangod sa sobra nga katugnaw. Sa Twitter post naman ni Pakistani Prime Minister Imran Khan, ginpayag sini nga nakibot kasubong man akig ini sa pagkamatay sa mga turista matapos ang unprecedented snowfall. Samtang sa Ethiopia, 56 ka mga tao ang napatay sa airstrike sa Northern Tigray region, Ethiopia. Ginpatigayan ng airstrike sang kaagahon kag naigo ang isa ka eskwelahan nga ginhimo nga International Displaced People Center sa Dibibit Town Northwest Tigray. Mayara naman sang 30 ka mga tawo ang gindala sa pinakamalapit nga ospital sa lugar. Suno kay Prime Minister Abiy Ahmed, ang gobyerno ang nagapakig-away sa mga rebelde nagikan sa Tigray People's Liberation Front sa sulod sang 14 na kaadlaw. Bangod sini ang kinigamo ang nagbilin sang minilyon nga mga tawo nga nagakinahanglan sang bulig. Kag sa katapusan nga balita international, naka-record na sang masobra 2 ka milyon nga daily coronavirus cases sa bilog nga kalibutan humalin sang Enero 1 tubtob 7, kung sa din ang figures ang nagdoble makaligad lang sang napulo kaadlaw. Naga-average sang 2,106,118 ang mga panibag-o nga daily coronavirus cases sa kalibutan sa sulod lamang sang 7-day period, kasunod lang sang paglapaw sang record sa 1 million case threshold sang Disyembre 23 tubtob 29 tuig 2021. Ang panibag-o nga global case numbers ang nagsaka na sa nga 270%, sumugod sa nga mas sakalaton nga Omicron variant ang nadiskobrehan sa South Africa sang late November. Pangyara naman sa pinakamanubo nga level ang COVID-related deaths sumalin sa Oktubre tuig 2020 nga may average nga 6,237 kada adlaw nga na-record humalin sang Enero 1 tubtob Enero 7. Apisar nga ginapayag sang una nga pagtuon nga ang Omicron ang makatugas sang indi malala nga balatian, nagapaandam gihapon ng mga eksperto nga ang dako nga volume sang kaso nga ginpalala sang strain ang mahimo gihapon nga mag-overwhelm sang health system. Liwat naman nga nagpatuman sa mga restrictions ang nanari-sari nga mga pungsod sa kalibutan, kagin pasanyog pa ang vaccination program sa pagtinguha nga matapna ang paglapta sang virus. Ang Europe kasubong man ang United States kag Canada ang ginakabig world's infection hotspots. Ang duha ka rehiyon ang nagarepresentar sa nga 49 kag 33% sang global COVID cases humalin sang nakaligad nga simana. Ang COVID cases sa Europe ang hinali naman nga nagsaka sang 47%, kag 76% sa United States kag Canada kung ikumparar sang tinalikdan nga simana. Sa kaangay nga period ang COVID infections ang nagsaka naman sang 224% sa Oceania, 148% sa Latin America kag the Caribbean, 116% sa Middle East kag 145% sa Asia. Ang numero sang panibag-o nga kaso nga na-report sa Africa ang nagapabilin nga estable pang kaangay sa iban nga lugar. Yara naman ang mga ini sa ila pinakamataas nga level humalin sa nagumpisa ang pandemic sa tuig 2020. Ang mga figures ang lunsay santo sa official statistics sang tagsa ka mga national health authorities.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon sa ilo na makita sa aton nga balita sa hinampang. Nag-hire sang legal counsel si Filipino QR test Dennis Orculio. Agod nga ma-fix ang iyang visa issue matapos nga siya ang gindumilian sa pagsulod sa Estados Unidos sa nakaligad nga semana. Sunod kay Orculio, naglupad ini padulong sa US kag naghugpa sa Los Angeles International Airport sang Enero 2 apang ini ang ginbalabagan sa pagsulod kasunod sang arrival. Siya ang ginpabalik sa Pilipinas kasunod nga adlaw. Sa mensahe ni Orculio, ginpayag sini nga blessed siya nga may maayo nga mga fans kag successful nga career kag kalakip na dira ang kahigayonan nga makabiyahe sa Estados Unidos. Patag man sini nga wala niya ini ginaabusaran kag dako ang pasidungog nga para sa iya nga magpresentar sang Pilipinas sa United States. Dugang pa ni Orculio nga ginarespeto niya ang layi sang Estados Unidos, gani ginkakibot sini sang hinali na lang nga hindi na siya pagpasudlon sa United States, gani hindi sini mahangpan ang desisyon sang opisyal. Si Orculio nakabalik na sa Pilipinas kay sa karon ginatrabaho ang pag-fix sa issue sang iya nga visa agod nga makapadayon sa paghampang sa States. Pahayag sang billiard player nga bangod sa iya nga mga supporters sa United States, sa karon naka-hire na siya sang legal counsel nga nagpaatag sa iya sang rason kung nga may impresyon ang officer nga may ara ini sang ginahimo nga hindi nagakaigo. Si Orculio ang isa ka decorated professional pool player. Ang 42 anyos nga atleta ang nakakuha na sang 4 ka gold medals kay isa ka bronze sa single division sang Southeast Asian Games, samtang nakaangko naman ini sang isa ka gold kay isa ka bronze sa doubles. Mayara naman ini sang isa ka Asian Games gold plum matapos na magdaog sang 2010 singles edition. Sang damlag lang si Orculio ang nakadanga sa semifinal round sa 2021 US Open Pole Championship apang nalutos ini ni Aloysius Yap sang Singapore. Si Yap ang sunod naman nga nalutos ang Philippine bet nga si Carlo Biado nga among nakadaog sang titulo. Ginalook forward naman ni Orculio nga ang pagpadayon sang iya nga paghampang para sa Pilipinas worldwide sa tion nga marisolbar na ang problema sa iya nga US visa. Kag sa balita sa entertainment, nagdaog ang 12 anyos nga Filipino singer nga si Zac Efren Domingo sang Torino, Italy sa isa ka Italian TV singing contest show nga All Together Now Kids matapos nga makakuha sang 100 votes sang damlag lang. Isa si Zac sa 4 ka mga nagdaog kung sa diin ginaambas sini ang Italian song nga Come In Ogni Ora. Pahayag sang 12 anyos nga singer nga tuman ang kalipay sini kag ginalook forward ang dugang pa nga mga oportunidad. Dugang pa ni Zac nga kun hatagan ini sang kay gayunan, dako nga pasidungog para sa iya ang makaperform sa iya home country nga Pilipinas. Bulan sang Hunyo sang mag-online audition si Zac para sa singing contest. Nakapasar ini gikan sa 200 ka mga nag-audisyon. Tuman ang kalipay sa mga ginikanan ni Zac nga tumandok sang apayaw bangod sa kadalagan sang ila anak. Pahayag ni Glorina Domingo iloy ni Zac nga ginanerbyos man sila samtang nagakanta ang ila bata. Gintamyaw man sang singer ang mga Pinoy sa Torino, Italy, kag ginpasalamatan man sini ang tanan nga mga nagasuporta sa iya. Ginpasalamatan man ni Zac ang tanan sini nga pamilya kalakip na Sanday Ladin kag Veni Saturno, kasubong man ang tanan nga mga nagsuporta kag nagpati sa iya humalin pa sang umpisa. Madumduman nga ginakanta man ni Zac ang Italian version sang Filipino pandemic song nga ginuman sang Filipino composer nga si Veni Saturno sang nakaligad nga tuig. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Ini ang pagpangalagay sa Bombo News and Views evening edition. Adlaw sa Domingo, Enero 9, 2021. Kagkaroon para sa aton nga headlines, alias Hugan nga biktima sang shooting incident sa syudad sang Bago, nakilala na. Fast craft operators ginatun-an pa ang biyahe kun panubuan. Napulo ka mga police station sa probinsya sa Negros Occidental, may bag-o na nga hepe. Mga nagpositibo sa COVID-19 nga nagpadulong sa syudad sang Bacolod, kalabanan may travel history suno sa EOC. Kahalitan ni Bagyong Odette sa sektor sang agrikultura sa probinsya sa Negros Occidental, nagdangat na sa 4.9 billion pesos. Sa balita national, Presidente Rodrigo Duterte nagpagwa sang mensahe sa pagsaulog sang kapistahan sang Black Nazarene. Election gun ban hugot nga ginpatuman sang National Capital Region Police Office. Supply sang paracetamol nagbalik na suno sa Department of Trade and Industry. Sa balita international, 2 ka milyon na daily COVID case ang bugos nga kalibutan na record sang Enero 1 tubtob Enero 7. Sa balita sa hinampang, Filipino pole player Dennis Orculio
Hulyo wala ginpasulod sa Estados Unidos bangod sa issue sa visa. Sa balita sa entertainment, 12 anyos nga Filipino singer daog sa Italian TV Singing Contest. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa gabi. Ini ang pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan, kami ang inyong hintag balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaudi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News Analysis nga ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati. Ipagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, kapaltahan. Kadamuon sang kaso sang COVID liwat nga nagsaka. Wala ginapaabot gani ang gobyerno nagkabalaka. Kay kuntani nalupig tana ang corona kay nagdubo ang kaso nga halos ma-zero na gani kita. Ugaling gobyerno ang nagkumpiyansa, ang mga restrictions ginpalugan ta. Ginpamatian ang suwestyon sang task force nga nagadumala sa pag-away naton sa sini nga pandemya. Ugaling nagagawa ang kamaturan nga ang gobyerno may kapaltahan. Siguro tuman ka-excited ang nabatyagan, ilabi na si Duque nga may pagkasipsip sa Panguluhan. Restriction ang hinaligin pahalugan. Pagtilipon sang katawan, wala ginpunggan. Pagkatapos ang selebrasyon sa nagligad nga bulan, sa karon amo na ini ang aton nadangatan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang impadala ni Romel Arsenas sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong Okay, mga kabyanan, welcome sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Pizza 9 sa bulan sang Enero 2022. Ikadwa na karon nga Domingo sa bulan sang Enero, liwat kita nga magalingaw sa inyo mga kabyanan sa sidi nga palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Kag of course, magalingaw kita sa inyo. Tubtub sa tagda ng alas 9 sa gabi. Sa gapon ang inyo alagad sa kanginan ini si Bombo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo sa sini kagabihon samtang nagapanyapon kamo ka nagapawayway. Inyo mabatian ang mga harana nga igadulot naton sa inyo. Kag ang mga matahom nga mga ambahanon sang una kag mangin sa karon. Ang mga ambahanon nga amo na ini ang ginahimo nga pag ginahimo ini ang kalingawan no? sa mga tao nga nasubuan. Okay, this time mga kabayan. Hindi, by the way, wala kita subong sa Facebook, ari kita subong sa YouTube channel. Do sa mga nagabantay dira sa Facebook, medyo diri anay kamo sa YouTube channel. No, kay diri naton pagabasahon ng inyong mga mensahe kag inyong mga request para sa subong nga gabi.
ang pinakauna gid diri nga sulod sa YouTube channel nga greet si Mylene Docto Prado. Siya, good afternoon. Sa kagina pa di sang hapon, no? Sa programa nga gina pa di guro sa hapon sa aton nga programa Bumbo Report Sunday Edition. Okay. Sige, sa liwat, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga maukod nga tagpalamati, kung may mga request kamo, kag may gusto kamo tamyawon, ipadangat nyo lang diri, ipadala nyo lang inyong mga mensahe diri sa comment section sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Ang imbukada nga ambanon nga gadulot naton sa inyo ang may tigulo balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon anon, hindi mo pala intay, na ang pagkungaman, naangay ang balot at baybayon. Isulat mo na intay ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akon nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akon nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akon nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga tugma, sa sano pa. Balod sa baybayon, amo ining aton nga pang-opening song para sa aton nga harana subong nga gabi. Ti okay na? Pwede na kita mapasulod sa aton nga tagbalay nga ginaharanahan. Okay, siling ni mayong gabi bumbudan, ginagreet ko na gali sila ni Tita Eva kag Tito Marlon Cabunilla sang Bago City ang pagpanamyahalin sa kay Jimwell Pisa. Jimwell Pisa. Okay. Sige. Balod sa baybayon, no? Sa liwat, sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga maukod nga tagpalamati kag sunod gid sa sini nga palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Diri ka mo sunod sa YouTube channel. No, diri kita naisbong sa YouTube channel. May ganit diyo sa YouTube channel kino klaro itsura tadi bumbukim. No, klaro kag sa YouTube channel daw ay problema, no? Kino hindi siya stricto sa kuno. Ang Facebook man lang medyo stricto. Ari ay kay ang YouTube nami daw ginatagaan kita sang kahilwayan sa pag patukar sang gusto naton ipatukar nga mga ambahanon. Basta ra lang, no? Basta ra lang kay available. This time mga kabyanan, ang dugang paginaton nga pagdulong sa inyo sang mga matahom nga lalantunon, matahom nga mga ambahanon, kagina bago lang nyo batian ang ambahanon nga may tigulo balod sa baybayon. This time, ang ambanon nga masyado naging tigulang pag sa aton. Nag-edad ako 124 man, 125 na bumbukim sa dason nga bulan. Pero iniyang sunod nga pabati ko sa inyo nga ambanon, siguro base ang edad niya sino mga 170. Ang ambanon nga may tigulo, ako ining kailo. Sige abi, ako ining kailo daw, hindi kuan. Sige abi. Ara na. Ang
makalupad, kayang pagpakli nato, singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw, sa duda mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulong, iyo ko limunon. Gugmang tinipigan, sa sulod sandughan, dayong kuda pulayo. Apang awat labang, kay dili mamati, isa tanong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay napon. Gugmang walay padugsiling nga labing dalina, ining makaluluoy ang kailugong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Sa lawod sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi tabangin nga dili malugdan. Ako ining kailo nga wala sang palad. Ang oras o kung ining ambahanon, mga kabyanan, ang nangin kabahina sang mga pagpangabuhi sa tunga panahon, no? Kay nangin amo na ining kasami nga ginakanta sa aton nga mga katigulangan, ilabi lagi ko magpatulog sa ila siniya nga mga kabataan, mga lapsag, ning mga ambanon, mga ako ining kailo. Oras 15 minutos sa kaligad sa tag ng alas 7. Padayon ko ba nagapamati di sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Tanaw nato na bikon sino na ang ari diri sa aton nga YouTube channel. Sige. Si ari pagid, no? Si Jim Wilkie sa akin nabasa ko na nagina, no? Kag si Mylene Ducto Prado. Good evening, mati lang ko diri si From Digs Salvacion. Okay. Jim Will Pisa, siya may gabi ibumudan, request ko bi barumbado. Para sa akon lola, salamat, blessed New Year. Ka God bless. Okay. Sige, mayong gabi ibumudan, ginagreet ko lang si Papa Jose, kag Mama Gloria, nga nagapamati from Zaldi DLC. Mayong gabi ibumudan, patamyaw sa akon lola, nga si Elsa Arsinas, sa Barangay Maaw, Baguio City. Pa-request sa iya paborito nga kanta, It's Hard to Forget. Ang naga-request ka nagpanamyaw, si Christine Arsinas. Good pimbombo dan, please request Greenfield, kag Babe, halin sa kay Lovely Lunggakit. Kag Francisco Sinaon, may gabi imanda, bumbudan, liw ko tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, inday dako kag tiyay Magit Chika, sang Alihis Bacolod, subungman sa kay Benito Galvi sang Giwanon Gimaras. Ma-request ko gali bumbudan, mauligid ako sa Antique. Okay, sige, isa-isaon ta lang ni. Ano ganitong una tong request to Greenfield? Greenfield abi Bumbukim, pero karon na dugay-dugay. Unahon ko anay ang isa to ka request, may request to nga to barumbado. Do barumbado to, no, ang unang ang isa ka request. Kaga wala labot sa nga barumbado, may request pagid nga Babe. Pero diri kita na isa gin request nga barumbado.
kabataan ay ang kinaalam. Manggat sang kabataan ay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Ay ang kinaalam, manggat sang kabataan ay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Barumbado, nagdulong sa inyo sa oras 21 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 7 sa gabi. Tanong nato ng ibang pabaw, nagadinaguso ang mga greetings sa mga nagsululod diri sa YouTube channel. Na parang alam na nila na nga arita diri sa YouTube channel subong. Ang mga diehards naton nga listeners sa Facebook, ari subong sa YouTube channel. Okay. Sige. Sino pa gitong wala naton matamyaw? Si Francisco Sinaon, okay, ang ibong nga request amo to ang kuano, ang mauligid ako sa Antiki. Din pagid si May Gemini, good PM Bumbudan na patamyaw dagali sa ila da ni Mrs. Solima Ramos, Mungkada kag Marilyn Basibal Sarmiento sa Purok C3, Barangay Kalumangan, Bago City. Okay. Sige. Kag may gabi bumudan si Dari Kasipli ni gali. Na pwede ka panawagan pwede ka panawagan, pwede ka panamyaw. Ginatamyaw ko na gali ang akon asawa nga si Ruby Kasipli. Kag si sino ni man? Okay. Kag si Ayan Kasipli. Okay. Sige. Ang iban karon man dugay-dugay. Ari ana nga aton nga isa pa sa mga request. Ang abanon nga may tigulo. It's hard to forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapag nag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, anugid ang kabangdanan. Sakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't
Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. It's hard to forget. Isa sa mga gin-request sang aton nga maukod nga tagpalamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Kag subong man, din pagid ang iban nga mga request. Okay? Mayong gabi Bumbodan, Paliog Tamyaw, akon papa nga si Papa Bukay. Gapamati diri sa Barangay Mansilingan from Junaline Ligada. Good evening, Bumbodan. Pag-greet ko sa akon bata nga si Willie Ray Gasindo nga sa siya subong sa Norway nga nagapamati man sa imo subong. God bless from Easter Gasindo sang Tiling Kawayan. Okay. Dr. Paul Onyal Jr. Good evening, Bumbodan. Ari kami sa Regent Alihes. Greet ko lang si Marta, si Miggy, Paulo kag Mami Che. Request ko dayon Dandansoy. Sige. Teresa Guardapis. Good evening, Bumbodan. Listening from Caintown, Victorias. Request kami Campo Niladyo. Liog lang Tamyaw. Ang tanan nga nagapamati nga taga Caintown. Salamat gid. Good evening, Bumbodan. Bumbodan Kuji ka Bugwas ini. Pag-greet lang ko kay sa Kabugwas kag Lumapan family. Sa Valladolid kag patamyaw ko sa akon amiga nga si Nilia Hermosa. Happy birthday. Salamat, Bumbodan. Okay. Din pagid si maayong gabi, Bumbodan. Shout out lang sa mga taga Maaw. Bumbo Country. Bumbo Country ng Maaw. Sige, pa-request lang Kuntis Hambog. I'm sure YouTube wala ang mute. Okay. Alin sa kay Jones Balbuwa. Why nagakwana? Why naga-mute? Pero daligin lang, antisina. Ano pag ito kaning iban nga mga request? May mauli sa antiki to, no? Kay may dandansoy pagid. Diri kita na isa. Mauli sa antike. Sa marayot ka eskwela, malawit rin nga sa marayot nagaumpra. Galakas kang oras sa kada higayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahilaw rin gitaken magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linaka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payapas. Mauli
antike. Magpaligid ako sa lugar na matauhay. Makuligid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa aking pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa aking paglagaw, mapalong nagpagpalangka, nagkapabuhin kang kamingaw. Makuligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Makuligid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken kay tutok kag inday. Ay kahitlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahitlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Makuligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Makuligid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike. Mauligid ako sa antike. Mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken kay nanay kag tatay. Mauligid ako sa antike. Okay, sige. Basta way lang sang lockdown, pwede gid makauli. 35 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7. Padayon ko mga nagapamati diri sa aton nga palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Din pagito ang ang iban nga mga talamyawon. Sige. Betan naton abi kay do hindi ko sanay diri sa YouTube eh. Hindi ko sanay. Okay na to ang mauli sa antike. Okay, din pagito. May gabi bumbudan liog tam okay na nag-greet ko na ni Gina. Ari pagid. Good evening bumbudan. Ari naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Nay Lita kag Tay Belar ginsataw to Ruming Salinas nung Oscar Cesar Hasildo kag tanan nga mga taga Zone 3 Pulo Pandan. Request ko babe. Okay, sige. Ang Greenfield ara na to, may request to gina Greenfield no? No, jud tayo ko lang nalipatan. Anyway, balikan nato ng mga talamyawon banwa.
Mayang gabi bumbudan, tamyaw ko lang gali si Tatay Junior Liuro kag nanay ko Neneng. Liyo ko gali patukar sang pis-pis nga bukaw. Kay favorite niya ini. Salamat gid from Roda Liuro. Okay, sige, this time ang banon nga may tigulo, Greenfield. Once there were green fields kissed by the sun. Once there were valleys where rivers used to run. Once there were blue skies with white clouds high above. Once there were part of an everlasting love. We're the lovers who stroll through green fields. Green fields are gone now, parched by the sun, gone from the valleys where rivers used to run. Gone with a cold wind that swept through my heart. Gone with the lovers who left their dreams apart. We are the green fields that we used to roam. I'll never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hide the day? I only know there's nothing here for me. Nothing in this wide world left for me to see. But I keep on waiting till you return. I keep on waiting until the day you learn. You can be happy while you're hard on the road. You can be happy until you bring it home, home to the green fields and live once again. And live once again. Okay, Greenfields. Nagdulong sa inyo sa oras sa 39 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 7. Padayon ko mo nagapamati diri sa kay nagalantaw diri sa Platuntunan, Bumbuharana kag iban pa. This time mga kaibigan, antes ita magdugang sa pagpapati sa inyo sa mga matahom nga mga pangharana nga mga ambanon. Yara na isa ka special feature nga gadulong sa inyo sa production department sa Bumbu Radio Bacolod. Hindi may kangtanan sa Black Nazarene. Sa tagsa nga magabot ang Petsa 9 sang bulan sa Enero kada tuig, ginasaulog kag ginabulugan sang mga tumuluo ilabinigid sang aton mga kauturang Katoliko ang kafiestahan sang Puong Itim na Nazareno ukon Most Holy Black Nazarene or Nuestro Padre Jesus Nazareno. The Feast of Translation or Translation of the Black Nazarene of Quiapo Church in Manila. Apang bangod sang pandemya,
kanselado ang paghiwat sang traditional translasyon o kon prosesyon kag pahalik sini nga adlaw. Kag nagapanawagan ang pamunuan sa mga Roman Catholic churches sa mga deboto nga likawan anay ang magkadto kag magdugok sa minor basilica sang Black Nazarene o kon sa Quiapo Church. Sa baylo, ginapanugyan ang selebrasyon online. Kalikip ng tanan nga mga misa sa karon nga adlaw sang kafestahan ang mahimo makitaan sa Facebook page kag YouTube channel sang Quiapo Church. Poong Jesus Nazareno, naming mahal, ang buhay mo. Ang Black Nazarene, isa ini ka life-sized sculpture o kun imahin ni Hesukristo nga nagaduag itom. Ang kabugusan nga image nagapakita sa nagaluhod nga Kristo nga nagapasan sa iya krus bilang representation sa iya passion and suffering. Ginapatihan kag ginatuuhan sa madamo nga mga devotees, ilabi na gid mga Filipino Catholics ang amo nga imahin bilang miraculous. Salamat po, ikaw ang aming sandigan. Base sa maragtas, ang imahen sang Black Nazarene nga orihinal nga puti ang duag sang panit sini nagikan sa pungsod Mexico nga gin-curve sa isa ka Aztec nga karpentero nga gindala sakay sa isa ka galleon ship. Apang samtang nga nagapanakayon ini sa kadagatan, nasunog ang ini nga baroto, rason nga nasunog man ang imahen sang puong Nazareno. Apang may natabo nga mirakulo nga pisar nga nasunog ini, wala nag-abo kag naguba ang imahe ni Puong Nazareno, nagpabilin nga intact sa baylo, nag-itom lamang ang duag sini. Sanay baloan man nga duha ka bilog nga imahen o kun estatwa ang gindala diri sa Pilipinas gikan sa Mexico. Ang mas antique kag mas popular nga kopya sini nga ginapragyahan sa mga recollects ang naguba sa nag-ibwal ay kaduhang inaway pangkalibutanon, ilabi na sa itong Liberation sang Manila. Ang estatwa sang Black Nazarene gindala sa Manila sa pinakauna nga grupo sa mga Augustinian Recollect Friars sa itong Mayo 31, 1606. Ang imahen, orihinal nga ginbutang sa pinakauna man nga Recollect Church sa Sadto Bagumbayan o kunang karon nga Rizal Park. Ang ini nga simbahan gintukod sa itong Setyembre 10, 1606 kaging paidalom sa patronage ni San Juan Bautista. Sa itong 1608, ang ini nga imahen ginsaylo sa ikaduwa nga gintukod nga Recollect Church nga gindedicate kay San Nicolas de Tolentino. This Recollect Fathers dynamically promoted devotion to the suffering of our Lord represented by the image. Kag sa sulod sang 15 ka tuig, ang Cofradia de Santo Cristo Jesus Nazareno ang natukod sa tung Abril 21, 1621. Sa tung tuig 1787, ang Sadto Arsobispo sa Manila nga si Basilio Sancho de Santa Junta y Rufina ang nagmando sa pagsaylo sang image ni Nazareno sa simbahan sang Quiapo kag sa liwat sa idalom sang patronage ni San Juan Bautista. Kag sumugod sadto, naghimo na sang madamo nga mga mirakulo ang amo nga imahen. Today, the head and the cross of the Black Nazarene stay on the altar mayor of the minor basilica. Kag ang orihinal nga lawas sa imahen amo lamang ang ginausara sa tion sang prosesyon nga ginahiwat sa kinaandan kuntani subong adlaw. Apang bangod sang pandemya, kanselado ini. May makitaan man nga mga magagmay nga replika sang itim na Puong Nazareno sa sulod sa mga kasimbahanan sa mga Roman Catholics sa Bugos nga pungsod. Kabahin sa selebrasyon amo ang paghiwat sang Novena Masses nga ginasuguran sa First Friday sang tuig in honor of its weekly Novena Mass held every Friday. Yara man ang tradisyon nga ginatawag pahalik. Sadto, sang wala pa ang pandemya, ang pahalik ginahiwat sa Quirino Grandstand sa Manila kung sa diin hamtang ang itim na Puong Nazareno. Kag ang mas ginadugukan pagid nga solemn translation sang relics ukon ang traslasyon, ang ritual kung sa diin ginasaylo ang religious image kaangay sang Black Nazarene gikan sa ginahamtangan sini padulong sa simbahan. Kag ini pinaagi sa procession sa mga mayor nga kadalanan sang Quiapo, ginabutang sa karoza o kon golden red carriage nga ginaupdan kag ginabutong sa mga nakauniforme sang duag maroon nga mga lalaki nga devotees. Sa sulod sang masobra 200 katuig na karon nga ginapatigayon ang ining prosesyon sa Black Nazarene diri sa pungsod kung sa diin ginadugukan sang
tuman kadamo minilyon ka mga local and foreign devotees. Devotees pay homage to the Santo Cristo Jesus Nazareno by clapping their hands in praise at the end of every Mass performed at the Minor Basilica sa itim na Puong Nazareno. The devotion to the miraculous Black Nazarene or Nuestro Padre Jesus Nazareno has attracted huge following among the public. Kabahin sa pagpati sa mga tumuluo, ilamin na subong nga adlaw sa iya kafestahan nga kung sino man ang makatandog sa ginaprosesyon nga Nazareno ang magaayo sa ginasofrer nga balatian. Kag madamo na ang nag-claim sa sining nga miracles. Subong man ang pagpahid o kung pagnusnos sang tualya o kung panyo sa estatwa ang makatugaman sa mirakulo sa kabuhi sang mabanyusan ukon sa mga nagatuo. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami. Para sa special feature, angot sa kafestahan sang Black Nazarene. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dinarangal ka namin, Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Tuntunan, bumbuharana kag iban pa. 8 minutos sa nabilin ka magadangat kita sa tagnay nga alas 8. Din pa gito mga talamyaw naton. Sige, abitan ako naton diri sa aton nga YouTube channel nasang Bombo Radio Bacolod. Din pa gito. Ari good evening, Bumbudan. Pwede nagasaka pa ibabaw. Okay. Sige. Good evening, Bumbudan. Greet ko lang akon Lola Evelyn Sola sa Lacarluta nga nagapamatigid. Subong, mabisita lang ko sa imo Lola. Mabisita lang ko sa imo Lola. Dason. Okay. Love, joy. Sige. Roland Canson, good evening, Bumbudan. Patamyaw sa asawa ko si Asil Canson. Kag sa mga anak ko, Maria Jisa Canson kag Francis Dale Canson. Pa-request dan dansoy. Salamat yun, Bumbudan. Mayang Susan, okay. Susan Strickland. May lang nakapagpamati May ko kabalukon sa diin pero hindi ko maintindihan ang imong text. Now, Leo Baygar, Bumbudan, mayang gabi, san o balik ang live sa FB. Basi buwas no? Aran na. Good evening, Bumbudan, listening with you from New Zealand. Kindly greet my sister Wina from Silay City. From Jovi Sargent. Okay. Sige. Kag din pagid si Mi Season. Good evening, Bumbudan. Liog lang ko tamyaw. Season family. Tanan nga taga Mabini Pulupandan kapamatigid subong. Request ako ang namunit. Pero antes na ako ang namunit, ari-anay ang Kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamutyang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol. Testigos ang bugtod sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinustos ang tingkaw, ang tarso nagbagay,
siya sang bayaw ko nga pirot dughan ko gapulorya ko dugangan pamangani sang biras ko nga sungi dughan ko kay daw magisi pilit ko nga antuson asawa ko nga hapuon anhon kay swerte na ko tindam buta sa litsihan ngayara ka sa salmunan gintigay sa tersyuhan gugmata sa raynahan kun madumduman bugtot ko nga ugangan daw malupok ang akong dughan tungod sang pagtinitin siya sang bayaw ko nga pirot dughan ko gapulorya ko dugangan pamangani sang biras ko nga sungi dughan ko kay daw magisi pilit ko nga antuson asawa ko nga hapuon anhon kay swerte na ko Kampo ni Ladyo. 3 minutos na nabilin. Kamagdangan kita sa tag ng alas 8. Padayon ko mga pamati diri sa palatuntunan. Bumbuharana kag iban pa. Sige, ari, ang dugang pa nga mga talamyahon. Good evening, Bumbudan. Tamyaw ko kay Cristina Claridad, Siason, Edmond Guyo, Bustamante, Limuel Claridad, Limuel lang malakas, Bumbudan. Wow, grabe. Kag Edmond lang gwapo sa Tabunan, Bago City. Ang request ko, Lorena from CJ. Tikita mo lang, si Kwan lang, si Limuel lang kuno ang malakas. Kag si Edmond lang ang gwapo sa Tabunan, Bago City. Okay. Ang request to Lorena. Lorena, prepare ko na Lorena gani. Samtang ipatugan ko anay subong banwa, ipabati ko sa inyo ang gin-request man kagina nga ambanon nga may tigulo Babe. Ginkanta ini ni Cesar Barreta. Ang ambanon nga Babe. Yari anay ang Babe. Sang una ko pala ikaw makita Babes ako sa imo may luyan na Bisan madamo pang mga istorya Nga ikaw may ara pang iban nga palang ka Kagako wala lang magapati Wala man lang ako sang nakita Isa kagabi nga ikaw wala Gali may kaupod ka namang iba O babes ang siling mo nga ikaw magbago Kagakugin lang ang ihong maon mo Ang tanan gali wala sa kamatuuran Ang tanan gali mga kabutigan na Ginpilit ko nga ikaw ang kalingan Ginpilit ko bisan masakit sa dukhan Apang sang ikaw nagpalaki Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya
Nabatyagan ko sa mabuknaw mong halong, ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapag magabag mo, o besan o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalingkan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Abang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagitsang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halong, ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapag magabago, o besan o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe, 4 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Sa mga wala pa na maka-request, request na kamo. Okay, samtang may oras pa. Okay, this time ang aton yang piyak magid nga komunikasyon tanaw nato nabi ang pinaka mga request, no, kag greetings, no, diri sa piyak yang linya. Okay, doon din natin mapindot. Okay, sige. Nagapamati kami diri sa imong programa sa Bumbo Harana, gapamati gid si Boy Paluma sa imong programa Bumbo Harana. Greet ko lang si La Paluma Garganza sa panaad kag team Bambo Vermi. Greet ko lang da si Edwina Napugot kag si Franklin Rodriguez kag si Rigmar Abrasia kag si Ayon Hirotse kag si Guapa Jaira Baluyo sa Raimundo Avenue Hermelinda Homes kag si Nuno Liansing kag subong man si July kag subong man si Kas Asapatos kag si Skylark din pagidto si Skylark kag sa Bangga Arca sa Masilingan kag si Ninoy X44 no sa may Bangga Pari Bumbo Radyo Manila Pamatian. Okay, kag si Ricardo Di Catoria sa may Maaw Bangga Mining.
Okay, sige. Kag ang request, Kampo ni Ladyo. Napatukan ko na gina ang Kampo ni Ladyo. No? Ari Pagid. Bumudan, good evening. Happy listening lang kay Hasmin Malunis. Kag Carmen Mailim. Kag Alvic Adrian. Kag kay Christian. Ang pagpanamyo, halin sa kay Tay Kaling. Maayong gabi lang sa kay Sir Leo Seralbo. Sir, ma-chat pa ko tanin si mo, masiling nga, kumusta ka na? Galing kay, naunahan mo ko eh. Maayong gabi lang na sa kay Sir Leo Seralbo. Bumbudan, good PM. Ready na ang taho. Ready na kuno ang taho. Siya kuring ni Nining pamati mga kaparian sa Kabangkalan Sipalay Dangkalan kag Kasipsipan Bukana. Ang naga-request diri no sang kuring ni Nining kundi, wala sang iban kundi si Father Rimbert Rivera. Siling ni Father Rimbert Rivera siya ready na ang taho. Di kun ready na ang taho, ready naman ang manog inom sang taho. May gabi na kay Father Rivera. Ginatamyaw lang si Joji Linaugo sang Barangay Takuling kag Ma'am Mildred Hilardi sang Barangay Mansilingan kapamati subong ang pagpanamyaw halin sa kay Leo Seralbo. Okay? Sige, tapos na to ang babe. Ano pa gito ganing iban nga gin-request kay gina? May request pa gina nga ako ang namunit. O sige, abi pamatian ta si Virgilio Pirot. Siya ang banon ako ang namunit. Okay? Ang namunit daw na lumusaw. Ari na. Ako ang namunit sa pangpang sang gugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Parutugin sakyan sang subli nga rusa. Lawod sang post office, ang ginagya niya. Lawod sang post office, ang iya ginagyan. Sang subli nga rusa, parutugin sakyan. Ang papel nga puti akong linayagan. Kamot ko kag lapis, amo ang tansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Tuwag na galagpok kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon.
Uwak nagalagpok, uwak nagalagpok, kag nagapanagitlon. Uwak nagalagpok, uwak nagalagpok, kag nagapanagitlon. Okay, puwak nagalagpok kag nagapanagitlon. Paano maglagpok ang puwak kag magapanagitlon man? Kwanta nabi, ano tawag dyan? Demonstrate. Ipa-demo ang paglagpok sang puwak kag nagapanagitlon. Siling ni Berilio Pirot. Siya to nagambal ha, puwak nagalagpok kag nagapanagitlon. Okay. Sige. Bumpudan, good evening. Pwede ka request Bisami Mutso. Bisami Mutso. Tanawon-tanak ko may Bisami Mutso diri may Bisami Mutso kada Kim. Good evening, Bumbadan, ma-request ko kantilay. Bawo ari pagido kantilay pagido mas maayo guro nga ilista mo ginaguro kay para nga hindi ta malipatan kay kun ako yang imo nga saligan malipatan ko giniya kay siyempre pertinabla sa aton katigulang mga kabumbo. Manog 125 years old na ko. Oy, may ara pag tikita mo lang na. May request pagaligina nga Lorena. Jutayan ko lang wala ma-play. Ari pagid si Lienon Limco. Pa-shout out kay Florinda Limco from Silay City. Ara na. Diin pagid. Sige. Dugay na, no? Iban karon na dugay-dugay. Diri kita anay sa pagpabati sa inyo sa ambanon nga may tiguno. Gutom guro na nga daw ang tigulo himo nga tiguno. May tigulo Lorena.
magpakailan pa man. Ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa Okay, Lorena, 17 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 8. Okay pa kamuda? Hello, Tito Dan. Wow. Greet ko lang si mama ko, Pising Mahusay, listening from Palangka Village, Victoria City, Negros Occidental. Request ko, Christopher nga driver. Iyan ni Pirot. Grabe, damog ni si Pirot kanta, no? May Christopher nga driver. Halin sa kay Daming So, PH. Grabe nga ngalan naman si Daming So. Na si Daming Si. Ayos ka lang na, Daming So. Okay, sige. Ang iya ko na itong requesting Christopher nga driver. Lorena, bago lang natapos, mauli isang tiki na plate na to. Ang kuring, no? May kantilay pagali. Sige, diri kita na isa kantilay. Bao na, no? My goodness, banwa, may kantilay pagali ni. Kantilay! Kantilay patay binansyo, nagabuyod sa bao, may sibat nga tubo. Iya kinapasaan, kinakuwang-kuwang. Ubay man ang bao, ubay man ang halo, kinkato ang ulo. O kantilay, sa puno sang bugnay, may nagkakabit-kabit. May nagkakabit-kabit, mga tulo na kulit. Dulong sa kaliso, dulong sa kasakit. Wirda sang gitara, nahusag sang pilit. Wirda sang gitara,
Okay, sige. Bagla nyo batian mga kabiyanan ang banon nga may tigulo Kantilay. Naging pasikat ini kagin original ini gin compose ni Virgilio Pirot. Kilala nato siya sa Virgilio Pirot pero ini bala ang iyang apelyido mo hindi niya Pirot, no? Pichalyar lang ni apelyido ni Virgilio Pirot. Din pagi nagiban nga mga talamyawon, bumbudan patamyol sa kay tatay ko gali Izaldi Espanyola sa sa La Carlota. Gapamating kami diri idol ta ka bumbudan. Pwede ka request si tatay sa ging ano to gani man? Agin sag ako ang sapa-sapa. Okay. Kuan ina siya ining bago ko lang napatugar turag kuan na turag soy gali no ang gipatugar ko lina kwanto ya namunit gali to ya turag soy abi na ipalig ko na lista bumbukim sa nya turag soy now kag subong man bumbadan liog ko kondolen sa pamilya Hilsana Balangigay Pontevedra Negros Occidental. Okay, from Leo Baygar. Bumbadan, good evening, request ko Dandansoy. Si Jolie Soyo, no? Kag kanudugay-dugay, no? Adi anay ang request ni Father Rimbert Rivera ang banong ni may tigulo kuring ni Nining. Palangka ni Nining ang iyang kuring sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing mabuot nga kuring kalipay ni Nining happy sila sa bidining sampi sa kaadlaw nga Sabado naglapat ang kuring nagkadto sa disco nagsunggod kay Nining mabuot nga kuring tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring, wala sing kalipay, kung wala si Nining, abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza, dito man si Nining, kay masinunopon, dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, nagkalinagumpa, nalipay ang kuring, nalipay si Nining, story nga may happy ending. Story nga may happy ending ang kuring ni Nining. Okay, 25 minutos na kiligad sa tagna nga alas 8. Anong ara da gani nga ginpatigana ko si mo bumbukim? Kita nyo man, wan nalipat naman kung ano to. Ara na, hindi ko may balaan kung nalipat ko, bumbukim ko na ito. Ang gina-request na nila to. Nga turagsoy. Sige, tiara ng turagsoy, malagpang na kita. Ari ay, ang linagpang nga turagsoy. Ginsag-a ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan ang turagsoy nga ako nadakpan ginhimo ko nga linagpang nag-abot ang mga bisita kabarkada ko sa inuman linagpang ko nga turagsoy amon ginso
sumsuman. Linagpang kung ako ragsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pagit sang ginamos, pinamalhas, gid kami sang higop, ang siling sang nakatilaw, sampat gid ang timplada mo, linagpang nga turagsoy, kanamit gid pro. Pagkatapos namon sang kaon, linagpang kunagbati, may nagadihal, nagasiyop-siyop, kay ang bibig tamagid kahapdi, may nagatulo ang luha, nga wala naman sing kasubo, tungod sang turagsoy, nga akon linagpang, tamagid kakahang. Ragsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pagid sang ginamos, pinamalhas, gid kami sang higop, ang siling sang nakatilaw, sampat gid ang timplada mo, linagpang nga turagsoy, kanamit gid pro. Nakatilaw, sampat gid ang timplada mo, linagpang nga turagsoy, kanamit gid pro. Okay, kanamit gid sang linagpang kay masyado gid kakahang. Ang nakatilaw nagadihal kay nagasiyok-siyok. Kay ang bibig taba gid kahapdi. Kay may nagatulo pagi kuno ang luha nga wala naman sang kasubo. Gali kay tungod sang turagsoy nga linagpang nga tama gid kakahang. Ayos na kita dira sa linagpang nga turagsoy. May gabi iman sa kay Lanje Acosta. Subong man, may gabi bumbudan, request ko bi, liwat kiriwi, akong lola, pinbigid nagabantay sa imo programa, kag nagapamati siya sang mga ambanon sa programa mo. Salamat gid bumbudan. May ara pa kita dira nga isa pa nga na tiganaw ay na, okay na, no? Sige. Ang tigkiriwi, bi karon dugay-dugay, pero antes ang tigkiriwi, nadumduman ko nga may ara, gali request kag giina, may request kag ginang ambanon nga dandansoy, no? Daw nalipatan ko bla ang dandansoy mo. Why ko pa mapatukaran dandansoy? Wala pa. Okay. This time mga kabayanan, ang ambanon nga may tigulo dandansoy. Ako
asawa ko ako. Dandansoy bayan ka ikaw. Pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawo. Ang bayaw di mo lang lantawo. Dandansoy bayaan ta ikaw. Pauli ako sa payaw, ugaling ko nikaw hidlawon. Ang payaw, imo lang lantawon. 33 minutos na banwa, nagaligad sa tagnang alas 8. Padayon ko mga pamati diri sa palatuntunan. Bumbuharana kang iban pa. Di sa mga kabumbo naton, mga diehard listeners sa gisining nga palatuntunan, okay pa kamo da? Wala pa kamo ginatuyo, abi pag alsasang kamot. No? Abi paghambal present. Sa mga wala pang ginatuyo kag nagaupod sa sining nga palatuntunan, hambal present, alsa ang kamot. Sige abi. Oy, may tigkiriwi na kita da. Kim, kung wala pa ay problema kay patadlungon ng tigkiliwi. Okay, sige. Ari na nga banon nga tigkiliwi. Okay, tigkiliwi banwa, no? Na utod si Tigya Kiliwi. Oras na 37 minutos na nakaligad sa tag na nga alas 8. Padayon kan mga pamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Basi may mga nalipatan pa bala kita nga mga gin-request kagina. Balik-balikan nato nabi.
May ari pagalit diri request ng isang linggong pag-ibig. Isang linggong pag-ibig. No galing kay basi iut doon na sang kuan isang linggong pag-ibig. Kay basi copyrighted lang eh. No kay hindi naton mapadayon. Okay, ari lang kita nayo sa dugang pagid nga mga pagadulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Okay, sige. Why na ko da sa magin patigana si mo Bumbo Kim. May ari pagigali requesto si Lan G. Acosta. Request ko sang kabuhi sang pispis. Daw way ko niya kakwanaw. Daw way ko niya ka bati sang kabuhi sang pispis. No? Ang ari lang niya ako niya nga natigara diri daw pispis nga bukaw. Pero ang kabuhi sang pispis daw ay ko pa niya mabatian ipangita dabi lang tawad abi aton sa aton nga library Bumbukim kung may aradra sang ambanon nga kabuhi sang pispis. Pero samtang wala pa ang kabuhi sang pispis, buhion ko na ang pispis bagi sa ambanon nga daw pispis nga bukaw. Daw pispis nga bukaw ang kalimbaw, sining kahimtangan na tuman kapiho. Ang pispis nga mayawalag ginawa, sining akungo pispis nga bukaw ang kalimbaw, sining kahimtangan na tuman kapiho. Ang pispis nga mayawalag ginawa, sining akundog manganag puluray akot. O dugahan ang tusang nga pilit, mga kalistanan nga wala singsanglit. Mamatay gid ining kaino, kung dili matamton bulag nga magayon. O dugahan ang tusang nga pilit, mga kalistanan nga wala singsanglit. Mamatay gid ining kaino, kung dili matamdon bulag nga magayon. Kung dili matamdon bulag nga Okay, daw pispis nga bukaw. Te, okay na to? Ang daw pispis nga bukaw. Pero ang kabuhi, ano to kabuhi sang pispis? Kay Pirot man nagligyapon. Damo ko si Pirot mga kakanta nga, may pispis pa. Okay, may kuring man, may pispis. Kaya kulang na lang, basi may aradablasang leon kag tigriyaw. Kabuhi sang pispis. Okay, sige. Din pagito. Pa-request may ara pagalito Christopher ang driver ko na to. Christopher.
Christopher, iya gyapon ni Pirot. O sige lang, saptang ginapangita ta si Christopher. Ari anay ang ambanon nga kabuhi sang pispis, abe? Pamatian ta? Kabuhi sang pispis o kung nakabuhi ang pispis? Sige, sige. Round 1. Okay, amoy to ang ano ganito, kabuhi isang pispis. Sige, 47 minutos sa kaligid sa tag ng alas 8. Magabalik mga kabyanan, ang ini nga platuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas.
Gani halungan gid ang aton nga dental health. Number 1! Bas Paradyo Bumbo. Pabalik mga kabanan sa ito na pangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Din paginto ang iban naton nga mga talamyahon. Good evening Bumbodan. Ma-request ko tani nga may ara formal introduction sang new okay. Okay, sige lang. Din pagid si Mutya sang kasakit, no, si Lanji Acosta. Okay, Mutya sang kasakit. May ara kada Kim sang Mutya sang kasakit, no? Pero samtang wala pa ang Mutya sang kasakit, ari anay ang dugang paginaton nga madulot sa inyo nya lalantunon o kun matawag nga banon ang ginkanta sang Mabuhay Singers, Inday ng Buhay Ko.
Okay, inday ng buhay ko. Amor tong aton nga pangapos nga pagdulong sa inyo sang mga matahom nga mga ambahanon. Okay, sige. Dumalang-alang ni kita banwa sa oras sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Ubdanay kita buwas sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. Pudyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay,
nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong nga aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagakari pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. San o Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligat sa takna ng alas 9 ang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome diri sa syudad sa Bacolod, kag sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 9, sa bulan na sang Enero sa tuig 2022. Liwat naman kita nga pag-aupdan sa subong nga gabi. Akon liwat naman kita nga mag-aupdanay sa subong nga gabi agud niya istoryahan. Patpato ng pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Kag sa subong nga gabi, kami naman ang inyong mga intaghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Subong nga gabi mga kabombo, ang ato naman nga tupiko ti nahanungod ni siya Bombo Jairi sa kung kita ang mayara bala sa ginatago nga gugma sa isa ka persona. Ano ba lang dapat naton nga himuon? Ginatago-tago gid ya Bombo Zaldi, iba niya ginapabutiyag nilang ilang gugma, ariya do ka laino kaya ginatago. Nga ang ginatago how? Pero antes na sa atin nila ang mga tagpalamatino sa mga tumalanaw naton, o mga masami na naton nga kaupod sa aton nga Facebook Live. Ti sa karon no, pwede kita matanaw kay daw wala kita sa Facebook Live, pero pwede kita malantaw mga kabombo sa aton nga YouTube channel mga kabombo sa Bombo Radyo Bacolod. Ti kita na kita dito ka mo mag-comments sa inyo yang mga views na hanungod diri sa aton nga tupiko. Mayara ka mo balas ang ginatago nga gugma sa isa ka persona. Mayara ka mo dasang crush nga hindi nyo ginahambal-hambal siya. Anong inyong aton nga dapat nga himuon? Kaya mayari ni siya Bombo Jairi mo nag-request sa aton. Special request ni gali Bombo Zaldi ang aton nga tupiko sini nga gabi. Kung madumduman ko mga Lunes guro kon Martes sang nag-request ni siyang isa man ka Bombo listener naton nga kung pwede ko no maistoryahan naton sa hutik sa kagabihon ang nahanungod dira kami ara siya kuno nga problema, may ara siya sang crush, may ara sa sang naluyaga na pang ti wala sa kabalo kuno nahimuon niya. May HD siya Bombo Zaldi no, may hidden desire siya sa isa ka person. Te ang ginapangayo niya mahatagan siya advice. Pero antes naton ay nahatagan advice dagay-dagay no, kaya nag-research man kita sa mga pwede nga himuon kung paano mag-confess kung in case be nga hindi ginan magdanalagon kaya syempre hindi naman masiling mo. Pero antes na mayara kita danay sang parehas man nga medyo ulo-anggid nga sitwasyon. Mayara sang crush. Mayara sang paghigugma pero secret.
secret nga admiration. So may ara kita bang Bazalde nga makaupod sa niya gabi no nga magapakigbahin sa iyang experience siya. So ginaatag lang naton ang nag-request sinino mga kabombo kagabi ay ako na sang tinalikdan nga ano no nga sinimana hindi ni siya amo ang amon nga interviewee sini nga gabi. So may ara kita ginapakigangutan sa karon nga mag-share man sa iyang experience bilang isa ka persona nga may ginatago-tago nga balatyagon sa malapit man sini nga abyan at na mabalaan kung abyan niya no kaya mo nakalabanan mo ginatago mo sa malapit man sa imo. By the way Bombo Zalde nakagi ka na may ara ko mga kilala Bombo Jerry nga kung to gani nga kilala ti high school labanan ginayang crush siya high school mo ti high school siya first year high school daw ang buting kapate ka na Bombo Jerry na love at first sight sa ay namin na Bombo Zalde ito pikutan na daso ng love at first sight kado kadamo na da sa nga nagapati kadamo man sa wala nagapati di amo to halin first year high school hasta fourth year high school gintago-tago niya ang balatyagon. Although may ara na nga times nga nagkaka-booking naman daw abot naman sa mga classmate kaya syempre ang mga antena bala sa mga classmate mo. Mga marites. Grabe gid na yung magsagap sang signal ti daw kakaabot naman pero hindi nayal gid hapon hindi gid magpadakop hindi gid magpanoti although wala gid may natabo kaya syempre ato ang nagka-crush adto ang kilala ko ti wala siya nag-move. Ti amo man yung sitwasyon sa naga-request sa aton sang advice. Kay wala sa kabalo kung ano himuon niya. Ti kung wala sa sang himuon, wala sa may matabo. Correct, no? Kaga aton niya sininga gabi Bombo Zalde, kaupod ang aton nga interview with si Miss A. Aton na hibaloon kung ano nga mga rason nga wala nila ginapabutiyag ang ilang balatyagon kay ambal di ba love i-spread the love. Pero ikaw you keep the love. Bakit? Ano ang mga fears? Kaya iban may ara na fears mo ti baluon naton kay Miss A. Ano bilang ginakahadlukan niya? Base friend sila. Kaya may amo na mo Jerry mo best friend be. Ti kung in love ka sa best friend mo, duwa na question mo. Ti marisk ko. Basta magbabaamon friendship. Amo na ang posibilidad niya isa nga kulbaan ng iban, ti secret na lang. Basta na sa tulok-tulok tayo dumang talikod, tulokon, balik doon. May ara kuno ya Bombo Zalde, no? May mga ginapang friend zone kuno ya Bombo Zalde, no? May nabasahan kita sa aton nga comment, no? Nga gina friend zone siya yabaw. So, related man ini no sa aton nga topic for tonight man ining do friend zone, medyo friend zone man siya kaya na nalakip man siya sa imo malapit nga mga abyan, no? So, yara na sabihan kalinya, Bombo Zalde, ang aton nga guest for tonight, no? Aton lang siya ginkilala kay Miss A. Yara na sabihan kalinya si Miss A. Miss A, kaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zalde for the second. Kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayong gabi, Miss. Good evening. So, kanami, no kay do ka kalumay sang tingog ni Miss A. So, Miss A, maayong gabi. Salamat gid no sang siningatan ginhatag mo makapakigbahin ka sa imong experience kag ginabatsyag sa karon. So, before anything else, ma'am, kamusta ka? Hello, ma'am? Miss A? Doon nagadula-dula guro Bombo Zalde. Miss A, bation ang amon nga tingog sa imo? Oo, bation. Sa mayong gabi, Miss A, no? Kumusta ka sa subong, Miss A? Good evening man, Bombo Zalde, kag Bombo Jaire. For now, kaluyan okay, gid. So, okay, gid. Okay gid si Miss A sa karon, no? So, ma'am, just a little background, no? Pila ang imo nga edad sa karon, kag ano ang imo nga relationship status? I'm 25 years old, single. 25 years old, Bombo Zalde. Magulang lang siya sa imo, mga... 25 years old si Miss. Mga 8 years. Medyo magulang na sa tuod sa akon. May mga 8 years. So, na pa kayo Miss Jaire. Ay, mamang kata natin si Miss A, no? Ate, Miss, pwede mo ma-share sa amon? May ara ka sang experience na hanungod diri sa imo nga feelings para sa isaya ka persona, pero secretly, Miss. Okay. So, sige. Wait lang. Way back 8 years ago. Wow.
there is a guy na a friend of mine Mhm. kag hindi mo siya matawag na love at first sight siguro kay siguro for now I believe that sa the more you hate the more you love kahit sa una ang hindi kung araw lang feeling na makita mo siya bala daw ga init yung ulo tapos daw ka irritable ka kung makita mo sa but as time goes by that feeling na hate is parang daw nag-turn back siya and that mga panggarit-garit ya or mga pangtisya sa imo nag-change into a good side na ang instead ng mga bad side ang nakita mo sa iya naging good side na ang nakita ko sa iya kamo na. Wow, daw ko pinasahi galing na kay Miss A nga sitwasyon no kay interesting man lang ang topic mo ang party sa The more you hate, the more you love. The more you hate, the more you love. Ti ang iyaya permi siya ginagarit-garit, permi siya ginasunlog pero ang pagkadugay daw na daw na develop. May plot twist ang iyang feelings. Pero Miss A ini siyang someone nang ginamuno mo na kaina ano ni siya? Classmate mo? Estudyante ka pa to sa una o sa workplace? Or hasta subong? Sang una, classmate ko siya. Way back 8 years ago. So, hasta subong, ma'am, ang imo nga feeling sa iya do amo man ni Japon. Sang una, do ginasunod, yan ka, subong, may feelings ka na sa iya romantically, do amo na siya. So, grabe Bombo Zalde, no? So, amo mo na siguro isa ka reason, no? Ang the more you hate, the more you love. So, isa mo siguro sa reason nga ang the more you hate, the more you love pa lang is the fact, or is is isa na kaway nga taguon niya yung feelings. Kaya yun na pa lang, may ara na sa sinuguran nga mo na mo, no? Pero miss no, kay isang una na init kasi iyabi, permiya ka ginasunlog. Kaya anong rason nga anong nakita mo sa iyabi nga nagka-feelings kang nagbag-ugol kada ang mga feelings? Ang siguro the way nga paano mo i-accept kung paano mo balagi na-accept ang iyang mga pangsunlog or panggarit-garit sa una nag-change because sang feeling man nga na-develop towards someone nga person. Di sa karon na ang inyong relationship na bisa ng lalaki, Miss A. Friend ka mo gihapon? For now, I think naging close friend kami. So, grabe, mas close friend pag ikalibang masada. Diba, kung may friend, may close friend pag so meaning, kung close friend ka mo, mas lain pag nangin yung bond sa simple lang ang friendship, di ba? So, also friendship sa Japon, pero kumbaga, mas deeper friendship na kung ginatawag nga close friend, Bombo Zalde, no? So, Miss A, ano ang rason nga hindi mo pagpabalo sa iyang imo nga nagakabatsyagan? Okay. Kaysa kundi it's not me. Hindi ako ang may authority or hindi kaysa kundi dapat ang babae hindi siya mag-move. So in order nga I hide the feeling kay tungod nga kalaway sa akon kalaway nga ikaw ang una mapakita siya, ikaw ang una ma-express sa nga may feeling ka sa iya kag for the protection man sang friendship niyo nga na build up kay sa akon niya mas importante ang friendship nga na build niyo nga duwa kaysa sa feeling kag it's over mind over matter, mind over heart ni. So depende sa imo kung diin mo sundon imo mind or ang imo nga kumbaga bugso ng damdamin. Pero sa imo yang side Miss A no.
sa imo pumatsyag, sa imo nagkakabatsyagan, sa imo nga nagkaka-eksperyensyahan, inang si ang lalaki nga kung sa din may ara kasang feelings, daw may ara man siya something nga daw vice versa, balik sa imo, nga daw may special feelings man. I don't think so. Hindi ko kahambal kay magdepend ka sa action. I think there's something, pero a little bit siguro. But wala ko naga-overthink about that. Kumbaga wala ka ma'am nag-a-assume, ma'am, wala ka nag-assume sa gin man ang inyo nga ang inyong closeness nga duha, ma'am, no? Pero syempre given ma'am nga close ka mo, perme ka mo abi of the night, tapos may ara ka romantic feeling sa iya. May mga best siguro ma'am nga may mga naka-crush man na sa iya, o kung may mga times man nga siya ang may na-crush siya, kung kaisa basi gina-istorya na abi sa imo ka normally amo na bamuzalde kung close friends ka mo gina-istorya mo man di ba ang mga love life or may nagapahan siya bi. May mga times man nga nagaka-hurt ka, Miss A? Yes. Pero ginatago mo lang, Miss A, no? Oo. Amo na Ay, ganun. wala ka man right nga nga masakitan or anything nga ma-feel kay wala ka mo label. Amo na ganun mo may nabasahan kita balang nga post bala ko kambal nila love in private, amo na ko no. Tapos be happy in private, tapos be broken in private, di ba? Ate, dire sa part nga sa 8 years ka mo nga friends sa linsang high school, sang estudyante pa ka mo, tub-tub sa karon. Sa 8 years na nagka-girlfriend si Guy? Miss A? Gautod? I mean, sa 8 years nga friends ka mo, halin to sang estudyante ka mo, tub-tub sa karon, nga close friend na ka mo. May time nga nagka-girlfriend si Guy? Ha? May time nga nagka-girlfriend siya sa 8 years nga mag-friends ka mo, nga mag-abyanay ka mo nga duha, nagka-girlfriend ng lalaki? Wala. Wala. So, may idea ka man ma'am kung nga wala? Maybe gahambal nga kataas ang standard when it comes sa amo na. So sa karon ma'am amo na no, friends ka mo, close friends ka mo, wala ka gid ma'am sang plano like magpabutyag sa iya biskan gamay malamlam nga mga hint bala mamaw nga may nararamdaman ako sa iyo, ano ba? So, wala ka gid naman plano nga amo na ma'am. I don't know. Or I think depende na siya kung ma-feel ya nga in every balak-care mo sa iya nga kung ma-feel ya nga sa amo na nga pag-care mo sa iya may feelings, it depende siya kay amo na. Nagkapatik kaya mo Jairi nga sa bilang close friends pa lang kapabatsyag mo na ang care mo, ara na ang inyong affection nga duwa. Nakadepende na lang sa kay Guy. In case be Miss A, kung si Guy gulpiada nga nagapabutyag man, diga mat-amat na pabutyag sa niya feelings, anong plano mo? Sabton mo siya gayon? O kung medyo palawig-lawigan ka pa? I think siguro hindi siya directly mahatag ko sa Japon siguro time to know him more deeper gid kag amo na the bond bala naging sugudan nyo strengthen nyo pagid before o siya sabton. So anything man yung matabo. So do makitanta kay kay Miss A Bombozalde no nga siya gapati siya nga lalaki dapat ang mag-make move. So biskan kay niya kabi ka crush or may feelings mo siya abi sini nga lalaki, hindi gid siya mag-make move Bombozalde hulton niya gid nga si Guy gid ya ang ma-make move sa iya no. So ma'am, if ever ma'am no nga mga luyag siya sa imo, if ever lang gid ma'am, would you risk the friendship for love?
Doon na pag ginawa, mas madalong si Miss A ba? If siguro if he's the man that God has given, I'll take the risk of the friendship. Pero if if not, then we will see. Ang ano na lang Miss A ang imo nga message sa mga parehas mong sitwasyon, sa mga babae nga may secret feeling sa isa ka lalaki, kag syempre dito man sa mga lalaki kung sila yang may secret feelings kay parehas sa imo, basi parehas lang man kamo karon may secret feelings, galing kay wala lang ga-move. Anong imo nga message, ma'am? Ang message ko siguro sa sa mga tao nga ga-feel man, let's guard our heart. Kag in everything nga ginahimo ta kinahanglan pinsaron tagid every consequence, kaya aton every action there's a consequence. So let's pray and continue ta. Hindi ta magpadaso-daso sa pag-decide na asya na ni. But let's careful gid kag let's padayon ta. Kag continue lang feeling. Continue lang feeling ko na mamatali. Ma'am, basi may message ka na sa imo nga crush, no? Hindi yung makakilala, pero basi lang yung makalabot sa iya. Halong. Halong ko. Nakaga, ma'am, basi miyara ka gusto tamyawon? Ginatamyaw ko lang yung mga tanan yung mga tagpalamati sa Bombo Radyo kag ang mga taho nga sa Pulupandan. Okay. Madam, ganyan salamat no kay Miss A nga nag-upod gid sa aton sa subong nga gabi ibang Bajayre nga Madam, ganyan salamat ma'am kag maayong gabi. Thank you so much man. Kay God bless you all. Teatro na batian si Miss A nakaupod natin sa subong nga gabi mo tayang sitwasyon ng Bajayre. The more you hate, the more you love gali no tuod gid man ang hapal sa iban nga may posibilidad kung syempre kung adlaw-adlaw na bala daily routine nga gaaway-away daw nakaandan na amo na permit daw masahuan mo naman imbis nga mga akig ka daw may idlaw ka na lang kung madula no amo na mga gali no. So kanami man nababasal di padalman tang topic no nga the more you hate the more you love ka atong love at first sight bambasal dito kanami man napadalman nga mga topiko sa masunod nga mga Domingo Bombazalde no. So amo to siya ang kay Miss A Bombazalde, hindi siya mag-confess sa iya nga crush kay babae siya kuno amo nang iya nga point of view gid no. Nakadepende nasa kada isa sa aton no. Kay may sari-sari man kita nga mo nga ang kada persona may lain-lain man nga mindset kung paano nila i-handle ang ilang feelings. Mayara yang hindi mag-confess bangod na kulbaan na halimbawa bisan lalaki man daw babae nakulbaan siya base at risk kang ilang friendship in kaso nga mag-confess gid man sa mayara man yang mahuluyaon lang gid torpe kung baga ang ginatawag nila Blabong Bajayre. Sa babae Bombazalde do maintindihan ta kung may tinatago sila kasi syempre hindi man ang babae guro mga luyag di ba? Sa lalaki ang part daw mo nang intriguing. Ay nga babae nga outgoing pero mayara gid syempre nga hindi nila gusto nga sila ang manguna gid. Oo, correct Bombazalde no pabatsyag-batsyag lang pero sa lalaki ginaya normally ang desisyon no. So intriguing pag Bombazalde kung lalaki ang nagatago-tago kay anong rason? Bakit? Maybe nahadlok sa rejection, mga amo na, kapangagaw na tulad pa siya, or friendship, no? Friendship, gid Bombazalde, friend zone, gid. Amo gid nang ilang ginakakulbaan, kay basi maguba ang friendship. Bombazalde, kay syempre kung close ka mo subong, tapos kung magdayunay, gid man ka mo abi, magsulod ka mo sa relasyon, tapos mag-break ka mo, hindi nyo na mabalik ang inyong friendship. Kaya lain ang friendship mo, kumpara sa relationship na gid mismo nga, na gid ka mo, nga as partners, as lovers, kay, kung gani ang lovers
pwede gid na siya mangin best friend. Mm-mm. Ang best friend, pwede man mangin lovers, pero may posibilidad nga hindi pwede. Yes, no, maguba gid yang inyong friendship. Pero nami man bambusalde ang balila nga foundation sang love is friendship, no. Depende sa sitwasyon, no. So, Balik kita dito na Bombo Jairi sa nag-request aton sang gusto niya sang hatagan siya sang advice kung anong himuon niya kami babae ito siya bambusalde kung lalaki. Wala ka na sure yun palabot lang to sa aton no? Nga isa ka Bombo listener nga gusto niya nga i-topic naton kay gusto niya sang sabat. Oo. Ti mapababae man kung lalaki ni siya ti ang aton niya sa more on paragid sa lalaki. Yes. In case nga ikaw ang lalaki ti mahatag kami sang pwede bala parang mag-confess. Kasi syempre mo na problema mo secret ang iyong mga feelings. So, paano mo na masolusyonan kundi i-confess mo. Yes, ang isugid mo. Mga kabombo, ang pagka-crush natural lang man na. Daw tanan man kita nagka-crush. Ikaw Bombo Jairi, may crush? Hindi maisip mo salde ako naman nakasyan. Alin sang una. Adamo, syempre labay-labay man lang ang mga crush mo salde no gaagi man lang na. Pero do wala pagkikita guro mo salde naka-experience siya sang arang do may lihim na pagtingin sa kaibigan, do wala ta na experience ang amo na nga bagay no. Tiyan mo na sa pag-confess, ang iban sa aton pag may feelings, may crush, ti may ara gid nga time nga gusto naton i-confess, gusto naton isugid ang aton nga nabatsyagan. Pero ang pag-confess hindi simple. Yes. Hindi mahapos. Kinahanglan may ara ang kadapat nga himuon. You need to do it right. Starting with the time and location you choose. Grabe ba? So naka-depende mga libang basalde ang time kag location. May right time and may right place. Gali for confession, galing yung kisa, dira gid nga ka problema no. Kay sagay bala sang iba nakahambal nga gahulat pa ko sang time. Until when? Naunahan ka na sang iban? Eksakto. Wala problema sang kisa. Tamaan ka hulat sang time. Kung may time gani, hindi man gihapon. Kundi wala gete. Dire kita una, location. Ano ba lang nasinat nga kinanglan ng location? Muna natin. Ang the placing of crush confession is everything kuno mga kabombo. Kay ang success nakadepende sa location kung sa diin mo siya dalon na kung diin mo plano nga mag-confess siya. Kay hindi man gusto sang iban nga mahuyan sila bala sa publiko, no? Sa damo tawo. Miyara bala iban do ka romantic man tanit tulokon pero may iban man na cornihan sinino arang mga naga-confess na bala sa mga malls tapos na palibutan sang damo nga tawo may mga ingrande bala bambasalde nga mga balloons, mga amo na. So nami lang kun batunon sang imo gin pangaluyagan ng imo confession pero kun hindi do masubo nga mahuyan ka no sa damo tawo. Daw magwa daw malain pa to karon ng imo gin confessan kung wala niya gin sabat ang imo nga mo naganihambal nila public places. With lot of people, damo tawo are not always the best places to confirm your feelings. Kay mahimo nga mahuyan na siya. Ang iban nga, nibiskan may feelings yung kisa, bangod dyan sa nahuya na dalabla sang kakulba. Kaya kung kisa akong damo tawo, halimbawa, hara ka sa stage. Di ba? Kung kisa ako nara ka sa stage, may stage fright. Oo. Di parehas man akong damo tawo, dito katuya mag-confess sa iya. Di may pressure, arang pressure ka tama. Kung baansa ko na yung balya, kung kisa, aga palagyo na lang. Imbes nga may aragin man siya tani sang feelings. Di, ang suggestion, private locations, o kung slightly private, basta at least hindi siya tama gid ka public, perfect for the secretive, tender nature of crush confession. Pero at least kung ano sa batya, kamo lang nga duha. Tapos, para ma-explain niya man sa maayo, masturyahan nyo gid sa maayo kung kamo lang nga duha, bombosalde nami, pag akong nami, bala ang ambience, bala how, no? Kung mga nature, muna. Para do ka romantic, no? So, amo na siya, isa ka, number 1, bombosalde, no? Dapat, private location, no? Para hindi ka mo madisturbo. Dayon, may sagay. Di agli panuktok. Yabi kung ara ka mo sa mga, kung diin-diin ka mo na gano'n. So, mas namin nga private nga place. Number 2, dapat ibaloon nanay kung pareho mabalang nagkakabatsagan niya sa akon, no? Amugin na siya nga, no? Batsyag danay. May mga signs man na bombosalde, di ba? Balaan mo man na siguro kung interesado sa imo ang babae. Pero kakatingala ko wala bombosalde, nga akin ang lanyo pa na mabalaan ha, kung does she feel the same, kung wala siya gali na feel, kung wala siya gali na luyag sa imo, pero naluyag kasi ha,
hindi ka lang Japon mag-pursue kay wala siya feeling sa imo amo na kinanglan gali sure ball gid amo na sa mga lalaki. Though actually, para gyud na ya sa mga may kakulba gid sang rejection. Pero kung syempre kung may ara ka gid nga feelings, kung tutuod gid ang mga feelings, kag kung ate syempre kung ibutang naton sa friendship, ti pwede gid ni siya naton maano. Kung kulbaan ka magubang friendship niyo, kinahanglan mo danay batyag-batyagon kung may ara man siya bala feelings, may ano kadako ang persyento nga sabton niya ka or hindi. Pero kung nakilala mo siya, may gusto ka sa iya, makonfess ka sa iya, nga regular lang gid, pwede gid na iya bisan nga Wala pa signals no nga gusto niya man ka go lang Japon kay mo na batyagan kung ma-reject ka okay lang na. Hapos lang magambal no. Pero amo na siya no, i-check mo mga signs kung may feelings man siya sa imo, kag i-check mo gid ba si may nobyo to ya gali iya no. Eksakto. Isa man na sa dapat gid niya hibaluon mo. Ikatatlo, what mood is she in? Ano ang mudo niya? Anong yung ginabatsyag? Basi karon mag-confess ka dito sa time bala nga. Arachan niya. Naka-PMS. O kung may ara to siya yung nga iba niya problema nga mas heavier, nga family problems be, nga hindi pa na mo na ang time, nga mag-confess ka bisang imo nga unungin na lang danay. Kaya mas amo na ang kinahanglan niya in kaso. Kung mayara sabi problema, kung mayara sabi nga kung bad mood sabi, siguraduhon mo man nga yara sa positive mood ang isaya ka, especially babayi, kung mag-confess ka sa iya mga kabombo. So dapat good mood. Mas namin ginan bombosade kung good mood ang babayi no, mag-confess ka sa iya kay hambal ko no sa ngaton nga research kung good mood ang babayi, mas more likely positive man na dayon ang iya nga mangin response sa imo. So pa-timing lang na. Number 4, sino ang iyang upod mag-confess ka sa iya, no? Kung kaisado ka namin lang tulukon ng mga public confessions mula sa mga movies, especially kung artista ang nagaganap ya. Makita pag natin mula sa mga Facebook ko no, naging sabat sa mall. Mapapasa na all, na. Pero kung may upod siya abi ang amo na bala nga kumbaga judgmental abi ng mga tao or mga friends yabi. So mas maayo gid nga person na sa itong number 1 nga advice, dapat you should talk in private na lang kamo lang nga duwa no. So amo na i-check nyo gid dapat kung sinong iya nga upod. So mas nami gid nga kamo lang nga duwa may istorya na kay pribado man nga butang. Ikalima mo na ginhambal kag gina ni Bombo Jaire. Is she really already in a relationship? Dako gid nga problema kung basi nag-confess kada wala ka kabalo nga mayara gali asawa o kon bana. Wow, oo. Ano ginamin na kamalala. Kasi syempre rejected ka gid na ya bisan ano mo na buta kung hindi ka man rejected, di mo pasagot ka, third wheel ka. Correct. Kung hindi ka rejected, basi maguramusan ka pa sang asawa o sang nobya, no? Naman na nga dapat siguro duhon mo man. May ara man lang nila yung kiss abong Bojere nga gapang ano bala? Mga feeling single. Exacto. Single. Feeling single ko na, dasig-dasig man, abtik-abtik man sa chicks. Sa parts ng babae, no? Siguro doon yung gid. Kaya damo na gid ko may nakita, damo na gid ko may nabatian, damo na gid ko may nahibaluan, yung mga amo na nga senaryo nga kuno, single, tapos ang ending may mga victims. Correct. So mas maayo gid doon nga hibaluon mo gid. Especially kabalo makamuguro mang check sa mga background check balambal ano gani ako single ako in a relationship ang isa ka persona no pandara niya pagkamarites research anay before investing your feelings amo na pumasalde kung may mga example may magkakakasyan ka be gina-check mo gani anay ako may migo na siya ako may miga na siya kun wala mong amo na balahaw para at least mabalaan mo kung ano gulang sang i-invest mo nga feelings karon kung may pagka in the end may ara man na siya gali amiga or in a relationship siya kag kisa may maghambal na bala pa masalde nga sige lang hindi po man sila kasal dok kalaway na bala pamatian nga amon may tag-iya na nagawon mo pa do amo na bala di ba? Yes, hindi gid na ako nang tawo nato no, hindi gid maayo nga mindset kung amo na imo. Halimbawa, may miga sa tapos nag-court sa simo, okay lang. Sige lang masugtan mo lang kay hindi pa man sila kasal. Ang gwa na daw biskan hindi sila kasal tidang gwa daw kabit ka man gihapon. Oo, so mas maayo gid nga i-check taman ang background sa aton nga i-confess no. Amo na siya.
Kaga number 6, Bombozalde, is kung ano bala kadalom ang imong feeling sa iya, the extent of your crush, no? So i-check mo anay base iya ang crush mo, pagka-crush mo sa iya, 1 week lang meron na bala Bombozalde yung kaysa tag 1 week, tag 2 weeks na kakadugay ang crush pagka-crush mo bala sa ka-person. Infatuation na siguro mong Bojere. Ilabi na sa mga teenage years, ang mga ginaang pinaka kayang ila dayang hormones siya daw ka gid katama. Taman gid ka strong abi nila pag kami nabatsagan sila na dayon amo na gid na dayon. Kagapon lang sila nakilala na pagkasubong pangaluyagan na. Kung amo na ang resulta sa failed relationship. Kay wala na access ang maayo ang ilang pinsar kung tuod-tuod na gid balang ilag ginabatyag sa isa ka persona. Yes. Ika-7th, ang medium nga imo nga ginagamit. Importante man na Bombojere ang insakto nga medium para sa imo nga large sa imo nga crush. Hindi medium galing alain. Hindi size ang ginanamin naton diri mga kabombo, no. Ang halimbawa dira sa mga mediums including dira letters. Sa una mga love letter, may araman sa cellphone na subong text message o kon sa social media message. Kag ti sari-sari ang iba niya pamaagi ti importante man na kay tanan dira may pros, may cons, may negative, may positive. Ano nga medium Bombozalde mo gingamit sa pagpangaluyag si Mumiga? Personal? Amo na pinaka the best, no? Personal nga pamaagi, no? Kaya ti siya makita mong facial expression sa isa ka tawo, kag makaisuryanay ka mo immediately. Do ka laway na Bombozalde sang text, no? Do ka informal nga do ka syempre pisan sino malang guro do ka isog sa chat or sa text, diba? Mas nami gid akong sa kay kung personal. Kisawang Bojere daw may ang iban may aras ang courage kung sa text. Daw mas hapos nila nga ma-express ko ng ilabing gusto mo batsaganti. Hindi ko naman pag-i-deny kaysa ang una ang iban ko mga pila, ang mga 10 to ang mga previous nga mga 10 at 11. Joke lang. Pero sa previous natabo naman ang text message ang gamit nga platform pinaagi sa pag-confess abe kag social media bisa messenger dira mga kabombo pwede mo man na magamit pero syempre panilagan mo man kung ano para sa babae nga gusto mo kung ano ya sa pamatyagan mo ang mangin maayo para sa iya. Kami ara yang babae yang para sila ya informal na yang amo na yang pero may ara man yang nanamian niya sa letters. Damo na subong ang mga babae Bombozalde kita ko ga-share sa Facebook na nanamian sila nga gansang written letters pag ginabala Bombozalde no kay although old fashion. Base para lang na sa nami agi kaya ang mga agi nga daan ka mga lalaki no. Manamian ka na tani pag bukas mo hindi ka kaitsende no pero do ka nami man sa iban nga mga babae ang pagbaton sang letters kay do although old-fashioned siya, pero do ka effort bala, no? Kag do ka ano lang. Pero the best, gid yung personal confession, no? Santo man sa aton nga research because you will get immediate feedback. Kag makitaan mo gid yung facial expression. Apisar sina, paano, be? Ang pamangkot, dira mo, paano, be, kung sa pihak sina, nag-confess ka na, ginhimo mo na tanan nga pamaagi, pero rejected ka. Ouch. Anong nangyari? Anong himuon? Ginapushing kami ni Bombozalde, kag ni Bombojere nga mag-confess mo, tapos in the end, nasakitan man ako gali. So, hindi ka muna naman pagbabayan, mga kabombo. If ever, man, nga mag-confess ka mo, tapos ma-reject ka mo, may ari mga kami tips para maka-move on ka mo. Pero, syempre, hindi na nasa diraan nun, basi magambal ka mo, maging-sugo ka mo tuod. Nga, mayara, nag-confess na, naka-confess na, kaya amo niya nangin senaryo. Hasta subong hindi gyapon maka-move on. Ataga naton sang tips. Paano bala maka-move on? Halin dira sa unrequited crush. Sa crush mo nga wala kagin crush back. Ouch ba? Kagi ka na? Wala, pero may kagi na crush back. Wow. Nalipat na ko kung sino crush ko. Kaya syempre, hambal ganin nila ang crush, dasig lang mo, pero ang love. Pero hindi talaga hambal, no? Kami ara kung kiss ang crush nga pila nakatuig, ara gyapon. Sa mga hindi pinili na lang, no? Nag-confess ka mo pero wala ka mo ginpili. So, anong dapat nila mo Bombozalde? Number 1, talk it out. Istoryahin nyo, kag let it go. Kaya syempre, lain gidya kung na hambal mo bala, na confess mo gid sang tutuod na hambal mo siya personal.
Pagkatapos pwede mo na mabuhian tanan. Kaya syempre napagwa mo na muna, pautwas mo na. Kung ano ang gusto mong ipalabot sa iya, napalabot mo na, nabaton niya na ang message yung gusto mo nga ihambal, pinaagi na posibleng amat-amat mabuhinan ang bugat bala. Yes, May mga kaya ginabat event siya. out Manila Bombo Zalde, no? Sa ilang mga close friends, sa pinagkakatiwalaan nila, or silang ginikanan, or sa kung sino, madabi nga pwede mo pautwasan. Bala, kaya syempre, ang feelings, Bombo Zalde, kalaw, ay man ang bit-bit-biton mo lang mo, no? So, mas namin kaya pautwas mo. Kaya And mo then, na kung let kisa it ang go. iban, hindi sila maka-let go. Kay wala pa sila naka-confront, gid, wala pa nila nahambal, gid ang ilang ginabatsyag. So, mas manami ganyan ipagwa mo. Number 2, try not to obsess, no? So, although being mas maayo, gid nga ipabutyag mo sa isang katao mo na batsyagan, kaya ipotwas mo man yung mga kasakit, hindi pag panuguti nga do amo na lang na ang mangin imo kalibutan nga do ang imong world subong do nasakitan ka na lang gid nga do perme ka na lang bisan sino na lang istoryahon mo amo na lang gid imo gina istorya nga broken hearted ka, no? So hindi gid kita mangin obsess sa aton nga pain nga nagkakabatsyagan mga kabombo, no? So amo na ako na po tuwas na amat-amaton ta na let go, no? Kaya hindi man kita mangin obsess sa person, Bombo Zalde. I-respect naman ang aton nga kaugalingon. Yes, kulbahan, gid yan. So, i-respect aton kaugalingon. Kung hindi sa aton ng tao. So, i-respect mo yung mga self to move on. At least you tried. Are, no, mahatag ko gid nga tips dira sa tanan nga mga wala ging crush back. Hindi napagihunt. Balik-baliki ang ilang mga social media accounts. Wow. Damo nagkakatabo nga after iban gani after sa breakup mo. Oo. Yun na sa balik-balik pag dugay-dugay pag check be kung kisa gina-block ko, no, tapos sa iban niya Facebook i-check. I-open gali, no. Delete ang number sa ulado gali mga mana, no. So among gina kasi mi Bombo Zalde sa social media gina nagkakuha sa nga information ang mga may nakaka-crush be, no. So i-check nyo mas maayo gid kung na-reject na kamo, hindi na kamo sagay visit sa ilang social media kaya hindi ka mo na maka-move on, di ba Bombo Zalde? Ang best advice gani sa aton nga research, unfollow. For the meantime lang, no? Kasi syempre, kung madutahaw naman to ang imong mga feelings nga hindi ka naman gid nasakitan, pwede mo na mabalik. Kaya syempre, past is past. Kung kisa mo na nagamold sa aton mo. Ang aton nga sakit nga anay ginbatyag. Madamo, nagambal Bombo Zalde nga ay lagin block ko sang ex ko sa Facebook, bitter siya. Pero actually, ang mga nagapang block, ginahimo na nila not because na init sila sa imo, ginahimo na nila for themselves. Kaya syempre, Hindi sila bitter. Oo. Gusto nila maging better. Yeah, so i-restrict nila, no, ang ila communication sa imo para maka-move on na sila, no? Number 4, know your worth and do what you love. So mo gina, no? So kung wala akong magpautuwas kita, di ba, sa aton nga mga friends, nag-break na kami, or hindi siya sa ako, nang permi ginahambal sa aton, sige lang, kaya it's their loss, not yours. Sila ang nawalan, di ba? Bis sa kung kisa, sa naga-comfort sa imo mo na ginahambal nila. Sige lang, it's their loss. Pero tuod na, kay para, mo sa imo, in case siyempre kung may sala, kaya it's your loss, gidya pero kung na mo na iya nga may feelings ka unrequited lang, wala ka na okay man ang imo bala nga purpose wala ka man sa malaing gidya nga tinutuyo wala ka sang dapat nga ibasol sa imo kaugalingon. Correct, no? Amo to gani ang bagay na, no, i-know mo ang imo nga worth, kaga i-focus ka na lang sa mga bagay nga imo perme ginaobra, no, sa mga bagay nga you love doing, kay at least ma-distract ka, no, kung makamatamat ka man na move on. Learn whatever you can. Namo na hambal gid nila mo. Dapat may ma-learn ka. Kay syempre, kung amo ta gani hambal ko man kay Bombo Jaire, ang rejection kung kisa nagaserbe na sa as lesson. Kung na-reject ka abot sa ingon may posibilidad nga mayara sang sala, mayara ka nga wala sang narealisar, mayara ka pa sang wala na pinsar nga factors. Pinaagi sa rejection sa imo, binagbinaga kung ano dira ang sala, kung ano dira ang problema, kung ano dira ang kulang, para sa masunod nga tinion, kabalo ka na kung anong imo nga himuon. At least, dito sa imo nga nangin misfortune, mayara ka sang na-learn.
Wow, sa kanami no. So, amo na no, importante sa ato yung mga ginagyan ng learnings na ato nagkakakuha. Number 6, know that this is temporary and you are not alone. So, no, temporaryo lang na bagay naton. Ang heartbreaks don't last, no? Although, gakabatsaga natin ng sakit, pero your feelings won't last forever, no? Makamove on ka gina, no? Kag hindi bulong ang alcohol. Magkilala ko bala Bombozalde sa tamaan ka alcohol ba nagkalago ba ang iyang cellphone? Sino nang klala mo sino na? nagkalago ba? Siguro. Nagsululuka siya ba? Grabe gito gurong yung feelings. Grabe gito gurong yung nga heart, oo. Bati ko heartbroken to siya muti. Amo na dayon nga gipautuwa siya sa alcohol kundi pati cellphone niya nabuka. Oh, kaluoy gid. Kaluoy, wanti pero at least atong kilala mo siguro may bago na nga cellphone na. O siguro may bago na siya nga cellphone. So, amo na siya, no? Hindi bulok ang alcohol. Kaga makamove on, kagin ano lang, just, hindi ka lang giblo mo sa ang hambal-bala nila nga, dapat hibaloon mo man ang mga ways bala sa pagpa, mo, kung heartbroken ka, kaya masami, may mga nag-self-destruct bala Bombozalde, kung rejected sila, no? Di, likawan gina naton. Focus ang aton nga pinsar bala, still dapat. Kaya syempre sa confession pa lang kabalo na kita posible ang rejection. Di dapat sa dira pa lang na condition mo lang imo nga mind nga may posibilidad nga ma-reject ka abi hindi mabalusan ang imo nga feelings. Di syempre hindi kaya magpahulog dira sa kasubo mo nga self-destruction gani hambal ni Bombo Jaire o kon magpakalulong kada sa alak ti hindi gida insakto. Wala mo na buligan ang imo kaugalingon. Kag ikapito, pwede mo na siya masulat sa isa ka journal. No, namian kita ni Bala May Bombozalde nagasulat pa mag-journal. na sa subong. Ikaw, Bombozalde. Oo, nag-journal ko Bombozalde. As sa subong, kay kanami, baladra mo pwede mapautuwas ang imo nga mga balatyagon, ang imo nga mga thoughts bala Bombozalde, no? Kay tutuod ya sa may ara gid proven and tested ya Bombozalde nga it makes you feel better kung mapautuwas mo, especially kung masulat mo ang imo nga mga diary. Ang mga matapos ako sa subong nga adlaw, nag-confess ko to sa mall. Tapos ginbiyaan niya ko, ginkadlawan ko sa mga tao. Kamahal pa naman to sa akon nga balloons ka mga flowers, no? Pwede mo na mapautuwas ano mo nagkakabatsaga si mo journal basta taguon mo lang mayo kay kahuluya kung may makabasa ang iba syempre, di ba? So kanami gid siya sa feeling kung mag-journal ka or sa iban nga hindi bala pala sulat Bombozalde ha may ara sila yung other ways o nga at least mapautwas ilang stress, no? Basta ipagaon yung inyong stress, hindi nyo pagkimkimon kay kabudlay mag-explode sa sulod. Nabasaan ko din, no? Act of journaling o kung ang pagsulat sa journal itself is healing. After mo magsulat, pwede man gali ko, no? Nga ihaboy mong imo ginsulat. Oo. Pinaagi sina daw ginhaboy mo na tong imo na batyaga ng imo nga feelings. Sakto Bombozalde, may ginobra kami na sa una nga naga-journal, nagasulat kami bigyan nasulat na namon tanan nga mga negative feelings tapos ginasunog namon. Para at least safe, no? Nasunog na siya so wala na may makabasa para wala na nga sa iban. makabasa. Oo. May na one time Bombozalde ang iya ka friend ko nagkadto sa amon ng iya diary so binasa namon tanan bilog nga classroom so kahuluya gina siya kung matabo na mga kabombo. Hindi na kayo dumdum sa akon kaya natabo mo na sa natabo na sa imo. Number 8, meet new people. So, kung ano ka na be, pero kalaway man na iya nga, mangmiyara, bala nga tan Bombozalde, nga iba, nag-meet new people after being rejected, kay kumbaga, do rebound, di ba? Do kalaway man na iya nga amo na. So, kung ready ka na. Meet new people as friend. Oh, ano naman tas as a friend. hindi iya bilang relationship. Kaya kung nag-meet ka to, para ya may ara ka bago nga karelasyon, para malimtan mo sa sala na. Meet new friend, para may kabanding ka, para malimtan mo sa. Correct, no? So, kung ready ka na be, pero kung ready ka na be nga mag-open up liwat sa ibang nga tao si mo nga life, no? Nang pwede ka gid nga maka-meet new people, mga kabombo, no? Hindi mo pag-close ang imong heart sa ibang nga tao. Number 9. Tag last, amo na gid ni ang kung hindi na gid makaya sa amo na nga mga solusyon, si a therapist o kon counselor. Dira ka na natubang sa mga espesyalista kaya mo gid nang ilang forte kay para mabuligan ka. Hindi mo pag self-destruct ang imo nga kaugalingon bangod lang sa dira. Kay syempre may mas malala pa da ganing mga problema ang iban nagakasarangan ng ganin nila. Tiyang ara iya
pwede mo pa na iyang mabatuan, pwede mo pa na iyang malipatan through counseling. Itubang ka sa mga espesyalista, sa mga psychologist, para yang mahatagan ka sang advice, mahatagan kaya sang extracurricular activities mo daabi, nga para madula sa imong system. Mayroon kita di Bombo Zalde, mga kung nagaka-experience mo ang amon nga mga butang, so you might probably want to check na gid a counselor, no? Pwede ka nagikapakad sa specialista. Oo, no? So, you feel down all day, most of the day, nearly every day. So, pero may ka na lang ganda kakasubuan, like every moment, every hour, and every minute of your life, Bombo Zalde, no? Tapos, ang imo nga mga feelings, nga kasubuan mo na ang nagapugong sa imo, agad nga ma-enjoy ang mga butang nga imo gina-enjoy. Kag ang mga imo feelings nagakaano na siya Bombo Zalde, nagadisturbo na siya sa imo trabaho, sa imo normal life. Hindi ka tadlong, hindi ka naka-answer sa imo nga lansiran, hindi ka na productive sa work. Mga mo nga butang, pwede ka na gid mag-atubang, magpangita, mag-consult sa mga counseling experts, sa mga psychologist, mga kabombo, para mahatagan sang solusyon. Para hindi naman burden ng iyong mga problema, para masolusyonan, mabalik, mangin productive kaliwat. Correct. So, doka namin man Bombo Zalde, no, sa nga aton nga natunan man sining gabi, no, nga nakuha naton kung ano gali ang gibalado, kumbaga based from experience, gid Miss A, no, kung ano ang feeling nga may tinatago kang feelings para sa iyong kaibigan. Kagi ka na Bombo Jaire, nagtago-tago ka sa feelings mo. Ang buta sa high school, guro Bombo Zalde, siguro, mo na, syempre, nauya ka mamanugid sa mga crush mo sa high school. Di pa kapat ako na abi. Tapos kung maselos ka pa na Bombo Zalde, di pa, oh my gosh, nakilig ko, I'm so happy for you, pero crush mo siya gali. Di ba? Sa high school. Pero subong do ka wala man. So, amo na, no, do ka tapos ito na man kung paano mag-confess, Bombo Zalde, kag kung ano yung moon, kung gin-reject kita. So, at least makapangaman man ang aton mga kabombo, if ever, no? Dito sa aton, nga bombo listener, nga pangayo sang advice, nga nag-request, nga amo niya nga aton niya itupiko sa subong yang Domingo, ti kabay pa, bisan pa paano, nahatagan ka sang kasanagan, ma-confess ka bala? O kung itatago mo na lang yan forever. Dadalhin mo na lang yan sa yung kung ma-risk ka, mayara ka man gihapon sa pamaagi para nga syempre at least maka-move on ka. Pero syempre kami mismo ginapangabay man namon kabay pa successful kung kung in kaso mag-take risk kagid man nga mag-confess sang imo yang feelings. Kabay pa, no, nga mangin successful gito Bombo Zalde, kag hindi na kinahanglan ang aton nga ikaduha nga mga tips, no. So madamo gid nga salamat Bombo Zalde sa aton nga kabombo to, no, nga nagpadala sa nga topic. Kag base mera kamo suggestions dira sa mga next namon nga topics, pwede gid kamo ka-send sang mensahe or ka-comment, no, sa aton nga YouTube sa karon kay wala pa kita sang Facebook. Ginakulabos na kita sang oras ng mga kabombo. Madamang gid salamat sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi, labi na sa aton nga YouTube channel. Kag ang hindi sila makalipat Bombo Zalde nga mag-like and subscribe sa amon nga YouTube channel. Like and subscribe sa Bombo Radio Bacolod. Na sa karon sa YouTube, mga kabombo. Magkakita ay naman kita sa masunod nga Domingo sa katapusan. Kami nga na yung taghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families.
and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.